magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Ipinunlat hinubog ng madamdaming kasaysayan, dugo ng kadakilaang umuusbong sa iyong puso, ay kayaman ang alay mo sa inang bayan.
ng pagbabago. Buhay may itataya, karangal ay makamtan. Ang layo ng kaunlaran, isulong mo. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Anak ng bayan, gawain may sadyang aba. Kabayanihay di nawawala, kahirapan may hahadlang, hamon ay lalampasan. Ang bawat taglay mong lakas ipakita. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo. Lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin. Tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Bilang Pilipinong mamamayan, may tungkulin kang dapat gampanan. Katahimikan nitong ating bayan ay pangalagaan. Dahas ay di tamang kasagutan upang ituwid ang kamalian. Mapayapang paraan ang siyang gawing daan sa paglutas ng alitan. Gising na kaibigan, matay imulat sa katotohanan. Digmaan sa hupay ay wakasan. Gising na kaibigan, tayo'y magmahal ng kapayapaan. Sa bayan ay isa katuparan o gising na.
waksi sa isip ang kasamaan. Dulot nito'y hirap at kamatayan. Ang pangarap ninuman ay ang kaunlaran, kamtin sa tamang paraan. Gising na kaibigan, matay imulat sa katotohanan. Digmaan sa tubay ay wakasan. Gising na kaibigan, tayo'y magmahalan. Kapayapaan sa bayan ay isa katuparan. O gising na. Tunay na pagbabago'y panindigan mo. Pag-ibig sa kapwa-tao ay isa puso mo. Tayo'y magpunawaan, kabaliwan ang magpatayan. Pag-ibig ang tulay sa kaunlaran. Gising na kaibigan, matay imulat sa katotohanan. Digmaan sa tibay ay wakasan. Gising na kaibigan, tayo'y magmahalan. Kapayapaan sa bayan ay isa katuparan. O gising na. O gising na. O gising na. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma.
Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong aga mga abyan, kagyari naman kita sa atong programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati naman kita sa istorya sang kabuhi sa mga ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ining inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Sa gihapon, kaupod naman naton diri si Reverend Father Francis Perez, ang Coro Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong aga, Father Francis. Mayong aga, labing hinigugma nga mga utod. Sister Mercy, kamusta ka? Father Francis Perez sa gihapon, ang inyo abyan kagaupod sa kahanginan nga nagatamyaw sini, kag malipayon gid nga nagapakikupod sa inyo tanan. Sa inyo panimalay, upod ang aton nga pagpamalandong sa kabuhi sang mga suod nga mga abyan sa aton Ginoo, sa persona sang aton nga mga santos didto sa langit. Iyari kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Father Francis, subong nga adlaw ato naman ipakilala sa aton mga tagpalamati ang kabuhi kag ang istorya sa pagkonberter ni San Pablo Apostol. Gani upod kay San Pablo Apostol, mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, imo gintudloan ang bugos na kalibutan. Paagi sa pagwali ni San Pablo Apostol, buligi kami nga nagasaulog karon sa iya pagliso sa pagpanaksi subong sa iya, sang imo kamatuoran sa tanan nga mga tawo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi Kristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pag-aton pamatian ang drama sang kabuhi, ilabinigid ang istorya sang pagkambyo sang kabuhi ni San Pablo Apostol. Mga utod kag mga ginikanan, pamatiin ninyo anay ang akon mga rason sa pag-atipan sang akon mga rason, sa pag-apin sang akon kaugalingon. Sang mabatian nila siya nga nagahambal sa Hebreo, naghilipos pa sila, kag nagpadayon si Pablo sa paghambal. Isa ako kahudiyo nga natawo sa Tarsus ang Cilicia. Pero diri ako nagdako sa Jerusalem, kag nagtuon ako sa idalom sa pagtudlo ni Gamaliel. Natunan ko sing maid-id ang kasuguan sang aton mga katigulangan. Kag kaangay sa inyo karon, nagmaukod ako sa mga buluhaton sang Dios. Ginahingabot ko kag ginapamatay ang nagasunod sa sini nga dalan. Ginpangdakop ko ang mga lalaki, kag ang mga babaye, kag ginpabilanggo sila. Sarama ka pamatuod ang pinakamataas nga pari, kag ang tanan nga katapo sa konsilyo, nga nagahambal ako sa matuod. Ginhatagan nila ako sa mga sulat, nga akon gindala sa mga utod nga Hudiyo sa Damasco. Agod nga makapangdakop ako sa siring nga mga tao, kag madala ko sila pabalik sa Jerusalem, nga nagapos ang kadena, agod silutan. Nagahingod to gid sa tong adlaw sa magpanglakaton ako, kag nagahilapit na sa Damasco, kag sa hinali, may masilaw nga silak harin sa langit nga naglikop sa akon.
Natumba ko sa duta. Kag may nabatian ako nga tingog nga nagasiling, Saulo, Saulo, nga ginahingabot mo ako. Nga ginahingabot mo ako. Sino ka bala, Ginoo? Ako amo si Jesus nga taga Nazaret, nga imo ginahingabot. Nakita sa akong mga kaupdanan ang silak, pero wala sila makabati sang tingog nga nagahambal sa akon. Ano ang himuon ko, Ginoo? Bangon ka kag magkadto sa Damasco. Kag pagasugiran ka dito sang tanan nga ginpatod sang Dios nga ipahimo sa imo. Nabulag ako tungod sang kasilaw. Gani gintuy-tuyan ako sang akon mga kaupdanan pakadto sa Damasco. May isa didto katawo nga ginhingalanan kay Ananias. Isa siya katawo nga matinumanon sa aton kasuguan. Ini siya ginatahod gid sang tanan nga mga Hudiyo nga nagapuyo sa Damasco. Saulo, utod ko. Makakita ka na liwat. Nakakita na ako, kag makita ko na ikaw. Ang Diyos ang aton mga katigulangan, nagpili sa imo. Agud mahibaluan mo ang iya kabubuton. Kag makita mo ang iya matarong nga alagad. Kag makabati ka sang iya kaugalingon nga tingog. Kay manginsaksi ka niya sa pagsugid sa tanan nga mga tao sang imo nakita kag nabatian. Kag karon, ano pang ginahulat mo? Tindog ka kag magpabautiso. Kag hugasi ang imo mga sala. Paagi sa pagpanawag sa iyang ngalan. Pamatian naton si Father Francis ay adugang nga pagpaambit na hanungod sang kabuhi ni San Pablo Apostol. Father Francis, salamat kid Father Francis ay mudugang nga pagpakilala sang kabuhi ni San Pablo Apostol. Pamalandungan naton subong ang conversion ni Saint Paul nga ang isa ka tawo sa diin sang una nangin persecutor sang Kristiyano nangin tampad nga apostol sang aton Ginoo. Si San Pablo nangin isa ka halimbawa sang aton matudtod nga konbersyon o kon pagbag-o. Ang aton nga pagbag-o kag ang aton nga pagpakig-uli sa Dios kag subong man isig ka tawo. Siya nangin patron naton isla binagid sa sining dako nga pagtuo kag ila binagid nga siya isa sang nangin bantog nga preacher kag waay gid siya kahadlok. You must preach the gospel in and out of season. Kag ina way singliwan kundi si San Pablo mismo. Sa iya nga pagkabuhi, labing hinigugma nga mga kauturan, kung aton nga basahon ang iya nga istorya kag subong man ang iya nga pagperseguir sa mga Kristiyano sadto, waay sa singpili, lalaki man o kun babae, basta Kristiyano, isa sang iya nga ginaperseguir kag ang iya ginahingabot. Saulo, Saulo, nga ginahingabot mo ako. Ini nga panghuna-huna kag ini nga mga tinaga nga amo ang nabatian sadto ni San Pablo dungan ang pag-igo sa kasanag sa iya nga mga mata kag nahulog siya sa kabayo mismo. Sa kabuhi naton tanan, katulad sa kay Saulo o kung sa kay Pablo, aton man maeksperiensyahan ang panawagan sa mga tao ilabi na gid subong nga panahon. Panawagan nga sa diin nagapanuktok sa tagsa naton ka mga tagipusoon, panawagan nga ayhan tubtob gid lamang sa aton dulonggan, kag ayhan panawagan nga sa diin ginapabungul-bungulan lang naton ini. Apang ang tinaga sang aton Ginoo nagapanuktok sa aton nga mga tagipusoon kag sa aton igdulongog, ang aton nga mga responsibilidad, ang aton nga paghalad sa aton kaugalingon para sa iban, kag ang mensahe nga sa diin aton dapat nga ipalapnag sa bug-os nga katawhan, bisan pa, ayhan
ang aton nga mga abyan, ang miyembro sang aton mga panimalay, mangin kaaway naton sa ulihi, apang waay ini sang kabilinggan. Katulad sa kay San Pablo, sang nangin tampad na siya sa aton Ginoo, sang padayo na siya nga nagalakat kag nagawali sang kamatuuran, nahanungod sa aton Ginoong Hesukristo. Ang kamatuuran sang paghigugma, kag subong man ang paghigugma, nga sa diin dapat naton nga ipangabuhi perme, nagbukas ang iya nga mga mata, nagbukas ang iya tagipusoon, nagbukas ang iya nga igdulungog o kung ang iya nga dulunggan, kag halin sa pagka-persecutor sa mga Kristiyano, siya naman subong ang ginalagas sang iya mismo nga mga abyan, kag subong man sang mga tao nga sa diin nangin kaupod niya sang una. Ang kabuhi ni San Pablo, akon man ini ma-pattern, kung akon man ini nga mapaangot sa mensahe sang aton Santo Papa sadtong una, si Papa Juan Pablo ikaduha. Sang iya nga ginpadala ang iya nga mensahe sa mga obispo, sa mga kaparian, kag sa tanan nga mga Kristiyano, ilabi na gid ang mensahe sa Pisipito, ukon sa ikaduha nga plenaro konsilyo nga nagasiling, nga ti dapat gid nga inyo atipanon ang mga imol. Sa simbahan sang mga kubos, dapat gid nga inyo atipanon ang mga waay sing tingog, ang mga tao nga ginasikway sang sosyudad. Apang kun himuon ninyo ini, mangin indi kamo popular. Ang inyo nga mga abyan, mga hingabot sa inyo. Ang inyong mga kaparyentihan, posible gid nga amuman ang magapatay sa inyo. Kag posible nga buyayawon kag talikdan nila kamo. Ini si San Pablo. Ini ang iya nga kabuhi. Apang waay ini sang kabilinggan para sa iya. Iya sa gihapon ginhalad, ang iya kaugalingon, ilabi na gid sa pagserbisyo sa mga tao kag sa aton Ginoo. Si San Pablo, nangin isa kadako nga example o kon halimbawa para sa aton nga conversion. Kag subong man, nagtudlo siya sa aton sang paghigugma. Amo ina gani, nga gintudlo niya sa aton nga siling niya, ang paghigugma mapinasinsyahon, ang paghigugma makahibalo maghatag sang iya kaugalingon sa iya ginahigugma. Ang paghigugma hindi ini maimon, kag ang paghigugma handa maghalad sang iya kaugalingon para sa iya nga hinigugma. Initanan, dapat kuntani nga amo ang manginsentro sang aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw. Apang, isa ini ka imposible kung hindi ini magsugod sa aton mismo kaugalingon. Si San Pablo naghatag na sa aton iya sang iya nga bahin. Si San Pablo nagpamatuod na sang iya nga hilikoton bilang tampat nga alagad sang aton Ginoo. Amo gani nga iya man ginmensionar isa ka bes, nya nahimo ko na ang tanan nga palumba sa akon kabuhi, nadalagan ko na ang tanan. Gani sa sini akon nga ginahatag sa inyo nga si Kristo amo ang sentro sinitanan. Kag amo man ini nga pagtuo nga sa diin dapat naton ipangabuhi bisan pa ang aton mismo katapusan nga ginhawa, bisan pa ang aton mismo kaugalingon nga kabuhi, kung kinahanglanon ini dapat nga ihalad naton ini sa aton isig katao. Ang konversyon magasugod sa aton. Hindi kita makapakambyo sa kabuhi sang iban kung hindi kita mismo magsugod. Akon hulamon ang tinaga ni Leo Tolstoy nga nagasiling sadtong una, there are so many who wanted to change everything, but nobody would change themselves. Ti ang buot sing ganon, kung tan-awon lang naton ang pagkambyo sa pangluwas nga pang tan-aw sang aton nga mga mata, kung waay ini nagasugod sa aton kaugalingon kag sa aton tagipusoon, mangin imposible ini tanan.
Sugda naton ini. Kag subong man ipangabuhi na naton ang ginatudlo sa aton Ginoo, ilabi na gid ang gintudlo ni San Pablo sa aton tanan. Ang Christian unity kag subong man ang pagpangamuyo nga sa diin kita tanan mangin isa, katulad sang ginsiling sang aton Ginoo nga siya kag ang iya amay isa. Si Pope Benedict XVI nagsiling diriya nga the people is the heart of our evangelization. Ti isa sini sa aton nga pagpakighambal sa iban, ang aton nga Ginoo naghambal gid sa aton tanan. Nakita naton ang madamo nga mga krisis, madamo nga mga palaligban sa aton nga palibot, ilabi na gid nowadays ang iya pangabuyo sadto sa iya amay, that all may be one. Ini isa ka matahom nga pangamuyo sang aton Ginoo. Kag posible nga padayonon naton ini, sa nasiling ko na not to debate kung diin ang matuod o kung ano, kundi dalon gid naton iya si Kristo nga siya amo ang sentro sang aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw. So kabay pa labing hinigugma nga mga kauturan, si San Pablo magaupod sa aton tanan, kag ang akon nga pagpangamuyo gid kuntani nga ang konbersyon magasugod na sa bilog nga kalibutan, sa bilog nga Asya, ilabi na gid diri sa aton sa Pilipinas, paagi sa pagbantay kag paggiya sa aton ni San Pablo kag subong man sang tanan nga mga martir nga naghalad sa ila kaugalingon sa Ginoo. Sa liwat, kabay pa, si San Pablo upod sa aton tanan, kag magagiya sa aton tanan, kag ang iya nga bendisyon magapabilin sa imo, sa akon, kag sa aton tanan. May God bless us all. Mga abyan, magpadayon kita sa masunod nga semana diri sa atong programa, mga dagway sang paghigugma. Sa among gihapon nga takna kag sinigihapon nga estasyon. Kaupod sang aton mga abyan sa langit, ilabi na gid si San Pablo Apostol, pangayoon naton ang bendisyon sang aton mahal nga Dios, sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtub lang anay kita diri. Opdanay naman kita sa madason nga semana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano, nagapasalamat sa inyo pagpamati. Subong man, kinapasalamatan man nato ng aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sining nga estasyon. Sa inyo mga prayer intentions, pwede niyo ipadala sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Senari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kon sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kon mag-text sa 0943-541-0771. Kaupod sang aton mga abyan nga mga santo sa langit, pangayoon naton ang benisyon sang aton mahal nga Dios, sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayan nga Domingo naman sa inyo tanan mga kauturan. Ini ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul,
Nga nag-abi-abi naman sa inyo tanan diri sa aton programa sa Kahanginan sa sining kaagahon sa adlaw sang Domingo, adlaw sang Ginoo. Gani nga maghanda naman kita upod aton pamilya sa pagsimba kapag pasalamat sa aton mahal nga Ginoo. Sa madamo nga mga grasya nga ayagan bugay sa aton. Aton naman ginasalig sa aton mahal nga Dios ang aton mga kaugalingon sa bugana nga grasya nga ayagid ginatigana para sa aton sa sining bag-o nga semana. Maayong aga man sa tanan naton nga mga maukod nga tagpalamati kag sumulunod sining aton programa. Subong man ginatamyaw man naton ang aton mga kauturan dira sa Archdiocese sang Haro, Capiz kag Cotabato. Kag subong man sa mga kauturan naton dira sa Diocese sang Bacolod, Cabancalan, San Carlos, San Jose Antique kag sa Kalibo. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming kag nag-comment, like and share, malipayon gid nga Domingo sa inyo tanan. Luwasa kami o Ginoo nga amon Dios. Kag tipuna kami halin sa kapungsuran. Agud nga magpasalamat kami sa imo balaan nga ngalan. Kag magpanghimaya sa pagdayaw sa imo. Mangamuyo kita. O Diyos nga amon amay, itugot nga higugmaon ka namon sa bugos namon nga tagipusoon. Kagang amon isig katawo subong sang imo paghigugma sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Subong nga Domingo, petsa 28 sa bulan sang Enero, kag amo ay kaapat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Pamatian naton Ebanghelyo subong nga adlaw suno kay San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 21, tubto 28. Sa banwa sang Kapernaum, sang adlaw nga inugpahuway, nagsunod si Jesus sa sinaguga kag nagpanudlo. Ang mga tawo nga nakabati sa iya, natingala sang iya pagpanudlo, kay nagapanudlo siya nga may otoridad, kag hindi siya parihos sa mga manunudlo sang kasuguan. Sa among gidgation, nagsulod sa sinaguga ang isa ka tawo nga may malaot nga espiritu, kag nagsingkit, "Ano ang luyag mo himuon sa amon Jesus? Nga taga Nazaret, nagkari ka bala sa paglaglag sa amon? Nahibalaan ko kung sino ka. Ikaw ang balaan nga ginpadala sang Diyos." Ginmanduan ni Jesus ang espiritu, "Maghipos ka kag magwa sa tawo." Ginpakurog sa malaot nga espiritu ang tawo. Nagsinggit sing tudo kag nagwa sa tawo. Ang mga tawo na tingalagid, sa bagay nga nagpinamangkutanay sila. "Ano ini? Bag-o bala ini nga pagtulunan? Ini nga tawo may gahom bisan pa sa pagsugo sang malaot nga mga espiritu, kag nagatuman sila sa iya." Gani, ang balita na hanungod kay Jesus, naglapnag sing madali sa bug-os nga probinsya sang Galilea. Kag sa aton pagpamalandong, pamatian nato na pagpaambit ni Reverend Father Francis Perez, ang Kora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City, nga subong adlaw nagasaulog man sa ila kapisahan sang Senior Santo Niño. Kadungan man sang pag-advance nga selebrasyon sang kadlawan ni Father Francis was January 29. Gani ilakip man nato ang mga intensyon ni Father Francis sa aton nga pagpangamuyo. Maayong aga kag happy birthday Father Francis. Sister, salamat gid sa panamyaw sa ang sang piyesta sang parokya kag sempre naman ang panamyaw sang happy birthday para sa akon kaadlawan. Iniya, isa lamang kapagpasalamat sa Ginoo bilang padya sang kabuhi sa tagsa ka tawo. Sister, salamat gid. Kag sa inyo tanan labing hinigog mga tagpalamati, salamat man sang inyo nga pangamuyo sa akon. Nga kabay pa nga sa gihapon ang Dios upod sa aton, kag magabendisyon sa aton tanan. Thank you gid for your prayers. Kinanglanon ko gid ini, no? Amo na gani every time nga kon ako ang ginaimbitar sa nga mag-sermon sa Thanksgiving Mass sa mga kaparian bo kadamo na gid sa ila ang salamat gid man sa inyo nga kamo ang naga-imbitar sa akon sa inyong Thanksgiving Mass sa inyong first Mass, kag salamat sa mga mensahe. Pray for me kay kinanglan gid ang pangamuyo sila na konperme
Pangamuyo kamo, doblehan ninyo ang pangamuyo sa amon nga mga kaparian, agud padayon kami nga makaalagad sa inyo. Ari na kita subong sa ikaapat nga Domingo sa tuig sa ordinaryo nga panahon. Pamalandungan naton karon ang aton santos nga ebanghelyo sa aton nga reflections sa bersikulo 25. Nga ang aton Ginoo nagsiring sa tao nga may malain sang espiritu, maghipos ka. Be quiet. Sa sining santos nga ebanghelyo, ang aton Ginoo napakita sa iyang kindness o kung iyang kaluoy. Kag subuman ang iyang kompasyon sa sining nga tao. Si Jesus way nagapaabot iya sang distraction sa bisan sinuman, labing hinigugma nga mga kauturan nga tao. Suno sa aton santos nga ebanghelyo, luyag niya nga sulbaron ang tao. Ilabi na gid ining tao nga may malain nga espiritu. Luyag man sang aton Ginoo nga mangin kompleto ang iya nga kaayuhan o kanang iya pagbulong sa sining tao nga napusesang evil. Nga sa diin sang pagsulod sang aton Ginoo sa sinagoga mismo, at tumanyad to ining tao nga ini. Paano ini kung ginaposes ka sang evil? Nga ato sa to sa sulod sang sinagoga man mismo, ayan bangod luyag sa magpamati sa makatalanhaga nga pulong sang aton Ginoo. Ang aton Ginoo way nagkondenar sini nga tao. Way man niya ini siya ginhusgaran. Kung ano ang kausa, way man sa magsiling nga ayhan bangod sa imo nga mga sakit, you are living an unclean and immoral life. Mahigko kag immoral nimo nga pangabuhi. Amoy ina nga ginagamhan ikaw sang espiritu. Ang kaluoy sang aton Ginoo, labing hinigugma nga mga kauturan, kompleto gid sa sini nga tao. Ang nakita sang aton Ginoo para sa iya, hindi ang iyang sinfulness o kung iya pagkamakasasala. Hindi ang unclean living ang malain man niya nga pangabuhi. That is questionable past sa iya nga kabuhi. Hindi man ang naliligad sa iya nga kabuhi. Binginigugma nga mga utod sa aton santos nga ebanghelyo subong, si Jesus nagkonsidera sa iya nga siya tao man pareho sa aton nga nagakinahanglan gid sang bulig. Kinahanglan siya nga mag-ayo. Kinahanglan ang iya kalag nga maluwas sa sining dominion sang sala kag subaman sang kalain sang yawa. Nga bangod sini, ayan matawag naton nga miracle o kung mga talanhaga nga butang iya ginhimo, kag yadto nag-ayo siya. A cure was achieved. Ginayo siya sa aton Ginoo. Ti amo gani labing hinigugma nga mga kauturan siling niya sa iling sang yawa. Kilala namon ikaw. Ikaw ang ginpadala sang Ginoo. Ti siling sang aton Ginoo sa iya. Quiet. Maghipos ka magagwa sa sini nga tao. Jesus did not want his identity to be revealed. Hindi man luyag sa aton Ginoo nga ipakilala siya sa kadamaan sa mga tao. Abi niyo ang akon nga refleksyon labing hinigugma nga mga kauturan sa sining aton santos nga ebanghelyo sa sining Domingo. Nga ang hindi luyag sa aton Ginoo nga may bal-on siya. Kaya iya popularidad grabe na gid katama. Hindi pareho sa aton nga pabugal-bugal kita, patikal-tikal kita. Pero pag siling sang yawa nga kilala ka namon, siling sa aton gin maghipos ka. Kag magwa ka sa sina nga tao. Why? Luyag sang aton Ginoo nga hindi sa ma-recognize Merlin as a miracle worker. Amo man ina nga bangod sina labing hinigugma nga mga kauturan, ang mga tao nagkadto sa iya sa rason nga magpabulong sa iya. Pangluyag sang aton Ginoo nga ini nga mga tao magkadto sa iya, bangod sa ilang nga pagtuo, hindi lamang kay bulungon sila, kundi kinanglan nga may lamod ini nga pagtuo. Luyag sang aton Ginoo nga nagapalapit sa iya, nga may upod man ini nga pagtuo sa paghigugma. Gani, sa sini nga bagay, makita nato ng aton Ginoong Hesukristo
Nagasiling man sa aton subong nga maghipos ka. It means nagakahulugan enough. Sa aton madamo nga mga istorya, sa aton madamo nga tikal-tikal kag iban pagid, maghipos ka. Enough for our promises. Luyag man sa aton Ginoo ang tatunan naton ang aton promesa nga waay man naton ginatuman. Enough for our resolutions. Insakto na ang inyo na nga pagpakita-kita siling sa aton Ginoo. Anong luyag sa aton Ginoo nga ginadimanda para sa aton, ilabi na gid subong? Nga ining aton nga ginapanghambal kinanglan nga ginaupdan sang paghigugma. Ano ang luyag sa aton Ginoo subong? Ang paghinulso sa aton nga mga sala. Ang aton concrete actions para sa aton nga conversion. Subong nga adlaw samtang akon nga gin-preparar ini akon nga mensahe sa inyo. Piyesta man sang conversion ni St. Paul, ang pag-converter ni San Pablo, nga sa tunguna number 1, nga persecutor sa mga Kristiyano, isa siya ka Hebreo, kag subong man, iya ginapangdakop, kag subong man ginapangita ang mga Kristiyano, apang ang tinaga sang aton Ginoo sa iya conversion sa tugid, Saulo, Saulo, nga agina hingabot mo ako. Kag ang conversion nagsulod. Huo, labing hinigog mga kauturan, si Kristo nagahambal sa aton tanan, commanding us a words, and the words siling niya ang tinaga nga maghipos ka. That is, no more quarrels. Hindi na kuntani kita mag-ilinaway. No more debate. No more discussion. No more lip service. Nga sige lang kita hambal nga waay man. Ang ginapangayo sang aton Ginoo subong. Amo ang aton nga caring in action. Nga ang aton ginahambal, ibutang na naton sa buhat. What Jesus is expecting from us, labing hinigog mga kauturan kay Kristo, amo ang witnessing, ang aton nga pagpanaksihon, kag subong man ang aton nga charitable works. Ini ang ginapaabot sa aton Ginoo, labing hinigog mga kauturan. Gani amo ina, nga sa aton santos nga Ebanghelyo subong sa kay Marcos, naghambal siya sa aton, siling niya, ini nga tao nga ara sa sinaguga, nakita niya nga aton Ginoo, gani, nagkurog siya. Luyag, anong luyag mo sa amon? Jesus nga taga Nazaret, nagkari ka bala sa pag-destroy sa amon, sa pagguba sa amon? Kilala namon kung sino ikaw, the Holy One of God. Ti, sa akon bala madalom nga pagpamalandong labing hinigog mga kauturan, kag sa akon nga mga sermon karon nga adlaw, amo man ini ang akon nga ginapamalandungan sang madalom gid. Kilala sang tao nga nagamhan sang yawa ang aton Ginoo. Pero kita iya nga nakakilana nga daan sa aton Ginoo, sugod sang gagmay pa kita. Nga si Kristo mahigugmaon, si Kristo mapinalanggaon, si Kristo madali magpatawad. Gani amo ina ang siling diri, ang malain nga tao nga nagamhan sa Espiritu, nakakilala sang kaayo sa aton Ginoo, pero ano yang aton nga ginahimo? Bilang mga Kristiyano na, dumduman ko abi ninyo, labing hinigog mga kauturan, isa sang akon maestro sang una sa seminaryo, si Father Perenstos, isa to siya ka misyonero, kang iya sa to nga subject, ginhatag iya sa amon, gani ang outlook sang missiology. Siling niya, nalibot na namon ang nakon bilang misyonaryo, ang madamo nga mga pungsod, mga lugar, kag kalabanan sang ako nakadtuan gani, mga pagano, waay makakilala kay Kristo. Pero naobserbahan ko, nga masyado ka Kristiyano sang ila pangabuhi. Way sila nagailinaway, way isla pariyo sa aton nga Kristiyano nga nagalibakanay, kag nagabutang-butangay sa isa kag isa. Kilala namon ikaw. Ikaw ang Holy One of God, balaan sang Dios, no? To saying this, ang yawa, ang Ginoo nagsiling sharply, be quite
come out of the man. Maghipos ka. Botsing ganon, nga ang yawa ang nagahambal sa iya. Gani, maghipos ka. Kag magwa ka sa tao. So, sa sinagin mismo ang clean spirit, nagwa kag violently ang tao nagkurog. Kag pagkatapos, nag-ayos siya. To aning matun-an naton diri. What can we learn from all this? Kung nagatuo kita sa Dios, we become strong. Mangin mabakod kita. Why? Nga bangod ang power sa aton Ginoo nagasulod sa aton tagipusoon kag nagahatag sa aton sang kabakod kag kaisog. Kag subong man ina nga kabakod nga sa diin aton ma-overcome ang tanan naton nga mga difficulties o kung kabudlayan sa aton pangabuhi. Bangod kay kilala na naton ang Ginoo kag nagapuyo sa tagsa naton katagipusoon, we are able even in the midst of great problem. No? Makapangatubang kita bisan sa dalagko naton nga mga problema to remain calm, even joyful. Nga kita nga tanan mangin kalmado kag subong man mangin malipayon. Labing hinigugma nga mga kauturan, initanan makuha naton paagi sa aton nga pagpangamuyo kag sa aton maayo nga buhat anytime. We pray after we rise in the morning. We pray during the day. We pray when we are working. Samtang nagaobra kita. Kag subuman, we pray in the evening. Nagapangamuyo kita antes kita magtulog. Most especially, nagapangamuyo kita prayer before meal antes kita magkaon ka nagapasalamat sang grasya sang Dios. Kag initanan nagapadayon sa aton tanan padulong sa aton Ginoo. Whether it be praising Him or bangod sa iyang kaayo sa aton, nagapasalamat kita sa sina nga mga bendisyon. So amin na labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Nga suno sa kay Socrates Villegas sa iyang nga libro, Love Like Jesus, no? Page 192. Ginulam ko ang idea nga ang mga tao na tingalagid, no? Sang iyang wonders. Jesus astonished the people around him for two big reasons. Ang mga tao na tingala, sang tanan niya gihinimo sa duwagid lamang karason. Because of his preaching. Bangod sang iya nga ginpangwali nga simple nga maintindihan sang Dios. Second, ang mga tao na tingalagid, astonished by his healing, sang iya nga pagpangayo sa mga masakiton. Kag amuman labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga bangod sang iya nga pagwali kag ginhambal niya ang kamatuuran. Amo ina ang kabangdanan kun nga madamo man sang hindi makahangop sa iya kag hindi magbaton sang kamatuuran. Apang ginpasalig kita ni San Juan nga nagasiling, ang kamatuuran amo ang magahilway sa aton. Ikadua, labing hinigugma nga mga kauturan sa nasiling ko na tingala man ang mga tao bangod sang iya nga wonders kag iya nga pagpamulong. Nagpamulong siya, nagpangayo sa mga tao. Why? Nagpangayo ang aton Ginoo, naluoy siya. Meaning, he healed because he had compassion sa mga nagakinahanglan. Because he had love. Bangod may paghigugma siya. Because he is willing to go all the way in order to heal that man with an unclean spirit. Luyag niya manginhilway ini nga tao sa sining malain nga espiritu. Naghambal sa sang kamatuuran kag ginpangabuhi na nga paghigugma. Mga utod, ang kamatuuran kag ang paghigugma. When they go together, have an infinite power. Again, kung ang kamatuuran kag paghigugma nga magaupdanay ini, labing hinigugma nga mga kauturan, may kabakod kita.
ang kamatuoran kag paghigugma when they go together to liberate so many people nga mahilway kita kag ang madamo nga mga tao. Apang madamo man sa nagtalikod sini. Labing hinigugma nga mga kauturan, akon nga takpan ini nga pamalandong karon nga Domingo sa sining aton santos nga ebanghelyo, sa sini nga tinaga siling ni Archbishop Socrates Villegas, siling niya, but the first to be liberated when truth and love go together. Una, kita manginhilway lamang kung ang kamatuuran kag paghigugma go together is ourselves. Kita ang una nga ma-liberate sini kay panumdumon ginaton perme ang number 1 naton nga kaaway sa aton kabuhi ang aton kaugalingon. Panumdumon tagina. Gintagaan kita sang Dios sang duwa ka espesyal nga butang nga iya nga gin-reserve gid lamang sa aton sa pagduga niya sang kalibutan. Ang aton nga intellect kag will, ang aton kaalam kag aton nga desisyon nga iniwa ay nahatag sa iban nga gintuga niya kag subuman sa mga kasapatan, kundi gintuga kag ginhatag niya ini sa tao gid lamang. Bangod kay kita nga tanan superior sa tanan niya nga gintuga. Gani siling nakon kag ina sa inyo, be quiet. Unta na naton ang pagpakuno-kuno. Unta na naton ang madamo nga mga hambal. Unta na naton ang madamo naton nga pagmalain o kung pagpakanubo sa iban nga mga tao. Kundi ang aton nga ibantala sa bugos nga kalibutan katulad sa sining santos nga ebanghelyo subong sa conversion ni Saint Paul ang siling niya sa aton. Kaginhatag man niya ini nga ginkomisyon sa iyang mga apostoles sang pagsaka niya, pagkayab niya sa langit. Ano atong siling niya? Lakat kamo sa bugos nga kalibutan. Kag ibantala ang maayong balita. Kag bautisuhin ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Madamo inyong salamat, Father Francis, sa imong pagpaambil sang imo reflection, pagpaathag, kagiya sa pagpangabuhi sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. Updan naton karon si Ma'am Jen kag ang konhusta kag Herald Children sa pangamuyo sa mga tumuluo. Pangamuyo sang mga tumuluo. Ang pulong sang Dios amo ang aton salandigan kag kusog sa mga hangkat sang kabuhi. Kabay pa nga patindugon kita sang balaan nga pulong, kag hatagan sang palanublion sa mga ginapakabalaan. Kagabay pa nga ibantala man naton ang pulong sa iban. Mga muyo kita. Ginoo, palig-on na kami sa imo pulong. Ginoo, palig-on na kami sa imo pulong. Sa panahon sang krisis kagabudlay, kabay pa nga ang pulong sang Dios manginamon kusog sa pagbago sang pungsod, paagi sa pagsikway sang korupsyon, pagpangdaya kag pagpanghalit sa iban nga mga tawo. Mga muyo kita. Ginoo, palig-on na kami sa imo pulong. Kabay pa nga padalhan sang Ginoo ang simbahan sa mga propeta, kag mga alagad sang pulong, sa pagpahanumdum sa mga tawo nga magbalik sa Ginoo, kag talikdan ang kasalanan kag pagsulay sang malaot nga espiritu. Mga muyo kita. Ginoo, palig-on na kami sa imo pulong. Kabay pa nga hatagan sa Ginoo sing kusog ang mga opisyales sang gobyerno. Agod padayon sila nga mag-alagad, ilabi na gid sa mga naapektuhan sang pandemya. Mga muyo kita. Ginoo, palig-on na kami sa imo pulong. Kabay pa nga ang jubileo sang Kristyanismo sa madason nga tuig, magpabaskog sang amon paghigugma sa Dios kag sa isig katawo,
Paagi sa pagpangamuyo kapag alagad sa tagsa-tagsa, mangamuyo kita. Ginoo, paligo na kami sa imo pulong. Kabay pa nga hatagan sing kaayuhan ang mga masakiton kag nagaantos. Sang paghinulsol ang mga makasasala, kag sang kasanag ang mga nadulman. Mangamuyo kita. Ginoo, paligo na kami sa imo pulong. O Diyos nga amon amay, pamatii ang amon pagampo. Itugot nga ang pulong kag Eukaristiya, mangin amon kusog kag kalipay, samtang nagalakat kami padulong sa imo ginharian. Ginapangayo namon ini, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Mga abyan, updanay naman kita liwat sa masunod nga Domingo, petsa 4 na sa bulan sang Pebrero, nga mo'y kalima nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Madamo nga salamat sa inyo pagpamati and may God bless us all. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Updanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyudait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit, hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan.
simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 5 minutos na nakalabay. Stock na ang alas 5 sa aga. Welcome kami na pagpalagan sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Pang Domingo edition sa Platuntunan. Petsa 28 na kita karoon niya sa bulan sang Enero. Kaapat nga Domingo. Katapos nga Domingo sa unang tuig 2024. Aral ka sa apat nga Domingo sa sining bulan sa Enero. Kamusta na? Welcome na. Good morning sa aton mga sugod, sa aton matag prote, sa aton sining kabombo sa kabusan nga sulat sa Bacolod. Mga kabombo naton nga aga pa karon nga bultaw sa mga bandok nga sulat sa kabugusan sa aton probinsya, of course, sa mga nakauturan at karon nga nagapreparar na mag-ular sesyon sining Domingo sa nga kagahon. Mabulubog na, mayami-yami ang aton sining nga temperatura. Na may ginepa inat-inat sa ato siling nga kagatan siling mabulbog daw nato tiyempo pag jogging, pag exercise para manumpuan naton katugnaw nga batang siling nga kagahon. Og sa ato ang matidiras volunteers nato nga aga pa sa mga merkado sa mga banok nga siyudad nga may ara sa market day o kun volunteers buong adlaw at aga pa mga kultura nato niya nga nagaladlad na sa ila siling mga baligya. Of course, may aga pa man yung makutura na ito, nagpadulungan sa itong tagsa ka mga merkado. Mga driver na ito, bawat aga pa man nagprepara na balik biyahe, balik pasada, singadlaw yasang Domingo. Of course, sa mga nagprepara, mga padulong sa pinalilay kalantuan, sining Domingo ng adlaw, ang mag-outing, ang mag-patigayon sa pinalilay ka mga aktibidades, sining adlaw sa Domingo, rest day, family day, banding di sa ato siniya nga mga kauturan. Kapo Diyos sining nga kagahon, Bombo Dennis Rubicano. Naman mga balita ang aton batian, balita ang inyo'y balon. Sining nga kagahon, of course, kanto ko tayo na sa ato si managapaw na mga balita lokal. Timas masadya, subong nga adlaw sa masyudad San Carlos. Bangon subong adlaw mga patikayon sa ika-50 nga dinagsa festival sa nasabit yang siyudad Ginalauman. Linibo-libo naman ka mga pumuluyo ang magapadulong sa nasabit nga siyudad. Seguridad sa kapulisan ti prestado na para siling adlaw ika-50 katuig dinagsa festival sa siyudad iya sang Sagay o siyudad San Carlos. Alam kayo na dogang natin niya nga mga balita lokal nagapanguna. 11 katuig anibersaryo sang puso
Massacre sa barangay Puso, Banwa, sa Castellana, bla. Nga sila duman naton na siyam ka mga persona ang nagkalamatay sa January 27, 2013. Ikapo na ginupdan sa aton LGU, sa aton Army, sa aton Police, ining pagdumdum si kaunsi katuig nga Puso Massacre dito sa may Banwa sa La Castellana. Sa tandugang paginaton niya mga balita lokal, daan nga tay sa may Banwa sa Kawayan, ginatunan karon sa probinsya nga pagabuhion para makabulig man sa ekonomiya sa Banwa o kag subong man sa probinsya sa Negros Occidental. Muna sa una lang tawag nila nga Maricalom Port, nga sa operate pang Maricalom Mining sa may sudad sang Sipalay. Ginastudyuhan kung pwede ma-rehabilitate, pwede ma-revive, pwede ma-operate ining pantalan dito sa may Banwa sang Kawayan. Sa aton sila mga nagapaunayang mga balita nasyonal, balita sa palibot sang pungsod, ang Pilipinas, madali na lang makaangkon niya sang BrahMos anti-ship cruise missile nga ginabakal sa Pilipinas sa India, no, sa itong naligan nga tuig 2022, no, based ini sa ginpatagayan man niyang nga negosasyon sa itong tinalikdan nga administrasyon. Kaya of course, tugang pagkinato niya nga mga balita lokal, ang revenue collection niya sa Bureau of Immigration nagsaka sang 23.6%. Ini base man sa pag-extend sa mga visa, program extension sa mga visa sa mga foreigner diya sa pungsod Pilipinas. Sa ato sinibalita sa lawasang pungsod, 27 ka mga crew sa isa ka oil tanker nga giligo sa missile diya sa Houthi rebels ito sa Red Sea. Ang report nga ti unsafe na kiron, no? Matapos ngayon ang napalong naman, no, ang kalayo nga nagluntag sa sabit nga oil tanker. Sige matapos iligo sa missile sa mga rebelling Houthi dito sa Red Sea sa Yemen. Sa mga balita, inyo bantayan balita ng atong kapataman balita ato ni Mayon, siniyang kagahon pagpangalagad siya platuntunan Bombo report sa first edition. At isa tagwal na report ni Bombo Grace Linawaton niya sa patrol, dahil kita blanay mga kabombo sa sining abot ang ibang kung duman pa ni nga natabo yang kuan nga Puso Massacre, no? Sa barangay Puso, Banwa sa La Castellana sa itong 2013. Kahapon, naging patagayon ang ika-11 ang katuig nga anibersaryo pagdumdum sining mga nagkalamatay sa sining bantugon sa itong Puso Massacre, itong pag-ambush sa mga sibilyan, barangay Tanod, kag may napatay pati isa ka membro sa PNP. Sa kabilugan siyam inadito na patay, 8 ka sibilyan, kag isa ka membro sa PNP nga napatay sining natabo nga Puso Massacre sa itong January 27, 2013. Dito iya sa may sinaton morning sa may Banwa sang kung sa may barangay Puso, Banwa sang La Castellana, no? Ining barangay Puso, mga 28 kilometros ini, no? Halin sa proper, no, sa Banwa, no? Kay tinatabo ining massacre matapos ining mga sibilyan, no? Police, no? Barangay Tanod nagasakay sa isa ka truck nga halin sa Baylihan, no? Fiesta mo, nagbantay ni siya tapos yung kagahon ng puli, binantayan ka ginambusan sang ginapatihan nga mga membro sang New People's Army, no? Sinato, no? 20 ka mga individual ang sakay sa sining sabit nga truck, sa ini siyang ginparakan sa lutang, sa mga ginapatihan membro, sa New People's Army.
dito sa may barangay Puso, Banuasang La Castellana nga mo naging tunaan sa kamatayon sa kusang 8 ka sibilyan, isa ka membro sa polis na pagsamad sa madamo nga iban pa no? May mga representative 12 ka mga iban pa ang nagkasamaran no? Sa sining insidente dito iya sa may barangay Puso La Castellana 11 years iguna sa liente dito sa crime scene. Nakitaan ning sing aga sa magresponde nato nga mga soko kag mga otoridad nakitaan nagahamyang nga mga bangkay sini mga nagklamatay iba na sa likod sang truck iba na sa duta kag dito sa palibot na recover sa mga otoridad ang kapin 300 ka mga fired cartridges sa nanaway tuhay nga mga armas lutang, especially ni mga long firearms nga muning ginapatiagin gamit sa mga sospetsado nga mga NPA nga responsable nga nag-ambush sa siling truck guro basta na sa ang report sa una nga nasalaan na lang ang military truck ining nasakyan sa mga civilian kahit sa katulad civilian yang truck unmarked nga vehicle nga di nagasakay ang mga sibilyan mga barangay tanod ang membro sang PNP kasi nato isa diri ka membro sang PNP nga napatay sa sining nasambit yang insidente muning sing patayo isa ka policeman 3 ka village sa barangay tanod may 2 pa to ka mga bulubantay ito sa barangay, 2 ka suman 2 ka lalaki, isa ka babae pagid 3 tanan ka kun 8 tanan ka mga sibilyan kag isa ka pulis ang patay so ini mga biktima sa naton 20 ini sila tanan nga nagasakay sa isa ka truck papauli na tani gikan niya sa fiesta kay fiesta mo di papauli na sa to balik na sa Banwa sa ini sila ginambusan mga alas 3:45 sa kagahon Domingo sa adlaw January 27, 2013 nga magluwas sila ng nagkalamatay may 2 pa ka mga polis nga nagka-return fire pagani apang ti way sila way maka penetrate gid maayo sa mga kontras kalamuon sa mga ginapatihan nga mga rebelde nga nag-ambos sa sining mga sibilyan nga sakay sining truck kumaduma pa sadto ang nangin provincial police director diri sa Negros Oriental si retired police colonel Celestino Guara sa watabo ining nasambit nga insidente sinaton tayo mo na ginatudlo mga membro sa NPA ang nag-ambush sa sining mga sibilyan kaisa diri sa mga nga nakasurvive sa sining insidente isa iya ka tanod sa aman sa may area nga si Edwin Sevilla nga suno siya panaron nga matapos sining pag-ambush ila ang mga sospeksado nagsigitan nga mabuhay ang NPA samtang nagpa-withdraw sa nasambit ya nga area muning sinato ng ang ginakabig nga isa sa mga masubo sa baragtas niya sa baluwasang La Castellana nga sinente muning kalamatay 8 tanan o 9 tanan 8 sibilyan ka isa ka membro sa PNP ang sinente ti mo nibla nga siguro ti hungod gyud kay bin na may gasakay ka pulis mo may gasakay nga mga barangay tanod na manigin ambusan sa mga membro sa Newbie Force Army ining barangay Puso ini sa arin sa ilan na yon sa Mount Canaon kag after insidente nga mga suspect nag-withdraw pasaka dito sa nabukid nga porsyon sa nasambit nga area of course
sadto ang Commander Centro Second Infantry Brigade sa Philippine Army, si Colonel Francisco Patrimonio, do mga retire ni gani, ha? Nga ginapayanti 20, hindi maglubo sa 20, kaya mga membro sa NPA ang ginatudlo nga patigayon, no? Sining nasambit yang nasambit nga pagpamatay o kung pagpang-ambush, no? Sadto dito iya sa may barangay Puso, no? Banwa sang La Castellana. So kahapon naman naging celebrate dito ay sa kamisa gipatigayon. Of course nga aton siniya nga mga ang aton nga mga membro sa 6th Second IB nag-upod man sa LGU sang La Castellana, nagpatigayon sang medical mission, no? Bilang part gyapon no sang pagdumdum nila nagpatigayon sa medical mission sa mga pumuluyo na dito iya sa may barangay Puso sa nasambit iya nga Banwa. So, that was January 27 na sa kagahon 2013, no? So 11 years ago na, no? Sa nga matabo ining isa sa makabik nato na masubok adlaw para sa Banwa sa La Castellana, para sa mga taga La Castellana kauko sa probinsya sa Negros Occidental sinitabo nga Puso Massacre. Nga yato mo na isa sa mga masubo, pratikamente sa mga pamilya sining mga sibilyan, membro sa PNP nga napatay no, sa sining nasambit nga pagpang-ambush. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nga nakalabay sa nga alas 5 saga. This time ulon ta sitwasyon, senaryo sa palibot niya sa Sulat sa Bacolod, kag mga balita nga madulong ni Bombo Gracelyn Lobaton sa subong adlaw sa nato ang siyudad sang Cadiz, magapatigayon sa ila sining ati mo ning ika-50 katuig nga dinagsa festival, no? Lamitanay Festival sa may siyudad niya sa Cadiz, ligad nga Sabado o ligad nga Domingo sa may siyudad sa Kabangkalan. This Sunday, this time, sa may siyudad naman niya sa Cadiz, no? Nga sinato tuigan, nga ginaselebrar, tuigan, nga ginadagsaan sa madamo nga mga pumuluyo, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Tiabot as of this early this morning, kamusta ang mga kauturan naton, kamusta ang mga pasero naton, madamo na yan nga mga kauturan naton ang nagabiyahe padulong niya sa may syudad sa Cadiz, pratikamente ni mga naga-commute lamla, nagasakay sa aton nga mga pasero, nga mga jeepney kag mga buses, no? Kaya ginalauman nato niya pag-uladlaw ni karon, makuan ko ni malabig-labig ni mulakton, no? Kaya ni kinito kasulog is proper bangod sang pagdinaguso na sang madamo naton nga mga kauturan. Of course, pinapakit kang mga balita tipo ni Bombo Gracelyn, mga balita sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning, Kamin. Bombo, Dennis, kag mga kawombo, pwede nakasako sang dalanon or mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, kag amuman diri sa may North Bank Ceres Terminal. Subong gati kadamo na gid sa mga jeep. Oo. Nagpamista to sa inyo? Yes. Damo naman nagpamista to sa Cadiz. Oo, damo na gid, Bombo Dennis, salin pag-abot naton sa susubong nagasinundan na ila ang pila ka mga traditional jeepneys, kamera sang lain-laing nga mga ruta, but padulong diri sa norte, nagadulong sa pila ka mga pasahero pag abot diri sa terminal, pag panaog, makita mo gid formada, manog, gid dyan? Nagpamista gid? Ang tradisyon na Bombo Gracelyn sa Cadiz, magadto na sila nakaputi gini t-shirt mo, di ba? Yes, mostly puti gid ang inatuktok sa aton nga mga festival goers, especially kung magadto ka sa mga wala pa lang Lamitanay, no? Diri daan sa Cadiz City, hindi kini madula ang Lamitanay sang pinta. So amo na pinili nila ang puti kaysa sa ibang yung colors ang bayo or compare sabi sa black.
na color sang bayo. So kalabanan nga nagapanaog diri nga mga pasahero nakaputi kaya t-shirt and naka-short. Sigurado mapakadis na ako sa likod mo bago lang ito nanaog sa jeep mo do pilasak bilog to. Mo to sila mga lunsay, mga babae kalabanan natin yung makita dire kay Bombo Dennis ang mga lalaki naman niya kalabanan makita naka-single nga motor. So kada muntamo sa mga naglalabay na da? No? Oo. Nakalaw mo sa motor nga nag-alagi sa na stasyon nga perti kagahod. May lang kami mga helmet na sila. Tapos wala lapot sa mga motor. May ara man yung mga private na salakyan. Makita mo going sa kadis kaya ang iba nara sa likod mo. Ang iba na pick up na. No? So suni pa lang aga karakasan na sila na magkakadto sa syudad sang Cadiz sa City of Wales. Kaya tungod nga kung mag-adlaw na, halimbawa, lakat ka na. City, Oo, lakat ka na. Lakat ka na lang. Perfect ka na iyo sa imo na lakton kung mga muna oras ang imo diri nga halila City. Abot ka to yung mga last movie. Talaga na yung dalan. Nagakon, okay pa kay abre pa to ang dalan. Makasulod pa aton sa mga series pa sa iban pag mga salakyan. At today, na nga isirado ang dalan going Cadiz dira sa proper ked kay syempre mga activities kita no nga nabilin pa sa sini nga pagsaulog sang 50th at Inagsa Festival sa syudad sang Cadiz. So kagapon pa lang gani wala pa highlight sa mga tawo spirit Bumugres. Yes. Magro karon ang series kay mga pinatog kay pasahero nga bus bala going norte. Pero doon din i-divert sa may kwan, sa may crossing Cadiz blang, bagong dalan da blas tuo, paliko na kaya dito kasulod ya sa after there sa crossing no kay the close na Bombo Grace mo na. Yes, to get sila maka-diretso kung maliko Bombo Dennis makapanaog pasahero kay damo na tricycle paged. Yung mostly ni karon lakat na lang. Malakat pa lang gina sila no? Kung may ara ka sang private ng salakyan, basta sundan mo lang ang routing plan, wala man sa problema. Pero mostly sa mga may ara sa salakyan, dito sa daan, mga Dennis, nagatulog or ang iban, aga pag dito para mga plastar sa parking area. Iban gani. Kung sila nakadto yung kaparin sila mostly na may mga salakyan guys. Iban gani bumugres kahapon pa mo. Ara na das Cadiz. Oo. Grabe. Kasi kina-anticipate na inadaan niya nga mag-highlight na. Wala na yung lugar. Mayo. No? Wala na yung mayo parkingan. Wala na yung mayo sang lastokan mo dara sa imo kini nga salakyan. And syempre ang iba nagmama na ngayon nga pintahan. Mga salakyan, Bombo Dennis, kay may radaan niyang pangsaspo bala, pinta nga hindi tayo makuha. Kung hindi makuha, si kanugon lang sa imo sa mga salakyan, mapintahan nila, especially kung bago. So, amo na nga, gabi pa lang, o kung other day, yesterday and last day, ara na daan ang salakyan nga gamiton man sa pagpuli, o kung pagbalik naman sa syudad sa Bacolod kay City direct man nagagikan ang mga panglinagsa Bombo Dennis. Pero dito po ang aton na rin makita ang pila ka mga ship no kag meron naman sa respas nga nakagwa so hindi mangin so far subong ko to kasi aga pa man batala uman naton mga las 7 ko la side dira kay siguro may ara kita makita sa in the middle or along the way mga standing position sa mga pasahero sa Ceres Pass, Bombo Dennis. Yes, nilang ko kadumdum sang tuig Bombo Graceland nga sadto may report kita dire during sing Dinagsa Festival dira. Pagkunadlaw na ang pila sing mga nagaparking nga salakyan private. Dohalin na ko sa may Cadiz District Hospital, sa may St. Anne Hospital bla. Grabe ko amo tilipat ako ng tunga tuig kay namudamo ito na gadto mo ti kun ano ang pagdraguso pag inutok sing mga padulong subong dira iya sa may syudad si Cadiz balantayan takron sa gabi sa hapon ang pagpinauli naman Bombo Graceland. Yes, wala labot may mas grabe pa din siya sa kagapon nakaistorya ako 20
18 or basta dra sa mga tinuig. Before pandemic, no? Oo, grabe, pag yun sa kaduaan, kuno ya. Kaduaan, first barangay, going ka sa kung dito ka rin sa kaduaan, lakton mo, yawa ka na nilakat, pila kilometro, makalabot, tapos proper. Oo. Di kung ara ka na, gutok-gutok, kung ako siyo puli ka na lang. Imuyong ka na lang. Kaya base pag-abot tutubalaya sa proper singkadis, tapos ng street dancing kay arena competition na. Oo, kaya mo manang pinaka-highlight, ang manang laot sa kalabanan, no? Makapagutok sila dra. Kay ara kita sa highlights ang aton sining street dance competition, arena competition, Bombo Dennis, kay lain man sa ang mga nga tawag na nga tribo, wala nga mga performance. Ang ginalaot sa kalabanan. So, ang tempo ta subong diretso sa Bacolod sa Bugnaw, no subong no, Bugnaw. Bugnaw. Halin pa na sila nigal sa January 1st of January bala. Ang Dennis no ang iya katugnaw do pang December. Diba? Ang December. So, sinasubong niya ang tempo ta. Ayaw kit nagapakita ang bulan tapos ito naman sa mga bituon sa siyudad sa Bacolod. Wala ko balo ko sa Cadiz sa gusta to. Kasi may mga lalaki na dara, mga viewers nato sa musta sa Cadiz ang tempo kay diri sa Bacolod mala ang mga dalanon kag Tawhay kag Miami ang iban naka-ano sila, naka-jacket, naka-sweater kay tugnaw sila ang tugnaw buong nga panahon nagakatunaw na kusubong ang ayos to dito sa sa iban nga bayan sa kalibutan, Siberia, Russia, sa iban nga bayan sa Europe nga muning taglang nga bugnaw nga hangin, no? Bangod sing pagkatunaw sa mga yelo. Pero kabugnaw sing chimpot sa buong bubugistin, doon ikaroon ka pugong niya sa mainit nga sitwasyon kag ginius-gius sa ating mga katuran sa syudad sa Cadiz. Amoged, dati, saan pa yung mag-ulan nga, makatugin sa Labang Botenis, especially mga neighboring cities and municipalities, ang mga taga-Sagay, taga-Manapla, Victorias, Escalante, basta kung diin nga mga bahay sa Negros, Laboton, maganda ang Cadiz City, isa sa mga madagko nga festival nga ginasaulam naton every year and January pangadaan. So uhaw gila naton sa mga kauturan sa tawag nga mga pista kahit diri sa Bacolod sa October kita nagmascara festival so laman ka bulan ng ulat kiti. Siyempre Christmas season o makabig naton nga energizer ba no sa bulan sang Enero. Kaya kita mga kapistahan, kitil ito sa Iloilo, maninagyang man, diri sa aton, hindi na makatabok man ang aton sa mga kauturan, halin dito sa Iloilo, kasi may festa sila, diri naman yan, mga taga-Negros, Kalabanan, nagkakanto, wala pa na iya sa bulan sa January, fully booked na iya, ang mga hotels naton, dira sa syudad sang Cadiz, Bombo Dennis, sa Sugi na Lauman, mga more or less, 300,000 ang magkakanto sa City of Wales para ma-witness ang Ninagsa Festival. How daan na po sa mga kauturan na wala abot nga hindi mag-ulan, madamo pag ilang tao. Dadungan mga Bombo Grizzly sa Domingo sa Dinagyang, no? Dito sa may syudad sa Iloilo, no? Ang Dinagsa Festival sa may Cadiz. So kamusta pinaka-latest nga security preparation daya sa Cadiz PNP, Bombo Grace? Mama Dennis, naligad nga adlaw mera sang patigayon nga or yung patigayon dira sa syudad sang Cadiz sang send-off ceremony which ang mga augmentation nato nagikan lang man sa Negros Occidental Police Provincial Office ng Subtraction ng mga personnel wala labot mera sa mga force multipliers, mga armies and mga Bureau of Fire Protection and Coast Guard personnel wala sila all in all siguro lapit 500 or more or less 500 ang ining mga numero sa maghahatag sang security labi na gina sa mga kapulisan wala labot nga may ara sa mga kapulisan dira mga more or less 50 siguro sa mga personnel kay dugang gid kita sa nanigad nga adlaw para nga
mangin safe man aton sa mga kauturan wala ya sang sa ma-record niya payment kung may makita balang mga kapulisan. Although, di mera mga kinagamo, pero gamay lang bala ang matugas. Hindi mo din because of the visibility, ang ara sa aton sa mga kapulisan sa area. So, ang aton sa mga hepe o officer in charge, nakatutos si President Colonel John Joel Batusan sa sining celebration man as di highlight wala makita na balitaan or may nabalitaan nga mga insidente nga natabo before sining sang highlight. So hopefully karon kita participate and cooperate sa tawag nga successful kag maninong nga siyas nagsa festival Bomodeni. Yes, golden golden year na kay ka 50 no? Ang festival sa may syudad sa Encate. So, mantayante ka naman mong Graceland kung alam ko labod na kay ti, of course, ha. Basta magkadto, yan, di ka naman silingin, di ka malamitan, no? Kaya, hindi mo ma-experience yan ang dinagsa lamitanay sa syudad sa Cadiz kaya pinta sa nawong kaglawas mo mo Graceland. Yes, wala ka na luwas. Kung di ka magpapinta, di ka lang magkadto, kay ti, amo ginayang traditional lang nahimo. So karon, Bomodeni sa sining highlight 7:30 AM pagkapaunaan sa Santos nga misa. Ang ila sining highlight no, and ang aton nga dinagsa Festival Street Dance Competition magkasunod ina mga 8:30 AM isa man ang oras ang misa, and then ang lamhitanay sa dalan no, simultaneous street party mga alas 12 kagatimera kita sa mga awarding ceremony na, and sa gabi fireworks display. So ang mga mag-inom, so dapat ang inyo balonan ang inyo balonan dalom-dalom no? Pasensya pagid para nga hindi kita makatuga sa any incident, even minor incidents from Bomodeni. Yes, no, kubo ako yung bumugos na, di mo ito kakadto. Kaya nga mo, taling Capitol Brazo, mag-gogi to subong. Galing tayo may programa kita. Teksan ko lang kilala kung ang pinta ilamit para sa akon sa imo na lang. Lang, grabe siya. Hindi ko ito kakadto mo. Sige ko, atag lang kay Graceland na pinta ilamit ko kung sa akon Amo gani, ilan ni karon kasi kung makinit-init ka ng sempo, pating malhas mo kasabay ang pinta. Aragid no sa lapit sa nawong Bomodeni. Medyo ma-experience ka nisang medyo ka-init man bala. Pero sige lang kahit kung mangakig ka mas mangin mainit pagid no. Mas mayo kung go with the flow ka lang. Basta wala ka lang ginabastos. Ito na isa gihapon dapat sa may mga lamitan na kita karon nga matabo. Dala lang kalo kag tubig para layo sa problema. Correct. Kaya although mayara kita mga ambulances sa mga area bala nga madamo kitang tawo kag mga rescuers, mas nami kung tingog ko lang daan ko galingon nagapangaman ka na kay para nga hindi man ma-hassle no ang aton sining paglagaw Bomodeni. Sige, kato na pila natin ka mga balita Bombo Graceland, kamusta ito natabo itong hacking sa may syudad sang San Carlos? Bo malaga ito ka daw ay maglupok tong granada ginuyatan siyang ginlabo? Gani, no? So 37 anyos nga biktima patay matapos ini siya nga ginlabo sang mga farmers bandera. Maunguman na siya Bomodeni ang biktima, no? Naginilanan kay Jerry Camilo. Natabo ini ang hacking incident o pagpanglabo sa Procramon Sitio Balangbang, Barangay Kudkod, San Carlos City. So ang biktima isa ka mangunguma, residente sa Procramon Sitio Balangbang, kag ang mga suspects identified naman duha ka bilog si Piloy Camilo E. Villaveto, 33 years old, farmer, kag wala madakpan o kung at large Bomodeni sa Kapalagyo. Dason si Noli Camilo E. Villaveto. So mag-utod na sa mga Piloy Camilo Bomodeni, 19 years old, kagini siya isaman ka mangunguma.
di drama sa istar sa area no sa Purok Ramon, Sitio Balangbang, Barangay Kudkod, San Carlos. Sa investigation, naging pagkayan sa aton sa mga kapulisan dira sa may San Carlos City Police Station. Pali late reported na gid ini siya Bombo Dennis kinatabo niya sang alas 8 sang gabi, January 26, 2024, but in-report nila ulihin na gid. Pagkaga na. Also, sang aga na, no? Sang hapon na gani. Kay No? kay Sige, layo malayo. ni sila sing kudkod bumbog Grislin mo nabukid Yes. niya pa barangay sang Oo. San Carlos. Yes, pero tingin ni kalayo sa amo nga barangay sa proper sa San Carlos City. So, according sa aton sining investigation, no, ang barangay official nagtawag kay amo na bala ang nabalitaan man di layo man aguro Bombo Dennis sa barangay proper. So, amo na ulihin na ged na report. So, nagkadto sa area ang aton sining mga kapulisan kag ang nakita to nila or nahibalaan nila yung victim ang nagasuga sang gamo, no? Creating alarm scandal nga may ara siya sang or hubog siya, no? Drunk. Ang mga suspect kag ining victim may ara sang heated argument, no? Or nag-inaway sila abi ang sa pag-ispiyahanay. Tapos ang isa siguro or tatlo sila wala nang intindihan ay plus sa ulihi resulta na lang yan sa pagpanglabo kag ining victim nakaagom siya sang malamo nga pilas especially sa ulo yan ni Bombo Dennis gintabunan talang ina pag iban pa nga parte or different parts ang iya sa nga lawas ang nakaagom sang pilas suga sang pagpanglabo and na-recover ato sa mga kapulisan nga isa ka granada nga ara sa kamot sang victim na kapitan, no? Sang pagkatuto nila ara pa yang granada sa kamot sang Gani way biktima. maglupok ro sang ginaway sila tublam ano way mahaboy ni siguro sang sing biktima ba kun haboy ng granada kag lusumaw usag ni basi damo pag damage. Amo gani, no? Kasi ano ni siya siguro active pa bala, no? Ning granada kag kinapatigayan ng investigation kung kasi ini granada base balagin hugutangan sa kamot siya or ano or iya mangged. So wala pa nato na nahibalaan Bombo Dennis. So ang aton sining kapulisan nagtawag sila sang EOD man no sa NOCPO para nga ma-dispose man ining granada na recover sa area sang crime scene. So, ining duha ang at large sa gihapon magutod ining suspectado Bombo Dennis. Yes. So, sa Talisay City, isa ka street-level individual, lalaki, nag-edad sang 24 anyos, giningalanan kay Ryan Pamulaya. Ryan Pamulaya, ini siya ang nakuhaan sang more or less isa ka gramo sang suspected shabu during drug bypass operation dira na yon sa may Purok Azucena, Barangay Zone 4, syudad sang Talisay, kung sa diin man dira siya naga-start, no? So, si Ryan Pamulaya, wala sang obra. Ligya siya sa illegal nga droga as amo na ang monitor man sa iya sa aton sini nga mga kapulisan dira sa may Talisay City. So nakuha sa iya nga pag ginakop ang duha ka pieces, plastic sachet sa suspected shabu, including na ang bypass item kag may ara sang may bus money man, no, and mga kwarta nga nakuha sa ining suspect sa ini man gidako Bombo Dennis, no, kag ang iya sining nga kaso mapasaka na sa buwas nga adlaw Lunes. Sa Batisubong nakadetain siya sa Talisay City Police Station. May ara sang paglapas sa RA 91
65 upon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So 6,800 ang STP or standard drug price value sa more or less sa kagramo nga nakuha sa ining street level individual kay Ryan Pamulaya mo din. So, kamatian naton pahayag ni Police Major Karina Onyo, ang Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station. Bypass operation, actually sir, dugay na ni siya no, nato nga gina-monitor sa aton ng mga operatiba. So ang aton nga subject sir, mun si Ryan Pamulaya no, i-ditchon, taga Barangay Zone 4 ini siya sir. Kaya wala ini siya sir sang obra sir, tapos diri siya residente sang Purok Azucena sa Zone 4. So makonsider ni naton siya nga street level no nga individual. Pila ang nakuha siya ma'am? More or less 1 gram sir sang suspected siya po. Estimated mga pila? 6,800 ang aton nga price. Ma'am, si Ryan, may mga previous case na niya ma'am hangot sa droga or ano man ma'am? Actually sir, wala siya siling previous na, pero sa aton nga pag-monitor no, in coordination sa aton nga mga barangay, so consider din siya naton nga pusher sa ilang barangays. Tigpalamati no, kami diri sa Talisay naton no police station sa pagpamuno sa aton nga hepe, Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr. ang nagapanawagan no, sa talan nga mga users pa kag especially sa mga pushers sa diri sa aton no, nga kami paano kami nga mag-cooperar sa aton nga kapulisan nga kung mahimo pa lang mag-surrender na sila sa aton no, sa para maging matawhay man ang aton nga syudad. At the same time hindi na kita kadto pa ako mag-turn out sa isa ka police operation pa. So sa aton nga kapulisan no, man sa aton may mga programa ang aton gobyerno in coordination sa aton LGU nagakandak na CBRP naton no, so ginagaan sila sang tsansa nga magbag-o pa nga aton nga sa aton nga suporta sa aton nga LGU sa aton nga DOH naton. So sa luwat nagapanawagan ang aton nga kapulisan nga mag-ooperar na kag mag-surrender sa aton. Bombo Dennis, so amo na ang aton nga mga balita nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace in Lebaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, mga radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Gracelyn Lobaton sa mga balita na tipo ni Bombo Gracelyn in hacking sa may syudad sa San Carlos. Patayang biktima kay nadakpan na sudag bypass operation sa may syudad sa Talisay. Of course, ang aton sitwasyon na sinaresubong niya kagahon dili sa palibot sang syudad sa Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalabay stock na ang alas 5 sa aga. Pabalik siya na tuntunan, no? Tutukan tayo nag-atiliwat pagtabot ining ongoing sa Japon nga mga doso permahan na, people sensitive, doso para sa pag-ligwat sa aton sining konstitusyon. May mga pila na ka mga kongresistawa ang nag-amat man pagwa sa ila sining mga statement, angot sining doso, sa pagligwat sa aton sini Economic Commission sa Konstitusyon, pagig iriya sa gitawag nga People's Initiative. Ang pila pa kabatalakayan atong tanan panumalikan, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang Balik din po sa mga panagan siyempre tutunan Bombo Report sa first edition 51 minutos na nakalabay sa nga alas 5 sa agad nagyapon kita tutok bla siling padayon karon nga kinagula no sa aton siniya nga
mga lideres especialmente sa aton sining kamara kag sa Kongreso ining sa gyapon padayon nga People's Initiative di kiti para ni sa pagligwat sa aton sini konstitusyon. May pila ka mga lideres, may pila kita ka mga mamalida man nagapaya ining pag duso karon nga bag-ohon ligwaton ang economic provision sa atong konstitusyon pagi karon sa ginapatigayon nga People's Initiative kay mga may mga magkatuway karon mga statement ang atong sining kamara ng atong Senado ang pila naton ka mga mangin alamon man sa atong sa konstitusyon nagapayag nga ining pag dihon nga ligwaton natong konstitusyon hindi ini makuan hindi ini nami abi kay instead nga kay purpose na sa pagligwat sa economic provision sa atong konstitusyon to attract more investment diri sa Pilipinas ti sunod sa pila ka mga lideres nga ining nagaluntad karon nga konflikto in between mismo sa aton kamara kag Senado sa duso sila charter change instead nga encourage kita kuno sa more investment nga basi maka-discourage kita kay bangod ginatan-aw sa mga investors nga basi may instability ligay ito may pila ka mga senador pa nga ini makatugas sa tawag nga political instabilities pungsod. May madula na kung check and balance mo. Kaya mo lang tanaw nga base instead nga maka-encourage kita discourage pa kita sa mga investors. Isa ka nagpayag din si Albay, si Congressman Joey Salcida nga daw pabor man siya sa ginpayag sa damlag pa ni National Economic Development Authority Secretary Senyo Balisacan nga ang mga investors will be more attracted sa aton sa Pilipinas when kon ang legislative department expedite kung pa sa karon pa ining charter change process mga kabombo na to timo nang iyaya nga kiti damo may mga duso magani ngati kun ikuan tabi ipagit hindi sa People's Initiative sa CONCON Congressional Commission lang mapamagi pero malawig pa nga proseso mo kasi naton kung madusog man ning amendments sa provision sa atong konstitusyon through People's Initiative, di pala sa People's Initiative sa pag-proseso, sa pirmahanay, pag-verify sa mga pirma, so malawig din ang proseso mo. Sa pag-verify, sa mga pirma ako sa bagay, subong gani, may pagkapagawa sa order ng Comelec, despite nga ining mga dokumento, na ining mga People's Initiative document, nga pirmado sa mga pumuluyo, arap pa mga ganis pag inakop sa Comelec, way pa ni order ng Comelec in bank to verify kung mula ini mga pirma is duly mga registered voters. Basi ko ni bani lagpat ng pirma na day. Kaya ito wala nyo masaligad, kadamo si payang ngati. Iba yung nagpirma lang to in disguise sa iban nga mga diskarte. Gaan ka mo sa barangay, may eudak mo sa barangay, may kunanok mo din mo baton, basta pirmahin mo ang dokumento without the knowledge or knowing ngayon ang dokumento kung ano ang padulungan sa ilan sininga pirma. Di ba sa mga tanim, may ala naman kampanya sa bawi pirma. Dres Bacolod, Dres Negros, sa mga una pa sa mga nagpirma sa damlag pa sa sining People's Initiative. Simple na yung pamangkot mo. Simple lang pamangkot. Ariyo, mo sino makasabat sini? Simple lagi bala subong nga mindahan ta ang economic provision sa atong konstitusyon. Wala lang simple pamangkot. Kung magsiling guro ang majority Pilipino, sundon ta proseso. Pero dapat ito pagpatalangon, hindi ta limbungan,
hindi tapag traidoran ang pumuluyo. Kung ano ang porsyon, kung ano lang ang siling economic provision ng. So, di ang seksyon sa economic provision na dapat tatuloy ba ito. Namuna na, no more else, nothing else. Dahil ang matutok sa pag-emendar. Kaya ginakakublaan si tanan, nga base masugdan na mabuksan ang libro naton, ini naton 1997 Constitution, magluwas sa ginapadihon ng economic provision, nga mo ang amindahan, sa base tuhilon pa na ibla, sa iba naton nga mga mamalida, ang pila pa ka provision sa aton sining konstitusyon. Especialmente sa term of office sa aton mga elected officials. Mo nga kulbaan, base tuhilon pa nila blada. Kag manamitan pagid sila blada, are pagid dugangan talay amindahan ta pagid ang mga provision sa aton konstitusyon no. Mo na ang pinakadelikado. Amo na ang pinakadelikado. No? Kay subong pradas pagpirmahan na lang yan, may paglimbong na mo. May pagpatalang na. How about kung naara na kita sa tutuon kay senaryo kron. Kung na sa panugod pa lang gani, may pagtraidor na. Ayan pa kung ara na kita sa proseso. Sa balantayan ta kung ang padulungan sining dusog kron, ining sa gyapon nga Permanay People's Initiative, padulong niya sa charter change. So, dapat natin rin pagpanangin siyempre tuntunan Bombo Report sa first edition. Standby na kamo sa mga balita nga natipon niya sang Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox.
Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, Gabukol kag masami man. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo Nazan Views Morning Edition. Adlaw kita sa Domingo, Petsa 28, sa bulan na sang Enero sinituig 2024. Kagkaroon, kadto ta sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Isa ka pulis patay matapos maaksidente sa Banwas ng San Enrique, Negros Occidental. Police Station 8 nagapadayo ang investigasyon sa shooting incident sa Purok Meta, Barangay Alihis, Bacolod City, sang Enero 25. Duha ka mga suspitsado nga nagtiro sa mga sakay sang tricycle sa Barangay Tangob sang Enero 21. Mga tubang sang kaso nga frustrated murder kag murder. 26 anyos nga lalaki patay sa aksidente sa syudad sang Himamayla, Negros Occidental. Sa balita national, bagong Pilipinas campaign natala na nga igalunsyar subong adlaw. Normalization program sa tunga sang gobyerno kag anay miyembro sang Moro Islamic Liberation Front sa probinsya sang Basilan na umpisahan na. Land Transportation Office mayara sang bago nga electronic scanner nga makadetect kon peke kag hindi otorisado ang plaka sang salakyan. Sa balita international, isa ka oil tanker nga ginapanagyahan sang Britanya nasunog sa Gulf of Aden matapos maigo sang missile nga ginlunsyar sang Houthis sang Yemen. Para sa balita sa negosyo sa pagdubo sa presyo sa Bombay, lauman bangod sa nagaylapit nga harvest season. Sa balita sa hinampang, Philippine Sports Commission naghimo sang tikang sa pagcomply sang requirements sa World Anti-Doping Agency sagod nga makahampang ang mga Filipino athletes internationally. Balita sa entertainment, anak ni Chris Aquino nga si Bimbi magabalik sa Pilipinas sagod nga magtrabaho para sa medical expense sang iya Iloy. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Sa aga kagamay at mga kamabot ng mga headlines sa karon. Sa ilan nakto sa detalye, nasa nga ito nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Face Alchario. Kag Bombo Zaldi Foro, the second kakaron kanto nakto sa detalye, nasa nga ito nagapanguna nga balita lokal.
Patay ang isa ka pulis matapos nga maaksidente sa Rizal Street Crossing Gimoy, Banwasang San Enrique, Negros Occidental, alas 10:35 sang gabi isang Biyernes. Ginkilala ang biktima nga si Patrolman Israel Mahilom, 35 anyos, kag residente sa Barangay Inclaro, Banwasang Binalbagan, Negros Occidental. Si Mahilom ang miyembro sang Philippine National Police o PNP nga na-assign sa Pontevedra Municipal Police Station. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Leo Estopa, hepe sang San Enrique Municipal Police Station. Suno sa witness nga isa ka construction worker. Nakita sini si Mahilom nga nagabiyahe sa kayang iyang motorsiklo apang wala inisang kontrol sang iyang motor. Nabatian na lamang ang makusog nga impact sang naaksidente si Mahilom bangod sa impact na puruhan ang ulo sini nga amo ang gintunaan sang iyang kamatayon. Pahayag ni Estopa, posible nga natulugan si Mahilom bangod sa kakapoy sini. Isa ni ka-member sa Philippine National Police nga identified nato nga si Patrolman Israel Mahilom. Nag-travel ni siya, nga may naka-witness ni siya nga ang iya motor master nga swerve. Kaga na lost control ni, kaginali lang nga may impact nga nabatian siya ang ato nga witness. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Leo Estopa ang hepe sa San Enrique Municipal Police Station. May yara na sang person of interest ang Bacolod Police Station 7 sa shooting incident nga nagluntad sa Purok Metal, Barangay Alihis, Bacolod City sang Miyerkules. Ang biktima mo Sanday Paul John Montaño nga isa ka job order sa syudad sa Bacolod nga naka-assign sa Bacolod Traffic Authority Office apan sa barangay naga-duty kag patay man ang ginapahayag nga menor de edad nga kaupod sini. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Andy Ofalia, ang station commander sa Bacolod Police Station 7, ang biktima nga si Montaño ang madamo na sang kaso sa police station kag involvado sa firearms. So, sa diin ini ang magintiro man sadto kag ginapahayag nga kilala man nga isa ka siga sa area sang Station 7. So kay Ofalia, ang bata nga isa ka biktima ang nagaupod-upod kay Montaño bagod anak man ini sang iya nga abyan. Ginalantaw nga pagdumot ang motibo sa krimen matapos nagwa sa pagpangusisa sa mga otoridad nga si Montaño ang may record man nga kaso sang pagpangluthang, pagpanaya, pagpamahog kag pagpangkastigo. Pahayag ni Ofalia, bisan anuman katuntos sang tao, hindi usto nga patyon ini bangod nga mayara sang insakto nga pamaagi. Una nga ang gulo nga ginatanaw namon da sa namba ko nati personal grudge. Idamo na sa na traso na mo halin para sang minor sa pag-dig up sa records. May tiniro na nasa namo mo sa records sa station. May gintayaan, yung panukupan, may gintiro, yung kastigo. So, muna, ginatanaw na nga isa sa mga nakontra niya may kaimuan sa maputong pagpaniro. Si Police Captain Andy Ofalia ang station commander sa Bacolod Police Station 7. Samtang pasakaan na sang kaso nga murder kag attempted murder ang duha ka mga suspitsado nga nagluthang sa pamilya nga nagasakay sa top-down nga tricycle samtang nagabiyahe sa Barangay Tangob sang tinalikdan niya Enero 21 sang gabi. Madumduman niya gintiro sang duha ka mga suspitsado ang mag-asawa nga sanday Danilo Importante kag Cindy Importante kag ang sakay nga si Ira kag ang duha sini ka tuig nga anak nga ginit siya pa sini sa kanal lagod nga hindi maigo sang bala. Patay sa pagpanglutang si Danilo samtang naga-recover naman ang iyang asawa nga yara sa ospital kag nakaluwas naman si Ira kag ang iya nga bata. Ang duha ka mga suspitsado amo sanday Giovanni Pelenio kag Jonald Sampilo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Melvin Mercado, ang station commander sa Bacolod Police Station 8, pasakaan na buwas nga adlaw sang kaso nga murder kag attempted murder ang duha sunod diri. Desidido ang eyewitness nga si Ira nga magpasaka sang kaso nga sunod diri kilala gid sini ang duha ka mga suspitsado. Nagpasalig naman si Mercado nga paghahatagan sang hustisya ang biktima. Kabay next week pasaka gid ang attempted murder regarding sa natabo ni sa Barangay Tangob, no? Magstand nga witness mo ang atong nakapalagyo bala nga babae. So possibly by next week may progress na kita. Ang kaban sa pagpayag ni Police Captain Melvin Mercado, ang station commander sa Bacolod Police Station 8. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang 26 anyos nga lalaki matapos nakabugko ang ginamaneho nga motorsiklo sa nakapark nga truck sa barangay na Balian, syudad sang Mamaylan sang Biyernes.
Ang biktima ang ginkilala nga si Daryl John Season, 26 anyos, kasado nga nagatrabaho bilang gasoline boy, samtang ang driver sa truck naman ang si Saudi Maraon, 37 anyos, single, dun sa mga residente sa syudad sang Himamaylan. Sa interview sa Bomboradyo kay Police Major Anthony Grande, ang hepe sa Himamaylan City Police Station, nagabiyahe si Season sa kaya motorsiklo gikan sa Binalbagan na apang sa nag-abot na ini sa barangay na Balian sa syudad sang Himamaylan. Nakabunggo ini sa isa ka truck nga nakapark sa dalan. So diri na ubusan sang gasolina ang truck kag nagapark ini apang wala ini sang early warning device kag ini ang nagamit na lamang sang sako bilang warning device. Naglakat ang driver sang truck nga si Maraon agud nga magkuha sang gasolina kag sa pagwalik sini didto na lamang kag nahibaluan nga mayara sa nakabunggo sa iyang nga ginamanay nga truck. Gindala pa sa ospital si Season apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang ang suspect naman ang yara sa kustodiya sang Himamaylan City Police Station. Ang motosiklo, samtang dalagan ini, halin sa Binalbagan, pato sa barangay Balian sa siyudad sa Himamaylan. Well, ang susutrak, dapat ini sa kilisang dalan, para siya sa improvise nga early warning device. Kasi sa sa driver sa vehicle to, namadali ni sang krudo, so impact niya yung sa lakyan sigad, kapag wala siya sang early warning device. Si Police Major Anthony Grande, ang hepe sa Himamaylan City Police Station. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Aga kagamuyan ito mga kabamutin ng mga balita lokal. Karoon man tayo natin mga balita national, international kaiban pa sa ato niya pagpanumbalik. Makaligid lamang sa pinakaimportante nga pahanumdom. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver. Sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6. Aga balik na kita sa aton niya pagpanaga sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes kita magkato sa aton mga balita national, international kagban pa. Aton na hibaloon ng dalagan sang panahon sa aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Makaupod natin si Bombo Messia o family niya si Pakilinya. Bombo Macy, please come in. Bombo Zalde kag mga kabombo, subong nga Domingo ang northeast monsoon ang mag-apekto sa bilog nga Pilipinas. Samtang ma-experiensyahan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, kag Davao Region ang magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga mga pag-ulan dala sa northeast monsoon. Ang nabili niya bahin 10 sudlakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumanagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan tuga sa northeast monsoon. Mabatyagan sa Southern Luzon, Visayas, kasubong man sa northern kag eastern section sa Mindanao, ang makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhana sidangan. Ang baybayon mangin mabaskog ang pagbalod. Samtang ang nabili niya bahin 10 sud ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhana sidangan. Ang baybayon mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius, 73% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 6.2 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 22 to 27 degrees Celsius, 0% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 10 km per hour nga cloudy. Vigan, 18 to 29 degrees Celsius, 75% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 2.5 km per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 24 to 27 degrees Celsius, 77% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 10.2 km per hour nga may overcast clouds. Butuan, 22 to 27 degrees Celsius, 88% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 0.7 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:56 subong nga aga kag magatunod alas 5:44 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6. Sa aga kagamuyad ito mga kabumbo ating weather update kaya sa ito nga Bombo Weather Center. Nakaupod natin si Bombo Messia o Famen kagaron. Sa ilang sa detalye, nasa nga itong nagapangunang balita national. Ginatag ni akong Presidential Communications Office akong PCO Secretary Cheloy Garafil nga voluntaryo lamang ang pagtambong sa mga empleyado sa Malacanang sa ginpati akong patigayunon nga bago nga Pilipinas Campaign Rally subong nga adlaw. Ini ang sa tunga sa mga report nga pila ka mga empleyado sa gobyerno ang ginmanduan nga magtambong sa nasamitan nga aktibidad nga ginalauman nga pagatambungan man mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod naman kay Undersecretary Gerard Barria ang apisar wala gin require mga empleyado sa gobyerno nga magtambong ilang ginainganyo lamang ang mga inibangod makabulig ini sa bagong Pilipinas Campaign kabahin man ni sang ilang trabaho nga mahimo gamiton bilang time of credit o kon may overtime pay
Parehas maninisang Christmas party nga isa ka masadya nga event. Ang nasambitan nga event ang libre para sa tanan nga may luyag nga magkadto ka maglantaw man sa bugos nga pungsod pinaagi sa live streaming. Ginalauman sa mga organizers nga magadangat sa 200,000 na magatambong sa nasambitan nga event. Samtang pag-aumpisahan na ang localized implementation sa normalization programs tunga sang gobyerno kag anay miyembro sang Moro Islamic Liberation Front sa probinsya sang Basilan. Ang nasambit nga programa ang isa ka importante ang kabahin sang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro nga may tinutuyo nga himuon nga mas matawhay kag produktibo ang mga sibilyan, ang mga anay MILF combatants kasubong man agod nga mahimuon nga mas progresibo kag mabakod nga komunidad ang ilang mga lugar. Kaangot siniging permahan sang Biyernes ang isa ka Memorandum of Agreement sa tunga ng Presidential Peace Advisor Carlito G. Galvez Jr. kag Basilan Governor Haji Man Saliman hataman sa may Western Mindanao Command Headquarters. Nagpalabot naman sang pagpanginbulahan si Galvez kay Governor Saliman kag iban pa nga mga local officials sa probinsya para sa bugos nga suporta sa pilot implementation sa programa sa Basilan. Samtang ginpasiguro sang Land Transportation Office o kon LTO sa publiko nga masarangan matumod kon peke o kon hindi otorisado ang mga plaka. Suno kay LTO Chief Vigor Mendoza II, mayara sang security requirement ang mga plaka nga kinahanglan sang electronic scan nga o kon scanner nga kung ipalapit ini sa scanner hindi magwa ang security features sang plaka kon peke. Patag sang opisyal nga ang mga plaka ang computer generated kag mayara sang QR code nga kinahanglan nga iscan agod nga ma-activate ang plaka antes ini ipadala sa iban nga bahin sang planta agod nga ipreparar para sa distribution. Pagkatapos mapatigayon sang quality check ang iban nga team sa mga plaka, ginahimo sang ahensya ang nasambitan nga tikang payag matapos nga madakpan nga nagapangawat ang 3 sa ilang mga empleyado sa mga plaka kag ginabaligya. Nadakpan ang 3 ka mga empleyado sang LTO sang Biyernes nga nagapangawat sa mga plaka nagikan sa planta sa Quezon City kung sa diin ginahimo ang mga ini. Ginaangot sa mga otoridad ang nasambitan nga mga suspetsado nga may kangtanan sa scheme nga illegal vehicle sales. Sa nasambitan nga modos ginapayag sang LTO chief nga ang leader o kon financier ang magabakal sang salakyan kag illegal nga ibaligya ang salakyan nga gamit ang duplicated plates kag peke nga LTO official receipts o kon certificate of registration documents. Kag sa katapusan nga balita nasyonal para sa isa ka abogado sa siyudad sa Bacolod, time will tell kung ano ang mangin resulta sang tensyon sa tunga sang duha ka bahin sang Marcos kag Duterte. Subong nga adlaw magapatigayon sang bagong Pilipinas Grand Rally sa Quirino Grandstand nga ginalauman nga pagapangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag First Family. Kasubong man nga subong nga adlaw magapatigayon sang prayer rally sa siyudad sa Davao sa pagpamatok sa ginaduso nga charter change. Sa interview sa Momo Radio kay Attorney Joe Max Ortiz, nabatyagan na ang tensyon sa tunga sang duha ka bahin. Ilabi na nga klaro nga malawig pa ang termino ni Marcos sa pang-ini sa karon ang nagakatabo. So diri ang pagduso sang charter change ang naplanuhan sang husto kag ini ang may pahanugot gikan sa presidente bangod nga hindi man ini mahimo nga iduso ni House Speaker Martin Romualdez nga nagaisahanon lamang. Sa patigayunon nga bagong Pilipinas Grand Rally suno kay Ortiz, daw kaangay lamang nga ginhatagan sa nawong ang ginaduso nga charter change pamaagi sa ini nga rally agod nga maengganyo ang mga tawo. Apang ini ang nakita man sa biyak nga grupo kag sa karon mayara na sa mga nagagwa nga may plano si Vice President Sara Duterte nga magpadalagan bilang presidente kag ang maatubang sini nga magapapili man amo nga sa pwesto si Romualdez. Apang payag ni Ortiz, iya nakita nga mas bentaha ang bahin ni Marcos bangod nga mahimo sini nga makontrolar ang budget nga mahatag sa local officials dugang pangapabor ang gobyerno sa Estados Unidos nga magasuporta sa Marcos kumpara sa Duterte nga may close connection sa China. Ganis no kay Ortiz, panahon na lamang ang magasugid kung anong matabo kung sa diin ang magapabilin amo ang mabaskog. Una gid pertigit ka sadya no. No, pwede ka sadya. Medyo only time can tell. I do not want to predict. I do not want to speculate. But ang pansin natin, tanaw ang simple kung sino matira ang matibay na. Pero galing kay ang government, it's because nga in power si President Bongbong Marcos.
Si Attorney Joe Max Ortiz. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligid sa takdang alas 6. Aga kagkaroon sa ilan ng sa detalye na sa nga ito nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Nasunog ang isa ka oil tanker sa Gulf of Aden matapos nga maigo sang ginunsyar nga missile sang Houthi rebels nga yara sa Yemen. Suno sa Yemeni movement, naigo nila ang Marlin Luanda nga ginatumod sang tagpamaba sang Houthis nga isa ka barko sang Britanya. Ini ang pagtimalo sa gihapon sang grupo sa ginunsyar nga airstrike sang Estados Unidos kag United Kingdom batok sa rebelde nga grupo. Santo naman sa operator nagtugas ang sunog sa isa ka cargo tank sang barko. Ang nagtupa nga missile apang madasig man niya ginpalong ang kalayo sa datos nagikan sa US military naman isa ka anti-ship ballistic missile sang gingamit sang Houthi rebels sa pag-atake sa nasamitan nga tanker kung sa diin gilin man nga nagresponder ang isa ka naval ship sa distress signal sang nasunog ang oil tankers. Maswerte naman suno ka US Central Command nga wala sang reported nga nasamaran sa insidente. Ini ang panibago nga pag-atake sang Houthi rebels sa mga commercial shippings sa sulod kag sa palibot sang Red Sea. Una na ginpahayag sang rebelde nga grupo nga ang ilang nga pag-atake sa mga barko sa rehiyon ang suporta nila sa mga Palestinian sa Gaza kung sa diin nagapakig-away ang Israel batok sa Hamas. Kag sa katapusan nga balita international, ginpabayad sa Manhattan federal jury sang $83.3 million si US President Donald Trump bangod sa defamatory statement sini sa writer nga si E. Jean Carroll. So sa jury nga dapat magbayad si Trump sang $18.3 million bilang compensatory damages. $11 million agud nga mapondohan ang reputational repair campaign kag $7.3 million bilang emotional harm. $66 million naman nga punitive damages bangod sa malisyoso nga statement. Ang nasabit nga kantidad ang 8 ka beses nga mas mataas sa ginapangayo ni Carroll sa inisyal nga kaso. Ang nasabit nga kaso ang gintun-an sang panel nga ginabugusan sa 7 ka mga lalaki kag 2 ka mga bayi nga naglabot sa 2 ka oras kag 45 minutos. Sa nakaligid nga Mayo sa lain nga federal jury sa Manhattan, ginpabayad man si Trump sang $5 million damages kalakip ang $3 million para sa defamation. Matapos nga namamatud-an sang korte nga ginabuso ni Trump sexually si Carroll kag ginkubaan sa publiko sadtong tuig 2022. Ginkritisize naman ni Trump ang desisyon sang korte kag mag-aapelar ini sa desisyon. Samtang sa ato naman nga balitang espesyal. Isa ka tumalagsahon nga itabo ang nakita sa Texas, USA. Kung sa diin ang isa ka buaya ang napilit sa ice sa isa ka suba. Nalubong ang bilog nga lawas ang buaya sa ice apang suno sa alligator expert nga si Gary Sorage. Bisan pa nga frozen na ang buaya, nagapabilin ini sa gihapon nga buhi. Ini bangod nga mahimo pa sini nga makaginhawa. Bangod nga yara sa babaw sang ice ang iya nga ilong kag ini ang ginatawag nga brumation. Sarang sini nga pahinayon ang heartbeat sinitubtob sa 3 beats per minute. Bangod nga hindi sarang sang buaya nga i-regulate ang iya nga body temperature. Wala sila nagagiho kung mag-umpisa na ang nga mag-ice ang ilang lugar. Kag sa balita sa negosyo, ginalauman ang pagnubo sa presyo sa Bombay samtang naghilapit ang harvest season. Suno kay Raul Montemayor sa Federation of Free Farmers, ang pinakaulihi nga farm gate price ang yara sa 50 pesos to sa 60 pesos kada kilo. So, diri posible nga sa bulan sa Marso kag Abril, maganubo ang presyo sa Bombay. Bangon sa mataas nga presyo sa Bombay sa nakaligid nga tuig, madamo sa nagtanom sa Bombay ang mga sakaron, nagsaka ang volume sa local onion. Temporaryo naman nga gin-suspend ang importasyon sa Bombay. Apang suno kay Montemayor, isa ka problema kung magsulod ang imports antes pa ang closure sa importasyon kung sa diin, mangin pagpanghangkat naman ang sobra-sobra nga supply sa Bombay. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay bayad ng 56 pesos and 29 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay may bayad ng 42 pesos and 2 centavos. Hong Kong dollar ay may bayad ng 7 pesos and 20 centavos. Ang euro ang may bayad ng 61 pesos and 8 centavos. Kag ang Saudi Arabian rial ang may bayad ng 15 pesos and 1 centavos. Samtang ang average ka presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex sa petrol stations, 61 pesos and
and 90 centavos to 63 pesos and 60 centavos ang presyo ng unleaded. 62 pesos and 80 centavos to 68 pesos and 5 centavos ang presyo ng premium. 58 pesos and 50 centavos to 60 pesos and 15 centavos ang presyo ng diesel. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpahayag sa Philippine Sports Commission o ng PSC nga nakadiho na inisang tikang sa pag-comply sa requirements ng World Anti-Doping Agency o WADA agod nga mapahanugutan ng mga Filipino athletes nga makakumpit internationally sa idalam sang hayahay sang pungsod. Kung hindi naman makakomply, ini ang mangin risgo sang posibleng nga exclusion sa Paris Olympics, Asian Games kag Southeast Asian Games. Apisar nga ang mga individual athletes sa mga participar sa sporting events, sila ang hindi sa giyapon makapresentar sa Pilipinas kung hindi mahimo nga makasulod ang pungsod sa requirements sang WADA. Sunod sa PSC, ang Philippine National Anti-Doping Organization nagaproseso na sang requirements sumalin pa lang sang Setyembre kag nakikita naman ini sa WADA sang Enero 25 agod nga madiskusyonan ng anti-doping kag makumpleto ang compliance sa madali nga panahon. Samtang sa balita sa entertainment, ginpahayag sang Queen of All Media nga si Chris Aquino nga magabalik sa Pilipinas ang anak sini nga si Bimbi agud nga magtrabaho para makabulig sa medical expenses sini. Sunod sa actress, kinahanglan na nga magtrabaho ni Bimbi bangod nga nagasaka ang gastos sini sa iya nga pagpabulong. Ginalauman nga magapauli si Bimbi matapos ang kaadlawan ni Chris kay iya man gin-reveal lang nga name ni Bimbi nga amo ang Bimb. Sa karon nga nakitaan naman ini sang sintomas sa dugang nga autoimmune disease nga amo ang lupus. Nakita nga nagniwang na gid ang aktres. Apang sa karon nga nagamat-amat naman ini tinguha nga magkaon. Dugang mas ni halos hindi maguntat ang iya pagrebiyon sang iya nabato ng iya nga blood panel results. Kag padayon naman sang ang treatment sini sa Church Strauss o kon EGPA. Apang aktibo naman ang iya nga Crest syndrome. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard, 32 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Aga kagamayan ng mga kababong kabugsan naman niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition, adlaw kita sa Domingo, petsa 28 sa bulan sa Energy Nitig 2024. Kagkaroon standby na makita sa masunod na programang Bombo Report 2nd Edition. Makaupod natin si Bombo Dennis Rubica sa katapusan. Kami ninyo na yung tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi Fora, the second person number 1 and most trusted radio network ng country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman niya Bombo News Analysis ng pedala sa ato na maukot yung tagpalamatit. Pagabasahon ni Bombo Denver Quijano may tigulo, asod-asod nga pinatyanay. Daw kasakon sa pinatyanay, na nakaligad amay napatay. Sa isa ka adlaw duha patay, minor di edad nakahandusay. Ano nakatabo bakulod? Nga madamo naman lawat dugo gatubod. Nga aging butang sa kamot ang hustisya. Nga wala kamo na konsensya. Gawlat man na ang ila pamilya, saging himo nyo sila nagluya. Tanim nagsulong ka na kamo, untatin nyo na ang pagpaniro. Ang ininga pangunahuna kag pananawan ging padala ni Steven Oplas sa Barangay Granada, Bacolod City. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof, apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke.
Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalabay stock na nga alas 6 sa aga. Welcome mga pinapagpalagin sa Pratuntunan Bombo Report sa second edition. Pang Domingo, Lisyon sa Pratuntunan, Petsa 28, nagtikroniya sa bulan sa Enero. Of course, good morning wa sa aton mga tagpanay, sa aton Masoke, sa aton si Kabombo sa kabusan nga probinsya sa Negros Occidental. Mga balita inyo naman batayan, balita ato ni Balong siningang papalagin sa Pratuntunan Bombo Report, second edition. Of course, sa kanay preso, dakop naman sa conduct by bus operation sa aton City Drug Enforcement Unit. Dili sa sunod sa Bacolod, mga kapinsak milyon ka balor sa Shabu na recover. Samtang sa pinapagin natin ka mga nagapaunay ang mga balita lokal. Of course, hindi batayan naman natin. Dason nga simana sa mabot ka Martes, magasaka naman ang presyo sa nagapaunay nga produkto sa petrolo. No? The big time oil price hike ni sa presyo sa gasolina. Masobra 2 ka pesos ang igasaka sa tagsaka litro. Kag of course, sa pinapagin natin ka mga nagapaunang ang balita sa luwas sampung ang padayon gapon nga gira sa tunga sa Israel kag Palestinhon, Hamas dito iya sa may Gaza. Despite sa abduction panawagan sa United Nations sa Israel, ng tato na ang pagpanalakay, tato na ang gera dito iya sa Gaza. Ting Israel do ay gapon kwanyo, daw wala gapon sa bungog nila. Padayon sila iya nagapanalakay gapon dito sa mga Hamas sa area sa Gaza. Mas mga balita, inyo naman na batayan, na balita ato ni may mayon siling aga, at ipagpalagad siya Pratuntunan Bombo Report sa second edition. Kato dito ka report ni Bombo Graceland, inadakpan naman nga preso, anay preso, nadakpan luwat, sa ato niya siliyo, sa ganyan patigayon nga drug buy-bust operation. Ay katapusan na. Sige nga mamuligyan na. Sige mga puman ako batong operasyon na. Kaya continuous na yan. Whole round na yan. Sige gapon. Nga dinakpan sa aton kapulisan. Sino nadakpan? Sino nga na yung preso? Nadakpan naman sa drug operation. Kag pinapagin ka mga balita sa pagkaroon niya mga report, mga balita madulong sa patrol sa kay Bombo Graceland Labaton. Bombo Graceland, good morning. Come in. Bombo Dennis na recover ang masobra 1 milyon nga balor sa suspected shabu sa isa ka anay preso nga ginhingalanan kay Dario Gonzales E. Toledano. Ken Dario Gonzales E. Toledano or kilala sa Toto Sid. Bali, ining drug by bus operation in Patigayon na siya sa may Purok Sigay, Barangay Singkang Airport kung sa diin man nagapuyo ang suspect. So, ini nga drug by bus operation ang ginpatigayon sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa pagkamuno ni Police Captain Joven Mugato. According kay Captain Mugato Bombo Dennis, ining suspect ang napriso sa tilikdan nga tuig 2019 or tuig 2019. Nakagwa siya last year mga sa June nga bulan and ang mga kaso, no? So ang ining suspectado nga si Dario Contoto Sid ang wala sang ubra sa pagkagwa yasin na monitor naman siya nga nagbalik
sa pagbaligya sa illegal nga droga kag may isa da ka dakop man legal ngini nga na abi kay certain Jomel nagkuha ang sobra sa 3 ka milyones nga shabu kag ipaagi na kay Jomel ayo na monitoran si Dario kag tungod man sa mga pagpanugid sa pila ka mga pumuluyo dira nga reklamo siguro kay o kasapad bala sa dira nga area kag sila nga tawo so nagpalangat sang reklamo ang mga pumuluyo sa aton sining mga kapulisan kag ganito na monitor nga ini ang nagabaton sang supply sang shabu o kon muna no shabu ko no sa sang Negros pala no sa Gwa sa Negros na kuha or ang supply nagagikan kag subong ginakapik na siya nga high value individual. So, kung sa standard drug price, nagabot sa 1,496,000 pesos. 1,496,000 pesos. Kag ang yes nga weight, o kung kabugaton, yara sa more or less 220 grams bombo tennis. So, wala ina siya kung sang ubra at same time muna ang iya sining background wala man siya kuno sang mga kabataan nga monitor pero may live-in partner ini siya 32 years old pa lang siya Bongo Dennis. Oo sila sa Galiga Puyo sa may Purok 5 Magsungay sa may Barangay Singkang Airport. So ang arata sa inventory kita ta or makita na sa ating mga katuran yara dira nga tuwa ka pieces not tied ibig sabihin nakahigot pa ni siya ang transparent plastic bag containing suspected shabu 4 ka mga pieces heat sealed transparent plastic sachets so nila photos na ini siya Bongo Dennis no para ibaligya tapos ni ara sang 12,000 pesos composed of 1 piece genuine 1,000 peso bill and 11 pieces sang 1,000 peso bill budol money Bongo Dennis kag may ara sang isa ka sling bag na bilong naman yun sa non-drug item. So ara subong siya sa Bacolod City Police Station sumatayan na to ng pahayag ni Police Captain Joven Mugato. May mga residente dira sa Magsungay nagareklamo sa aton. Ini nga subject si Dario Gonzales nagabaligya dira sa illegal drugs no. Actually antes sila na magreklamo sa aton may information naman kita nga na receive sa mga previous naton man nga dakop. Na pagkagwa sini sa BGMP no 2019 kay nadakpan man ni siya sang Station 6. Pero sang nagligad nga tuig nakagwa siya kay tungod nga nag-appeal ini sa Court of Appeal at acquitted ang iyang kaso. So, pero sang after 1 month sa to sang pagkagwa niya mga June pagka July nag-start naman siya liwat engage sa pagbaligya sa illegal drugs sa subong isang pagdakop sang may nadakpan kita sang nagligada nga si Jomel. No, amo ni nga pag dakop kay Jomel amo ni nga nagdako naman siya. Okay. Posible siya ni ang nagpulos kay Jomel. Si Jomel saan nadakpan? Ligad lang ged? Ligad pa nga to, ma'am. Okay. Ang sa 3 kilos. Oo. 220 grams more or less, ma'am. Yung standard drug price nito is umabot 1.5, almost 1.5 million pesos. Oo. Ang laki niyan, sir. Saan po niya kinukuha? Yung nagsusupply sa kanya is outside Bacolod, outside Negros Island pa. Opo. So,
Sa ngayon ay nandun sa police station 8 day. Sa ngayon pinaprepare natin yung mga papeles para ma-file yung kaso. Section 5 at 11 po ng RA 9165. Oo. Saan na siya ma-file ang kaso? Sa Bongged? Domingo man subong ma'am basi buwas. Oo. Bali, Buwas. anong ganing nga to? Siya na piso? 2019. Nung background niyo, sir, no, Braya? Wala sa obra ma'am. Ano singkang airport, sir, doon wala gadaga kaurot tao? Sa magsungay. Oo. Lugada mo pag sila sa inyo monitor. May mga ara pa ba yung mga nabili mo para ginakuha natin nila. Sige. Pukusan. Oo. Mambo, Dennis, baliining drug by bus operation, fresh pa ini, mga last stress, no? Sang kaagahon ini, gain conduct. So, congratulations sa itong sinimang kapulisan. Oo, kaina lang get. 3:34 a.m. Baka dapat nagyapon mo wrestling sa mga nagapatapling kag baligya sa doga sa area sa barangay Singka, no? Ka mga drug ko pag sa ma-recover sa ato na kapulisan mo, Grace? Yes, kita mo ang Bacolod City Police Station 8 nagasunod man sa confiscation bala nga makuha sa aton sa mga CDE or katapusan CDE yun, no? Million man kisa makuha sa 8 Combo Dennis kiti dira sa may barangay Singkang Airport pa lang damo or kundi damo di do tayo lang sila baligya pero damo ang ila sa mga baligya. Dagko ang volume sa mga duga nga gila-gilapan, gina-process, gina-huptan. Yes, so baga dira siguro ginahulog, no? Ang damo nga supply magagikan abi sa Guasang Negros Occidental. Sa iba naman niya dire na yan sa area sa Bacolod City Police Station to Bacolod City Police Station 30 Bombo Dennis. Also, sige lang, kahit aton sa mga kapulisan, wala man niya gauntad sa pag-monitor. Kung ma-monitoran nga may bagong abot, sige na kanda-kandayan sa operation para mabuhinan, bala? Ito na, bumagasilin kay subong sa monitoring natin na ang barangay 1, barangay 2, no? Do may ara magyapon din panay dira, no? Do gagmay na lang ya, no? Nga mga volume sa droga ma-recover. Sa Singka nga, once may mga operation, ngayon ako lagko agad sa volume sa sabong barko. Pero sa laylo, basi kung hindi mo nang baligya ato lang, kung terbilag man kainit na sa area sa barangay 2, no? Kasi basi nagsaylo naman ito yung mga palalaguan, sining mga nagadagdag na ito sa droga, Bumbo Grace? Kasi hindi man kalabaran nga magkaladakpan originally dira gijaga istar sa may barangay Singkang iban gani diri sa location site sa Vista Alegre sunod-sunod na tong operation na ligad milyon man to sobra no ang nakakuha so wala na dapat i-check naton ang mga profile sa aton na mga bungloyo or mga renters na lang bala Combo Dennis. Kay sa una white pa kay Gabo Grace Lane kasi ilang plus dyan plus sa una ang sikat sa una din sa Bacolod muning ang barangay 22 na barangay 22 si Wayna da pumuluyo Wayna squatter dira no puro sa commercial area tapos nag barangay 2 no sa una katilaw pa na sealed off aning duwaning mga barangay mo no nabantayan na sing pulis ang pasulog pagwa na puti ay mo to maglawi gid sa subong sige gyapon ang proliferation sa illegal drugs mention sinadakpan nga iyang supply sa gwa sa probinsya na galin no dili yan Cebu o sa Panay wala ni baloan gid kun diin no kay basi mambala man ang Panay nga no kamo no kadri nyo gina tudlo wala ta mo ba dinis makamba kun diin man gid sa gwa sa Negros no pero most likely gwa gid sa Negros so amo na siya mo Dennis ang accomplishment naton sa hulihin nga Domingo no nakahingagaw ato sa mga kapulisan sa pagdakop sa mga high value target so ambo Dennis sa piyak nga bahin na baton na sang
ining biktima sang sunog. Ang kwarta gikan sa aton sining investigator nga si Fire Officer Tubal Anthony Esansa. Bali ang ini nga kwarta iya man ginisan tag iya Bombo Dennis ang nasunugan nga Sir Emmanuel Itong sa Banago? Sa Banago kagapon na sunog mga around 10 AM. Kadala ni sunog ang iyang kwarta bat kaluyan lang Bombo Dennis nga ang sunog sa kwarta sa may edge ng balanga bahin punta lang gid kagamay lang ito sang sunog. Babaton pa na. Yes. Babaton pa na siling ko kay gamay man lang na damage. Oo, pero tigin advicean siya nga muna mapabayluhan man lang na ako, no? Basta gamay lang gid ang damage kag sa sunog bala, no? So, turn over sa Fire Investigator Fire Officer Tubal Anthony Esansa ang nagabalor nga ang kwarta nga nagabalor sa 200,000 more or less partially burned banknotes to the occupant, no, sa ini nasunugan nga membro sa pamilya dira sa may Purok Berihan, Barangay Manago sa Bacolod. Wala gani totally damage ning balay Bombo Dennis mo. Mayo lang kana salba yan iyang kwarta kay ang taran nga mga pagkagamit or kagamitan ng kalasunog. So oo, very good kid nga nasalbar kag na turn over na siya halin naman niya sa bangko nagpa-islan siya ining kwarta nga sa sunog kamay Bombo Dennis. Ate mahiman nates no kiti iyan nga daw mabligyan na totally damage ni may natin kwarta ya away madalag ko naman sa mga kwarta bla Bombo guys kung dalag ko abulyo mas nami iguro safe mo sa bangko mo no kay in kaso ya daw di ka bla magkabalaka no ako na sa bangko kung ano mo tapos bangko dati insured niyang kwarta mo na kaya sila pag inakop galing kita mo sa balay mo lati di takbalo no nga ako na matabo kag dalabla mo kadugon tayo makapos 200,000 kung na dalat sunod mo dugang pagin nga damage tani Yes, baling kwarta nga ini halin sa ilang store dito sa may Central Market kay manong baboy ini si Sir Bombo Dennis. So ara gid sa iya ang kwarta sa bagya. Sulit ang bagya na hiwalay pa ni sa iya sulod sa malay gindali-dali lang kuha. Ti mayo lang kay wala manasunog ito tali kay may sunog na niya bago mo Dennis mo. Gani no. Mananate sa balik pang iyang kapitali kuha pa rin ti kaya managuro nga way man deposit mo buglis lang gati kablang ko managihaw ta inaruling na mo bakal sila binta bakal sungadlaw bakal man baboy para sa man ni Brigya Bombo Grace sakto gid ina so aloyan kag ti kaloyan man nga wala sang may nasamaran sa mga sunog so halong lang gid kita dason Bombo Dennis daw grabe daan ang sunog-sunog sunod-sunod man. Yeah, so live naman kita subong sa may Triumph of the Holy Cross Parish subong last Sunday of the month. So kita naton do medyo dutay ang sulod ng mga tatawahan ko mga sumilimba Bombo Dennis siguro malate lang ang iban. Okay, so, tama. Ikatugnaw namin magulugan umon pangaton kalangitan subong no? Hindi, mayo na aton nga. Sanag na? Sanag na, tapos may adlaw na. Pero hindi tama, iya ka init. Sige lang, kay kalaway man kita nga oras, init-init na, Bombo Dennis, no? So, aton sa mga sumilimba, basi may mga katikatuan pala, ito kadutay ho. Usually, mga muni oras puno. Sige lang, kay Basi na dawan sing bugtaw kay do kanami sing kabwa sige na gani ako gani hindi ko magbangon kay kanami blay barkuton kay kabuglaw sing chimpo Bombo Grace. Oo, subong tama ko gabon ka bugnaw. So nami aton sempo hindi siya manggulan diri sa may east portion sa syudad sa Bacolod sa may barangay Estefania. So ang iban kita naton ngayon nagapadulong man sa sulod sa simbahan para nga magatag yung oras no sa aton nga mahal nga makaako kadamo sa natabudaan sang higad lang or sila kasi mana so kinanglan naton mag keep silent lang danay kay para nga ma-inspire kita ma-energize kita no aton nga alag say subong
nakita natin iba nakaputi na nga daan. Basta may direksyon na sa Sa ali. sa simbahan posible base pa lang ang takbalon no. No kadasig na sa aton nga adlaw dason nga Domingo o February na kita mula sa Pebrero 1 2 3 pitsa 4 na kadasig na Bubo Grace no. Ang magani Denny. So ang iban kabalo ka na ako din ang destination sa February. Amo giniadaan mga offer man ang mga lalagawan bala para sa mga magkahaguma. So ang kilala ko do in love do kanami gusto mong siya nga ihom do ko but na yan aya siya na home sininga bulan sa Pebrero libaw nya at last may ka-date gimana ko sa Pebrero mo Grace gani sakto kinapag Dennis no kita mo na sa nawong mo kung in love no mas blasin mo in love ka permi. Oo importante niya may in love ka everyday para inspire ka sa everyday man, di ba? Bumbo Grace Lynn? Yes, inspire ka sa work mo, no? Sa communicate mo sa pamilya mo, no? Nalain lang niya kung hindi ka, hindi ka mapuslan kung in love ka. Hindi na lang in love, no? Ang atong mga driver, ganito Bumbo Grace Lynn, kay Joel Novia, driver taxi, RBS taxi, magpamating sa rin pag-ina singaga, sa aton nga pa namayaw lang siya, niya kahapon pa, ito nag-report kinagina pa kung nakita message siya, kahapon pa siya, damo-damo na pag-idulong ang mga pasero sa terminal, nga makadto sa Cadiz, boss ko, grabe, bali pala kahapon ng pasero going sa Cadiz. Oo, matiba-tiba naman itong mga drivers, no? Kay hindi mas yung traffic kasi sa Cadiz man niya ang festival. So, magkadulong terminal mga Tiamonia sa Bala Domingo. Okay lang, parang makabawi man natin sa mga kauturan nga sila man kaadlaw nga kita, no? Tigaw at pasahero, kagisa pa manong taas naman ang gasolina kay Crudo, saka mas Martes, Gani, saka lang saka. At mga pagtuon na lang din ko sa kaon, tapos po din mission, makasapay din kita sa ginahatag sa aton nga challenge sa Correct ka. Kaya doon naman naguro pag nubo pa tanan, no? Tanan ni masaka naman nubo sa sentimos, masaka sa piso, perde gyapon, no? Kay kun sa liga to may gando nagdubo-lubo pang crudo, subuti na sobra man si sinta ang tagsa litro, may tay ko mga maabirin sa mga 58, no? O 55 to 60, mumama na po magsobra sinta, mabulbugat naman yung presyo tagsa kalitro sing gasolina kang crudo Bumbo Grace. Amo gani tapos ang iba ng mga drivers smile na lang kasi aga ko ang titi sa pasero pulo ka piso hindi ka man asante kag senior citizen tapos tusi why mo magsaka mo kay hindi mas nakapasaka kayo may order sa LTO Parbe no ako gani ko sa kung makasakay ko sa di pasahe bala di sa stasyon kadto sa Kapitolo 15 lang kayo nabayad ko sa driver kaya gusto daw maluoy ko mamla Bumbo Grace. Correct. Meron kita tao pa sa imo mo rin nga maluoy bala sa mga drivers. Ang iba nga piti dapat punto. Bisan di estudyante ka PWD or gabuto. Dapat tusi na napiti nato sa traditional jeepney. No? Kaya ba may ara pagani hindi? Tayo na lang. Galing kasi kung prangka pasero, okay man na. Kaya hindi mo na driver, tato, ay kita dari, pulo lang nga ako ng pretty. Okay man na sa mga driver, ta? Okay lang man, no? Pero, buka, nugon ba, support ka na mo, kahit mahal ang gasolina, isa modernize naman niya, or fuel, no? Sa modernize naman niya, 15 pesos, no? So, dapat, huligan tatang mga drivers kay ang mga napangabuyan nila daan. Mas estudyante man sa lang sa kaiman mo, no? Mas sidanay lang pasero kaya nga aton nga mga driver Bumbo Grace Lynn. Yes. Dapat hindi ka man magpatama ka for example sa taxi pala. Okay, may metro man dira ipan kuno ka pa tamad sa support mo. So kung natag sang pasero ano srehan niyo may mga dala siya isrehin niyo hindi kayo pa tama kada ka sa iya no panukot pala di amo.
Matak ng sindanay, pasero kay driver, dapat may tandem man para way problema. Lang sa may mga instansya nga naghaba, isay ka nag-inawan, pasero kay driver, bangod sa di man bala pag hang panay nga sa pasero, ti mo na ginabayad, kuya, pero may soktor mo ka sa sobra-sobra, bumugrace. Gani. No? So, dapat patas-patas ita, no? Win-win situation kita bala. Para wala sang gam. Gidugay, may padangat naman sa aton nga patero. Ano ko tang driver, di amo, tiwera naman na driver, padangat naman ang patero, amo ni muna. So, ang ano gali ato, no? Mga traffic enforcers nato, respetuhan man nato. Oo, duwa na to konsilente nga may nag-inkwentrohan na against sa ato enforcer. Gani, isa to na buklan ito. Ay, kaluoy man. Yung pinaka-latest to itong kontra ito, truck driver man, ito, gipapara ito, naguro may truck band naman, guro, isay naman naglabotanay man sa initay. Gani, mayroon na akong mula na sumbag, may mga armas pang paluthang, bawal gina, isa pa, hindi tayo pa nabuton sa mga muna, kay kalain. So, mo Dennis, hari nato nga Santos nga misa, diri sa may Triumph of the Holy Cross Parish. So mga kabombo, standby na kamo, ari nato si Santos Misa live, direkta sa may Triumph of the Holy Cross, no? Siling aga, last Sunday of the month, no? Siling bulan niya sa Enero, no? Maging po naman nato na. Atong siniyang si Father Chris Kirong, ato na celebators bungaga, no? Sa ato si Santos. Sa ibang taman, ang mensahe, ang ato na liturgic, pamati ato ko ng homily, no? Sa ato siling misa siniyang Domingo. Ari ato na Santos nga misa. Regalado, Jimmy Bailon, Ricardo Duay, Merolina Duay, Marcelino Duay Sr., Sofia Duay, Mariel Joy Fernandez, Ireneo Larida, Juanito Enrico Estelita, kag sa tanan nga mga kalak sa purgatorio, para man sa pagpasalamat sa kaadlawan ni Virgie Castidad, para man sa dali nga pag-ayo ni Eliza Sofia kag Kirby Benedict. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang Ginoo sa persona sang iya ministro.
Sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo sa inyo. Agyara man sa imo. Ang mga masakiton nagabat siya gid sing tuman kung paano sila nagakalisod tungod sang ila balatian. May mga butang nga luyag nila himuon pero hindi nila mahimo. Subong aton masaksihan ang pagpanghikot sang makaalayo nga gahom ni Jesus. Hindi nga ginayo niya ang tanan nga nagamasakit, kundi nga ginpakita niya ang luyag sang Dios nga may kaayuhan, kagalingawan, ang iya katawhan. Amo ini ang buot isiling sang pag-ayo. Luyag niya nga mangin kaangay kita sa iya, nga kompleto ang pagkatawo, maayo kag bug-os nga mga tawo, hindi lang sa pisikal, kundi sa tanan nga bagay. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agod nga mga intakos kita sa pagsilibrar sining balaan ng mga misteryo. Ginpadala ikaw sa pagayo sa mga may tagipusoon nga mahinulsulon, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Nagkarikaw sa pagtawag sa mga makasasala, Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Nagalingkod ikaw sa tuos sa Amay sa pagpakiluoy para sa amon, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, ito yung kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitahasan. Mga muyo kita, O Dios nga manamay, itugot nga higugmaon kanamon, sa bugos namon nga tagipusoon, kag ang amon isig katawo,
subong sang imo paghigugma sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Para sa katauhan ng Diyos, ang mga propeta, amo sila sang una, tubtob karon, ang mga manugbantala sang Diyos. Sila ang naga-interpretar sang iyak bubuton nga may autoridad, kag nagagiya sa katauhan, padulong sa ginaaman sang Diyos, nga ila palaabuton. Ang pagbasa, gikan sa libro sang Deuteronomio. Si Moises nagsiling sa mga tao, sa baylo, magapadala siya sa inyo sa mga propeta, kaangay sa akon, gikan sa inyo kaugalingon nga mga tao, kag tumanon ninyo sila. Sang adlaw nga nagtipon kamo sa bukid sang Sinai, nagpakiluoy kamo, nga hindi na makabati liwat sa tingog sang Ginoo. Ukon makakita sang iya nagadabdab nga presensya, kay kun mahanabo ini, mapatay kamo. Gani ang Ginoo nagsiling sa akon, maayo ang ila pangabay. Padalhan ko sila sa mga propeta, pareho sa imo, halin sa ila kaugalingon nga mga tao. Singganon ko sila, kung ano ang ila ihambal. Kag sugiran nila ang mga tao, sang tanan nga akon ginasugo. Kung ang isa ka propeta maghambal sa akon ngalan, silutan ko ang bisan sino nga hindi magtuman sa iya. Pero ang bisan sino nga propeta nga magpangahas sa paghambal sa akon ngalan, nga wala ko ginasugo, dapat siya mapatay. Kay amo man ini ang dapat himuon sa bisan sino nga propeta nga nagahambal sa ngalan sang iban nga mga Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Kabay nga mabatean ninyo ang tingog sang Ginoo. Hindi kamo magpakatigas sang inyo tagipusoon. Kabay nga mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo, hindi kamo magpakatigas sang inyo tagipusoon. Kari kamo, dayawon ta ang Ginoo. Magkanta kita sing malipayon sa aton mga ngapin kag manluluwas. Magpalapit kita sa iya tubangan nga may pagpasalamat, kag magkanta sang matsadya nga mga ambahanon sang pagdayaw. Kabay nga mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo, hindi kamo magpakatigas sang inyo tagipusoon. Kari kamo, magyaob kita kag magsimba sa iya. Magluhod kita sa tubangan sang Ginoo nga aton manunuga. Siya amo ang aton Dios, kag kita ang mga tawo nga iya ginaatipan, ang mga panong nga iya ginapahalap. Karon, pamatiin ninyo ang iya ginasiling. Kabay nga mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo, hindi kamo magpakatigas sang inyo tagipusoon. Hindi kamo magpakatigas sang subong sang inyo mga katigulangan dito sa Mereba. Subong sang dito sila sa disyerto sa Masa. Dito, gintalawan kag sulay nila ako. Bisan nakita nila ang akon ginhimo para sa ila. Kabay nga mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo, hindi kamo magpakatigas sang inyo tagipusoon. Si San Pablo nagapaathag sang mga kaayuhan sang karisma, sang kabuhi nga wala sing asawa o konbana. Sila hilway nga makahatag sang bugos sang ilak kaugalingon para sa Ginoo kag sa iya mga buluhaton. Ang pagbasa gikan sa nahuna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korento. Mga utod, luyag ko nga mahilway kamo sa libog. Ang mga wala sang asawa, nagakabalaka na hangungod sa mga hilikoton sang Ginoo. Kay nagatingwa siya sa paglipay sa Ginoo. Pero ang mga may asawa, nagakabalaka sa mga butang sining kalibutan,
Kay luyag siya maglipay sang iya asawa. Gani, ang may mga asawa nabutang sa tunga-tunga. Ang dalaga ukon wala simbana, nagakabalaka, nahanungod sa mga hilikoton sang Ginoo. Kay luyag niya ihalad ang iya lawas kag espiritu. Pero ang may bana, nagakabalaka sa mga butang sining kalibutan, kay luyag siya maglipay sang iya bana. Nagasiling ako sini, kay luyag ako magbulig sa inyo. Wala ako nagapugong sa inyo, kundi luyag ko nga himuon ninyo kung ano ang husto, kag nagakabagay, kag ihalad ninyo ang inyo kaugalingon sang bugos sa pag-alagad sa Ginoo nga wala sing ginaulikdan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang mga tao nga yara sa kadudulman, makakita sang dako nga kapawa. Sa mga nagapuyo sa madulom nga duta sang kamatayon, ang kapawa nagasilak. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Nag-abot sila sa banwa sang Kapernaum, kag sang adlaw nga inugpahuway, nagsulod si Jesus sa sinagoga kag nagpanudlo. Ang mga tao nga nakabati sa iya natingala sang iya pagpanudlo, kay nagapanudlo siya nga may otoridad, kag hindi siya pareho sa mga manunudlo sang kasuguan. Sa amugid nga tion, nagsulod sa sinagoga ang isa ka tawo nga may malaot nga espiritu, kag nagasinggit, ano ang luyag mo himuon sa amon, Jesus nga taga Nazaret? Nagkari ka bala sa paglaglag sa amon? Nahibalaan ko kung sino ka. Ikaw ang balaan nga ginpadala sang Dios. Ginmanduan ni Jesus ang espiritu, maghipos ka kag magwa sa tawo. Ginpakurog sang malaot nga espiritu ang tawo, nagsinggit sing tudo kag nagwa sa tawo. Ang mga tao na tingalagid sa bagay nga nagpinamangkutanay sila. Ano ini? Bag-o bala ini nga pagtulunan? Ini nga tao may gahom bisan pa sa pagsugo sang malaot nga espiritu, kag nagatuman sila sa iya. Gani, ang balita na hanungod kay Jesus naglapnag sing madali sa bugos nga probensya sang Galilea. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawan ka o Ginoong Hesukristo. Mayong aga sa inyo tanan. Palihog tamyaway nyo tupad si mayong aga with a smile. Hindi ka mag-smile out tugnaw? Mga utod, yari na kita karon sa ikaapat nga Domingo sang tuig. Subong man tawag nato nga Sunday of the Word of God, kag National Bible Sunday, kag Pro-Life Sunday. Mga utod, kung aton balikan, since December, sang Christmas, siguro di ba ang aton nga balatyagon sang Christmas, tungod kay kanami sang palibot, kanami sang
aton liturhiya, inspired kag amazed. First week sang January, katahuman tungod kay as we celebrate the feast of Nazareno, Black Nazarene, makita mo sa TV o kung sa social media, milyon ka mga deboto nga nagaprosesyon sa traslasyon, kag makita mo ang madamo nga tawo, kag makapamangkot ka, di inihalin nga mga tawo man. Kag bisan diin subo nga mga parokya man o kon diocese or dioceses, may ara na sang Black Nazarene nga fiesta, damo-damo tao ga attend. Makita mo, you are inspired and amazed. Sa nagligad niya Domingo, fiesta sang third Sunday, Santo Niño, makita mo man sa Cebu, damo tao. Halin sang aga nga misa, pakagto sa gabi, grabe nga prosesyon, may fluvial parade or fluvial procession, makahambal ka, di inihalin mga tao. Inspired and amazed. But the question is, after that, ano dayon? Bit, ito nagligad, Santo Niño mo, ano dayon? Maano ka? Maano ang imo pagtuo? Maano ka diyon bilang tao, bilang sumunod ni Kristo? Dito lang hasta, inspired and amazed. Wow! Ano dayon? Paano naton mapangabuhi? Paano ko ma-apply sa akon pagtuo? Mga utod, sa aton first reading, aton nabatian, nga ang mga tawo, nangayo sila propeta, nangayo sila propeta para amoy na ang mahambal sa ila. Pero kung aton basahon ang Old Testament, wala labot, no? Sa Old Testament, damo propeta, ginpadala ang Diyos. Damo tao, ginpadala ang Diyos to remind the people of Israel. Pero ano ang natabo? Although may iban nga pamati. Pero kalabanan, nangin matig-a ang ila tagipusoon. Despite sang ginapang-obra sang Diyos sa ila, nga kaayuhan, kag madamo nga mga grasya ginhatag ang Diyos, nangin matig-a ang ila tagipusoon. Kag mas ginpili ang pagpakasala, kag ginpangabuhi ang sala. Although may mga utod, kag may mga tawo nga nagpamati, pero mas madamo ang nangin matig-a ang ila tagipusoon. As I said in my introduction, inspired and amazed ka sa nagakalatabo, especially sa aton simbahan. Pero nangin matig-a sa gihapon balang imo tagipusoon as you follow Christ. Mga utod, sa aton ebanghelyo, aton nabatian nga ang atong Ginoong Hesukristo nagpanudlo nga may otoridad. Kag iya gintabog ang malaing nga espiritu sa isa ka tawo. Diri mo makita ano kagamhanan ang pulong sang Dios. Ano kagamhanan ang pulong sang Dios nga mapaayo ya ang tawo nga may malain sang espiritu. That's why, my dear brothers and sisters, today, as we celebrate the National Bible Sunday, kanami nga pamalandungan, ang pulong sang Dios nga ara mismo sa Biblia, inhagaligamhanan, nagahatag kaayuhan, nagaayo sa aton. That's why, assignment, pagpauli mo karon, pangita ang Bible nyo sa inyo balay. Diin ayhan. Nayabo ka na. Pangitaon nyo yung Bible. And then, what if just try to open it and pray. May nakita ko gani sa balay, pagbisita ko sila balay, hamba ko, ay, kanami na ino, kaya imo Bible, aragin sa altar, pag-check ko mo, ay, Diyos kong ba ang yabok ka? Mamatsaga ko daw,
Dumangatsi ko mo. Aba ko na, pila ni katoy yung Bible, hay, bata pa ko na, Father. Halin pa na sang una, pero naubokay mo nila, wala. Ara lang na da sa altar, Father. Mga utod, amo man ang panawagan sa aton. Ang pulong sang Diyos, hindi pangitao mo sandiin, o kung sa layo mo pangitao, no. Ang pulong sang Diyos, ara, bisan sa imo balay, ara. Pero kung kaisa, matig-alang kita, kay way na naton ginabasa. Ang pulong sang Diyos, nagadala sang kaayo. Ang pulong sang Diyos, nagadala sang matahom nga bugay sa aton tagsa-tagsa. That's why mga utod, hindi naton pagpakatigahon naton tagipusoon. We must find time to read the Bible. Sa adlaw-adlaw mga pagpangabuhi, just spend time 5 to 10 minutes and read the Word of God. And I tell you, that Word of God, no, magahatag sa imo sang kaayo. Magahatag sa imo sang kamag-an sang tagipusoon. Amo na ganing mga utod, inspired kita and amazed sa mga nagliligad nga mga sinimana, sa nililigad yung mga inadlaw, sa nagaklatabo sa aton faith. Pero, paano ko pagid mapadayon ina? Na ma-inspired ako, kang mangin amazed or ma-amaze ako. Read and reflect the Word of God. That's why, pangitaa karon ng imo Bible sa inyo balay. Just spend time to read 5 to 10 minutes every day. And I tell you, ina mga utod, makahambal kita, biskan hindi mo manaya, wala kita ginaagda nga sa uluhon ta ang Bible. Wala. Ara ng Bible, ara ng Word of God, makabulig sa aton to reflect na may ginahambal ang Diyos. Hindi tanaya obligado ya nga sa uluhon. Nga kung pamangkotong ka sa ulo mo, chapter 5, amon okay na kung sa ulo mo. Pero, anhon mo ang pagsaulo kung hindi mo mapangabuhi, kag hindi mo makapadalom sina, reflect. Diyan mo na mga utod, ginhatag sang Diyos sa aton, kay ang bunga sina, kaayuhan, kamag-an sa tagipusoon. Diyan mo na mga utod, malam na kamo, malam na kita, pero wala kita kabukay-bukay sang Biblia ta sa balay. That's why mga utod, sining Domingo, ang pangagda sa aton, read the Bible. Reflect the Word of God. Kaya mo na, ang makahambal kita, those experiences halin sa nagliligad, makontinue ina nga ma-inspired ka, kag ma-feel amazed ka, because the Word of God is there. Kamag-an sa tagipusoon, tungod sa Word of God. Di mga utod, no? Ina, makahambal kita, biskan ano pang imo eksperyensya sa kabuhi, biskan ano pa imo adlaw-adlaw nga makabudlay, but if you read the Word of God, makahambal ka, salamat Ginoo. Di mo nang pangagda sa aton, sining ikaapat nga Domingo sang tuig, as we celebrate the Sunday of the Word of God and National Bible Sunday. Kabay pa mga utod, hindi lang na isa naman liwat, kapangagda nga magalabay. Amo na gani, amo na hambal sang salmo, no? Kabay nga mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo,
hindi ka mo Pangalaban kami, pangapili kami ang Panginoon. Para sa kanilang mga tao, kaya ang anak ng tao na nagpakasakit sa nagpakamatan para sa atin. Pagkakit silang kaisong sa atin sa pagsunod sa dalan, pagdulot sa himaya, sa pagkapanahon. Nagpangalaban kami, pangapili kami ang Panginoon. Ito po naman sa ating pagpapangaluan. Pagpasalamat ng Virgin Castidad, mula sa ulit sa mga kaagawan, ang karangan sa madaling na pag-aayon na alay sa Sofia at Lady Benedict, karangan sa nakalagan ng Padre Gargar, Gini Badilla, Lucy Navarra, Paula, Arturo Camillas, Antonio Aguirre, Porfirio La Cosa, Ana Jendit Salinas, Eduardo Regalado, Jimmy Bailon, Pecati Duay, Marolina Duay, Marcelino Duay Sr., Sofia Duay, Maria Joy Fernandez, Perenio Davido, Juanito, Enrique, Escolita, mga mulit ito. Pangapili kami o Panginoon. Bagay po si Pasig Makatali, kailangan kami sa ating ginagawa personal ng mga intensyon. Mga mulit ito. Pangapili kami o Panginoon. Binaman nila pagkakas para kay Kristo mga mong Ginoo. Amen. Mabulit po tayo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
43 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa aga. Balabantayan natin ng mga kabombo, bangod nga ti medyo may gamay lang kita nga technicalities no nga dito sa aton yang signal sa bahin sa aton nga misa sa subong aga ti sa aton dira nga mga tagpalmati, mga nagalantaw sa aton nga Facebook live, sa aton nga nagapamati sa radyo. Medyo bulubantay lang kita no antes nga magbalik ang aton nga connection dito ya sa sa aton nga simbahan sa subong nga aga para ya sa pagdulong man sa inyo sa aton nga santos nga misa, mga kabombo. Ti sa aton dira nga mga kauturan nga nagapamati, nagabantay, nagalantaw, mga biyahe no. Yara na mga kabombo no, balik na kita kay Bombo Grace sa aton nga santos nga misa. Bayaw manamon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid, igog mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sang iya paghigugma sa makasasala nga tawo, nagpaubos siya kag nagpakatawo sa isa ka ulay. Paagi sa iya pag-antos sa krus, iya kami ginluwas sa kamatayon, kag paagi sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Gani, upod sa mga angheles, sa mga arkangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat sa kalatahon sa imo himaya nga nagasiling.
Santos ikaw nga tudo Ginoo kag tuburan sa tanan niya pagkasantos. Gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agon niya mahimo ini para sa amon. Malawas kag dugo sa among Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon niya ginbaton sing kinabubuton, yaging kuwag ipamihakpiya katinapay nga nagapasalamat sa imo. Kay iniging panagtag sa iya mga kintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini, kay niya mga akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon yaging kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kay inigin palibot sa iya mga kintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis, kay iniya mo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan niya kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ang ginapahayag, ang imo pagkawanak, tubtub sa imo balik. Gani o amay amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi kay ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang andumanan sa pagkamatay kay pagkabanaw sang imo anak, nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga Espiritu Santo, magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan, himpita siya sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa tanan niya mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan niya may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan ng kalamatay si mo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong, agod maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Beren Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga iyabana, upod sa mga apostoles, kay sa tanan nga mga santos sa nagpahamuot sa imo, pagisimanak nga sa Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo Diyos sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanang adungog agimaya sa tanan niya mga tuig sa mga katuigan. Palihog magtindog ang tanan, tungod kay ginsugo sang aton manuluwas, dungan kita tanan sa pag-amba sang amay namon.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami simpagidahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang paghidayat ginabiling ko sa inyo, ang akon paghidayat ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtusing mo simbahan, kag suno sa imo ginsiling. Hatagi siya simpagidayat kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi kinagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidayat sa inyo ragi hapon sa inyo. Kagiyara man sa imo. Maghatagay kamo sang tanda sang paghidait. Peace. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayong akon kalak.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Dios nga manamay, imo kami ginpabakod paagi sining sakramento, nga nagahatag sang kaluwasan, itugot nga magpadayon ini sa pagdugang sang amon pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod sa mga pahibalo. Padayon sa gihapon ang Sunday School sa parokya. Sa mga beginners, 5 tubtub 8 ang edad. Para sa first communicants, 9 pataas ang edad. Ini sa 1:00 sa hapon sa tagsa ka Domingo. Sa maabot nga Pebrero 3, 2024, Sabado, paghihiwaton na ang mini CI o kon mini Catechetical Institute diri sa parokya sa 4:00 hasta sa 5:00 sa hapon. Gani, ginaagdagid ang presensya sang mga katekista, kapilians, youth kag lectors sa sini nga hilikoton. Sa mga ginikanan nga may mga kabataan nga nagaedad 3 tubtub 5 katuig ang edad, ang Triumph of the Holy Cross Academy sugod na sa pagbaton sang early registration para sa sini nga 2024-2025. Madamo gid nga salamat. Duga nga announcement, dako gid nga pasalamatan naton sa aton parokya kagapon ang entrance exam sang Sacred Heart Seminary. So sa aton parokya may ara kita 14 nga nagkuha. But silingon buhi ang aton parokya kay may mga pamatanon pa nga gahandom na magpare. Pero pangamuyuan yung 14 kay basi isa lang kapasar. Pero kabay tani may makapasar. No? Wala ka budlay. Basi sa 14, makatunga-tunga ta, okay na. Pero kung may isa nga makapasar, why not, no? Salamat sa Diyos. Pero kabay pa nga may ara pagid sa gihapon nga magpadayon kag luyag sa gihapon magkuha exam, no? Kag kabay pa nga ng 14 sa aton pagpangamuyo, kung 14 sila makapasar, buligan nyo kami. No? Buligan nyo kami para sa ila pag-eskwela man agod nga malabot nilang ilahandom sa pagkapari. Kabay pa nga may mga pamatanon pa dira nga luyag magkuha exam palapit lang sa parokya, no, senior high o kon sa college. No, kung sino kung may kilala kamo kung bata nyo man, hindi pa ulihi ang tanan. Pwede pa kamo kakuha exam. No, kagtula kamo sa parokya, mapabalo kay idulong kamo namon. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Magduko sa inyo mga ulo sa pagbaton sang bendisyon. Kabay nga bendisyonan kag tatapon kamo sang Ginoo. Amen. Kabay nga ang iya nawong magsanag sa inyo kag magmaalwan siya sa inyo. Amen. Kabay nga tamdo niya kamo sing may kaayo kag hatagan niya kamo sang iya paghidait. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait ni Kristo na halad ng santos nga misa. Salamat. Palakpakan nato nato Ginoong Hesukristo. Mayong aga sa inyo tanan. Inyo ba tayo makabinato sining pagdadala sa isang live mo santos si misa nato sining Domingo katapos sa Domingo sang bulan sa inyo direct no sa Triumph of the Holy Cross na subong ti manami no aton nga mensahe sa sining adlaw sang Domingo. Dito balikan si Bungo Grace do nga pagid nga mensahe ni Father sa sining Domingo. Last Sunday ta subong sa bulan sa Enero next Sunday ti kuan na bulan na sang Febrero. First Sunday sang second month sang 2023 kada sila sa mga inadlaw nato. Of course, salamat kita sa mga nag-upload subong sa aton nag-open sa aton sining Facebook Live kay YouTube channel sa pag-upload sining Domingo sa aton sini Santos nga misa. Next Sunday same time gyapon
alas 7 singaga sa Triumph of the Holy Cross, no? Kita na permi nagatutok sa ato sini pagdala sa iyo sa Santos nga misa. Sa malis nila nato abroad, pwede ka mo magkaupod every Sunday diri sa aton misa alas 7 singaga Philippine time, no? Depende kung oras dira sa inyo iya sa ibang bayan sa kalibutan, no? Pero sa 7 AM every Sunday, no, live sa ato sa inyo Facebook kag YouTube channel. Pwede ka may makapamati dira, makatambong sa misa, no? Doon lang ko Buenos Negros, aling mas Bacolod at Ilonggo. Ang atong pagdala sa inyo yasang Santos ng misa. Sa liwat, salamat sa mga upod. Next Sunday naman, no? Kita na naman ta. Op na naman ta sa ato sining first Sunday of the month mass, no? For the month of love, no? Bulan niya sa Febrero, no? Unang mga inadlaw sa hindi mo paktari ka lasig langid, no? Sa lakat sa mga inadlaw, no? After this few days, no? 4 days na lang nabilin, included subong, matapos ng bulan niya sa Enero, to sa kita ng New Year, tapos ng unang bulan sa tuig 2024, baka lasing lang, dito kaya pag-abot mo itong atunga, pag-buwan Marso, Abril, Mayo, Hunyo, daw ginahunot na lang na. Balikan tayo sa Bumbo Gracelyn, sa dugang pa mga mensahe sa aton sininga pare. Bumbo Gracelyn, kamak. Yes, Bambo Denny. So, balik na kita diri sa may Triumph of the Holy Cross Parish. Kapod ko natin sining celebrant man, no? Sa sining Santos nga isa, si Reverend Father Richard Ranyag. Morning. Good morning, Bumbo Dennis. Good morning sa aton mga nagapamati dira sa Bombo Radio. Duga nga pagpamalandong. Sining nga Domingo, as I said, sa ulog natin ang National Bible Sunday. Siguro isa man kadako nga pagpangangkat sa mga Katoliko gid. Kung sa diin kita bilang mga Katoliko, ang Biblia ato na. Iyan asang Katoliko. Gani kun ato na ipangabuhi ta kag basahon ta. Pero ang pagbasa hindi lamang nga dogabasa ka libro, kundi pagbasa nga may tagipusoon. Kag inapaagi sina aton man makapadalom kita ilabi na sa ato man kabuhi. Kaya ang tag sa kapulong sang Dios na ginahambal man sa aton. Kag ginadako gid ang makabulig sa aton, no? As manginhabit naton nga magbasa sina, no, isay na kadako nga grasya man sa aton agad kita man makapamalandong sang maayo ilabi na gid sa mga pulong sang Dios. Madamo gid nga salamat. Thank you, good Father, no? Happy Sunday. Yes, so, amo to aton sining celebrator man sining Santos nga misa sa pag-represent man kay Christ of Bambo Dennis ka Happy National Bible Sunday sa aton tanan. Sige, salamat kay Bumbo Gracelyn. Yes, like kita diri sa may Triumph of the Holy Cross Parish in si Bambo Grace in Lugaton para sa number 1 and most trusted region network in the country of Radio Philippines o sa Radyo Bumbo. Salamat kay Bumbo Gracelyn sa mga oto. Dato kita na makita next Sunday of the night kita sa gapon same time 7 AM sa aton si Santos Gimisa sa aton Facebook kag YouTube channel. Tambay na kamo sa masunod aton nga programa. Good Morning Philippines, makanila ang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbong. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalabay stock na ang alas 8 sa aga. Welcome na mga kabombo. Diri sa isa naman kadisyon sa patutunan Good Morning Philippines. Katapusan na disyon sa patutunan sinimbulan niya sa Enero. Petsa 28 kita karon, 4th Sunday, last Sunday of the month. Sa mga utod na ito na, sa mga wala pa na kamadulong sa tagsan na kamasimana, harap pa tiyempo pa, ha? Nga magkahapit kamudra na before sa ngayon activity ninyo sa ding adlaw ya sa Domingo do manami no despite nga do aga pa bumbumiya nga nag silak sa ring araw masanag na ang silak ng araw mabulubog na sa gyapon nato sini nga temperatura na sini diri sa aton sa probinsya do bilog ko probinsya apektado kita sing mabulubog na naton nga temperatura. Of course na welcome ta mayong aga na sa aton nga masuki aton matagpulo natin nakatutok na karon live sa aton sini Facebook kag YouTube channel ang mga kabombo naton wa di man sa bansa Pilipinas di bansang kalibutan at of course makitaan na nila mabatian naton palagad sing aga sing pagtuntunan Good Morning Philippines. So welcome ha. Silingaga sa aton last edition sa iyo pagtuntunan Good Morning Philippines sining bulan niya sang Enero. Of course kakupod nyo gapon siling Domingo Bombo Mia May Francisco. Kag Bombo Dennis Rubica. Kamusta ang Sunday? Kamusta ang mabulubog-naw nga Domingo, Bombo Mia? Bombo Dennis, medyo sako-sako man, no? Kay last Sunday, sang bulan. Sang Enero, Bombo Dennis, sa kina kadamo sakon nga nalabyan nga mga family members nga nangagala umalagaw tuguro Bombo Dennis, akon makadto sa Cadiz. Kay nakaputi tanan. Oy. Sakay sa jeep, no? Isagid ka jeep, Bombo Dennis, kag may private, ganyan nga pangalan. Nati, malinagaw, gito ya ang mga kabombo naton, mga kautura naton, siguro, subong adlaw. Yes, iba na ito mo ito natin aga, pagka ni Bombo Mia, no? As early as 4 o'clock, as early 5 o'clock, no? Naghaburhot niya. Yes, kasi iban nga nakapaburi-buroy pa kayo matulotog na chimpo. Kasi madlawan ka mo bla. Kadtos na ito Bombo Mia sa Cadiz, masig mawakaton lang sila kay pagkaluadlaw pero mag-close ang traffic at ilakat ka na lang na pasulod sa area gid sa proper na sa area sa Cadiz. Of course mapila pa kita mga turan na gingagaw po padulong dito sa area kapos pila natin mga turan bumiya ti way labot sa aton yang dinagsa sa Cadiz may pilaman kila mga destinasyon na subong Domingo especially pag outing banding family day, no? Enjoy, anay. So, nga Domingo, no? Kasi naton ti buwas, balik naman kita sa rumah, naton nga likuton, trabaho, eskwela, naton nga mga estudyante, kaya ti Lunes, no? Makadasig lang sa nga mga inadlaw bumumiya. 4 days from now, it's, Love Month. Wow! February na, Bombo Dennis, no? Love month, ate, Mayo, giniguro, mga kabombo natin, Bombo Dennis, nga may mga pinalangga. Oo, talanta may pinalangga man, no? Gani, hindi sa na siling bagay. nobyo, nobya, partner mo, kung sa single ka, ti, araman si nanay, tatay, Amugin. diba? Amugin. Araman si manong kag sinday, pwede na yung celebrate yapon ng Valentine's Day, no? Kung kilala ko pa na Bombo Mia, hindi lang niya, for every February 14, celebrate mo ang tawag nga Day of Love. Yung dapat every day should be Day of Love ko na. Yung sakto gid Bombo Dennis. Pero feeling ko ang Valentine's Day daw ano lang nito ginobra Correct. para sa mga
busy gid ka tama ba mo Dennis, at least makaspend sila like isa lang yung kaadlaw no. Correct, Tutok correct. ng tanan sa ilang mga loved ones. Daw gindedikar na ilang adlaw Yes. ya, na para sa magkahugma. Kasi nga ko dapat whole year round, na 365 days dapat aragin ng love, na Yes, mag-exist exacto. kinaya mo nang galing kiti daw pala na ya daw sinabla daw ano na daw specific Yes. na yung adlaw, no, nga para at least madumdum no, sa mga sakto lang ba sa mga busy no, sa trabaho nga wala na bala siling pakialam ito, may pamilya, kabataan ka, tindaw tuktok lang sa trabaho, kabalo ka ti kinano man ang love mo, no? Siguro ti isin ang adlaw mo na siguro mga panumdum, no? Yes. Nga ti kinanong gid man ang ginatawag ng love, no? Yes, Mo na nga dogin specific na lang niya sa Valentine's Day, February 14. Oo. Kati iba niya ang makakagugmaanay, iti daw ginagrab na bahon, ngiti muna ning adlaw, February 14. Kung nang kilala ko, pero hindi ko hagaw, gid siya ba? December pa nakakita na siya, baka prepara siya para sa Valentine's Day. Wow, nakaapat. Oo, Tapas nakahingagaw, naka-advance, ha? Dati mayos, ni ko dumayong manayanayang nawong niya ni. Wow, mayo. Do ka blooming siya. Blooming din. Oo, may hindi ni sa kung sa mukha plan, hindi sa bingkong. Tama abot ka February 14. Yes, insakto gid mo Dennis. At least nakahingagaw no. May ara sila may ara sa upod So February 14 Bombo Dennis. Kung sa mga wala pa kayo okay lang na. Hingagaw gyud wala pa gani kasugo ng February. Correct. Bisan last trip ko na basta pronset. Amo gid insakto. Di wala. Una niya, Sakto, bisan gid. last trip, basta pronset, hingagaw gapon. Pwede na. Bisan, kung di ka hingagaw, bumbo miya sa February 40, bisan lapas niya February, kung makakita, kaya si mo partner, di ba may problema? Insakto gid kay kada bulan may ginaselebrar man. Oo, Bombo Dennis. may, sa una na, sabagay may mansari na. Gani. Pila ka mo, mansari, ang pila-pila bulan, tatlo lang. Ano na yung mga selebrasyon, subong yan mo, pwede pa na kahingagaw, pero seeking, tas yung bulan sa Pebrero, of course, no, ato naman yung tayo bumiya, mahal naman ko ni bulak mo. About amo gid mo Dennis. At may harap man tayong mga kauturan yung gusto gid pabutsyag sang ilang nga pagpalangga pagi sa mga bulak, kung iban. Siyan mahal. Gamo gid. Kamahal mo Dennis, imagine ng isa kag bouquet, isa lang kabilog ng bulak 300, 400. Mahal bala mo Dennis. Imagine ang dako nga mga dalagko gid yung mga bouquet tag 2,000. Uy, tag isa kaset na yung rose, no? Wala labot, may chocolate pa na mo Dennis na paama. Sabi pilihan gabi, gaan kasing bouquet of flowers worth 2,500. Kag saksako nga bugas din ka. Bugas kaya mo Dennis. Correct. Yung na ako na yung bugas. Yan bisan sa March sila yung hatag sing bulak. Tag 2,500 pwede na importante. May bugas. May bugas. Kaya nga, kamahal ka bugas. Yes. Yabak bang ang bulak na yan, malaya, wala na. Pila 3 days, 4 days, why na. Ang bugas siya, isa kasako, guro ba, 15 días man imo konsumos yes, insakto gid mo Dennis. Ati, mabusog ka man sa bugas. Ati, na mas napabutsag pag yan. Ang pagpalangga ni. Hindi kayo magutom mo. Hindi kayo magutman. Poti, okay man na yung bumbo ang bulak sa mga signs, mga sign of love. No? Of course, pagi sa bulak, pwede ka makatag sa ibang bagay. Ang mas ka mapakita mo, ma-express mo yung mga love. Yes, no? amogid. This coming February, no? Bulan sa paghigugma mo. Terrible, no? Kadasig lang. Tapos na ulan ta nag-New Year. Gadogay, ma-Valentine's man celebration. Amo na gani. Mudo, siguro duwa lang kasi manang nakalabay mo nga nagsilba ta si New Year. Gani, no? Medyo dasig. Pero actually, mo Dennis, kadamo sa nagakumod nga kadugay ko, no? Sa February, ay sa January nga bulan. Di kadamo sa ginadlaw. Sa 31. 31, no? Makbo, 5 ka Lunes. Oo. 5 ka Martes. 5 ka Miyerkules. Ba, kalawig na si bulan, tas January, Gani. Sige lang, kati mo tapos naman, no? Yes. Pila na lang gid kadlaw, Pero once magtungtong na February, padalo mo Dennis, sabaw, ginbutong na ng mga inadlaw. Pag-abot sa Marso, pag-abot sa Hunyo, tunga-tunga sin tuig, ay tingala ka lang,
Gadugay maskara naman, pro. Gidugay makaon na naman ta salad. Okay, maskara. Tapos maskara, ano pag inang selebrasyon na November, kalag-kalag. Pagka December, ikaw way pa matunaw ang kinaunta nga sa kabulan. Kaya ito karne sa bulan sa December. Basta ibrab time pa nilason nga bulan sa December. Aragyapon. Aragyapon. Pero hindi ka nasing lang sa mga nadlaw na ito. Manasalita nga everyday dapat should be worse. Yes. Mapuslanan natin sini nga adlaw. So, diri bong gabong mo, Mia, sa atin mga kabumo, sa atin sini Good Morning Philippines, of course, may mga bisita naman kita. Yes. Nga nagkatigana subong. Nanoy tuway naman ng mga topik ko ato sini pagabalan. Sini nga sa pagpalagay sa platutong Good Morning Philippines. Of course, maging una aton nga bisita, si Sir Edsel Toledo, no, sa nga bantay dagat coordinator seksyon sa Sipalay. Walang mga butoto sing pawikan nga nagkwanto na ginabutoto sa isa ka beach resort. Yes. No? Sa may syudad sang Sipalay na may aragalid hatsing area. Iniblang ining mga pagbuto sing mga pawikan at bumbo minabalaan ko. Di na sa kanto sa mga lugar lang nga daw White Tao, Linong. Mo ginapili lang nga daw kanla itlugan nila until nga mag buto. So, di sa may talisa sa Sipalay, sa ka daw private resort na. Nga dito nakitaan po, may nagkalamang nga mga bago buto nga kwan, nga pawikan. Gikan sa isa ka private resort. So, ibalat na ka kay Sir Edsel Toledo, kung ano mga posible mo nila dira. After sing man natukiban nga may pudra galing area, may nagpangitlog. Nga pawikan no kay Sipalay kung kada ta bumbumiya ti tos malaylay na ni kag open scene na nimo. Amo na guro nga ti do nakita mo guro sing mother kwanyo nga pawikan do nami idi kay do Marinong naming area. Kutsin ko may angay sini bumbumiya matinlo pang dagat na. Matinlo ang tubig. Yes. Kay may ara si mga pawikan si Balon karon kay Sir Edsel Toledo, bantay dagat coordinator sa syudad sang Sipalay. Yes, so Bombo Dennis, kagamangin kaupod man naton si Sir Rolando Espina. Amo naman niya, Bombo Dennis, ang may-ara sang run for a cause, 680 kilometers sa Negros Occidental, labot sa Negros Oriental. Yes, Bombo Dennis, mga kaupod man naton si Sir Espina. Pamangkuto naton siya kumpara sa diin gid niya ang ilang pagdalagan kay Run for a Cause. Pila kadlaw yung lagan lani from Occidental to Oriental? Pilayan ka adlaw. Ano yan ang mga obstacles, mga experience nila sa dalanon, Bombo Dennis. So imagine sa pagkalayo, dire pa lang gani sa station hasta sa piyak nga bangga. Sakit na yung motel, imagine. Kilala ko na pulo isa rin stasyon na respect pang gano'n, padulong pa mo. Kung grabe ba na, sobra ka pa yan sa edad, simo ba? Kabataon pa simo. Kilala ko ba naman mo, Dennis? Kilala mo na. Pili ko kilala ko, gitna. Kung grabe ba, kabata pa simo, gano'n, padulong ka pa yan sa edad, simo, kalapit lang simo, pulian. Ate grabe niyo, pila 680 kilometers sa ang gindalagan, sining grupo. Puno ni Sir Rolando Espina, namin man kay with a cause. Yes. Wala tanay ko anong feeling, abing masaling ka lang ang imong target, imong aim, imong labot mo bala. Anong balatyagon. Yes. Despite sa mga hurdles and sacrifices. Of course, mga upod man nato na Siliman Gaga, gaya sa ato malatuntunan, ang Senior Education Program Specialist na sa DepEd Bacolod Division, kay may ara na sa early registration ng ato ng estudyante. Actually, nag-start ni kahapon. Until pa na sa bulan sa Febrero. Ang aton nga early registration para sa aton nga mga estudyante. Dili sa syudad sa Bacolod. Ipo na tayo kung anong mga proseso. Din sila makadto. Kung may magpa-endorse sa ilang mga kabataan for the school year 2024-2025 Mumia. Yes, Bombo Dennis. Kagmain kaupod man naton karon ang representative sang Community Animal Rescue o CONCARE, si Miss Ai Gamboa, Bombo Dennis. Baloon naton kung ano bala ang mga atikang, kung gusto yung mga kabombo naton mag-adapt sang mga kasapatan, especially sa mga ido. Pag kumangkuto naton, Bombo Dennis, kung may iban pagid sila
nga mga sapat nga pwede i-adapt kag of course base may mga willing man mag-donate para sa mga kasapatan mo Dennis kay of course kadamo gid subong no sa mga pet lovers. Yes, so presente yung mga ido ba lang ang mga layaw nga pang-rescue nila. No? May mga injured nga mga ido, may mga ido nga ginamaltratar sa ibang nga tawo, morning care no, gina-rescue na ni ginabulong ginatipan dira until guro nga ti base okay na no. Yes, ba someone nga gusto mag-adapt, no, makatote kung pwede. No? Anong proseso? Hindi lang guro ido, base iban pang sa isang sapat nga nadakron sila sining area sa Community Animal Rescue Incorporated, anong care na tawag, diya sa may syudad sa nga Bacolod. Kadamo ka tali sa mga animal lover, kasi mga dogs. Yes. No? Iban niya, hilig ido. Iban hilig mang kuring. No? Kuring, Iban niya, bawal lang ko yung ko. Idos mula basta may kuring ko, lipay na ko. Depende sa hilig, So, ining mga pet na ton, dapat, mansibla, especially ido, no? Man's best friend ko Yes, may iba niya ginamaltratar, napabayaan, iba gani, sakit. Ba't may pila kami silinting nga may mga ido nga ginamaltratar, ginalampusan, ginapatay, no? Dapat ito aksyon sa mga dog lover. Yes. Ang hindi na dapat. Kung dapat kung may sinintabla nga dapat maging responsible owner ka man. Responsible ano pa sina. Kung ido ka, may ido ka sa god, responsable ka man sa imo nga ido nga ginasagod. May mga patakaran man mo kung paano ka magsagod, paano mo tatapon imo nga mga pets, ido mo pasmente. Sa balon tanin no, kay ining grupo ni Ma'am Ayay kung buha amo gining atipan no sa mga pasmente sa mga ginamaltratar nga mga kasapatan. Ido, kuring guro, another animal kay hindi man lang ido ko kuring yang pets sa iban nga mga utod naton, iba gani ng pispis, may parrot. Yes. May mga rabbit. Ano gani naghambal na nga pispis? Parrot. May isa pagid mayna, may gambal man na mo, Tapos, iban pagid nga mga sapat, na, iban gani, ang tosing mo, mayara gani nga isda. Pet nila, butang sa kwaribo, kung nabuta mo. Depende, no, sa hilig. Sa iba naton nga mga kuturan, kung anong gusto nila nga mangin pet sa ila sini nga tagsa ka mga pulian. So, sa may mga utod naton, gusto mo mangkot, kung pwede sila ka-message sa ato, no, para balaan man nila, kung gusto ko muna, kasi may mga ido, tugin pa, idong pa-adapt la. Yes. Anong proseso. Iba lang naman karon kay Ma'am Gamboa ay kung for the last year, 2023, pila ka mga ido, Dres Bacolod, Negros sila nga rescue. Kaya siguro dapat maging responsible pet owner kita. Balo kita bla, kung imuon ta, kung di mo lang ta ka-willing, kahit nakabalo, hindi lang ta magsagod dito. Amugid, insakto, gid Bombo Dennis. Kay kaluoy, may balatsagon man na diskan sapat sila Bombo Dennis. Mas maayo gid nga responsable dapat ang owner, hindi pagpabayaan ang ilang mga alaga, ang ilang mga pets, pang ido or ano pagida Bombo Dennis. So, kailan ko ka na, aware ka man, no? Sa imo sila responsibilidad bilang sa pet owner. So, muna mga bisita natin siningaga, sa inyo para tutulad Good Morning Philippines. Of course, makamanta ko rin sa pinaka-latest update sining Dinagsa Festival sa may siyudad San Cades. Balot ko ng report sa ato sining patrol reporter, team reporter, nga magapadulong man sa mga aga dito sa may siyudad San Cades para maglantlaw man, magibalo ko na nung mga kaganapan dito sa sining 50th Dinagsa Festival sa siyudad sa Cadiz. So, tanan ato na amaton isasahon naton until 12 noon kita, sining aga, si Patrol Good Morning Philippines, amaton ta nga bisita naton, kag pila pag informasyon nga ton igahatag, This yung Patrol Good Morning Philippines, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpatik ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga Pagpalagad siya Platutunan, Good Morning Philippines. Tugatugay may kopo natin si Shell Toledo ng Bantay Dagat Coordinator sa Sipalay ng Senator Blakitan pagbuto no, sa pawikan sa isa ka beach resort sa Dasmay Ciudad Sipalay. Kaya bula ka bumbumiya kadamo galing sa mga species klase si mga sea turtle kung sa atin itawag di pa mga pawikan. Damo-damo na sila galing mga kwan mo lain-lain sila bilang mga variety species sabi ining mga pawikan nato mostly di sa aton sa Negros pagkabinte sa may Sipalay area southern part ano nga posible da nga mga sahay isang ang common no nga mga pawikan kusa sa mga lambat naton mga maisda tang ibumbumiya may mga nagakagas sa sulod sila nga mapawikan no madalan labla sila nga mga nets no so ginabuyan na nila kini pwede mo madakop hindi mo siya pwede madakop hindi mo siya pwede maihaw no kay endangered species na kaya pwede kani makasuhan sa una may ginaihaw pa na madakpan sa mga isda dalon na sa takas no tapos ihawon no subong hindi na pwede kay may mga layi na kita sini nga sinaton ting bantay dagat ang mga LGUs naton DNR no amo ning nagabantay no sa pagprotekta sa mga endangered species naton yung mga kasapatan naton diri sa Burgos nga Pungsod Pilipinas no so aring pila ka mga sa tagihurata linya ni Sir Toledo ang pila ka mga sinaton sahay isang pawikan kon sea turtle na hindi lang sa Pilipinas na sa bilog ng kalibutan daw pagid kaya abot sa bilog ng kalibutan bumumiya pila pa ka porsyento ang sinaton still na nga ara sa aton mga karagatan. Kalawra kay mostly yung mga itlog ni sila bumbumiya sa mga isla bala nga do jutay tao o way gid tao gani. Oo. Ano ilang breeding ground muna. Kabalo kay ni mga itlog ni sila. Tapos tampukan nila na bayaan nila yan. Balas? Oo. Mabuho na sa balas. Tapos na sila itlog until moro ta pag itlog nila. Tampukan na sa balas. Bayaan na nila. Okay. Sa pila ka adlaw ya mahats na mabutulan na yang kwan ang itlog. Pagkabuto na ang mga buto na magwa na sa balas. Kag makadto lang ito. Mangita niya ba tubig kaya malakat na ipabaybay. Muna proseso. Say ko ni sa Sipalay daw sa pinasay na kaya sa beach sa isa ka private resort may mga tao man po tinga paano naka-hatch ito sang itlog no ining nasambit nga pawikan bulan ako ano sa nga pawikan kay bumbo miyas ni kodamo ta sa mga sea turtles na mga pawikan mga varieties ko species like sang leatherback sea turtle makita adyo na ang may ara magitaw modern sea turtle may ara flatback sea turtle do lapad ni kurong likod yan no Duga square sa yabong mo Dennis oo lain-lain ari maning isa pagini ka klasyo may flatback sea turtle may flatback turtles pagid no pagini bumumiya mga ibang ding klase may ara sang ano na magbasa Dermochelis or Dermochelis? Dermochelis, guro na eh. Oo, daw ka taliwis. Saya mo Dennis, kaglapad yung iya nga mga kamot or feeling ginagamit niya. Ang iba na yung mga pawikan, bumumiya ka, lagko sila, lagpad eh. Meron mga ganyan yan, no? Green sea turtle. Amo ni guro ang mga kitaan na to niya mo Dennis, nang usually, no? Kagang Ridley sea turtles, meron man sang Kemp's Ridley sea turtle. Do mga taliwis niyang ilang ang mga likod mo Dennis? Doga ang ilang likod yung doga bulto. Sa tunga. Oo. May are man diya sang Cryptodira, bawang tsura sang Cryptodira daw pispis man ni mo Dennis. Nagaulot lang iya Nagapout ang ulo. Oo. May man sang Protostigidae, bawa kabudlay. Daw bato ang tsura mo Dennis. Kaling isa naman yan,
Shelly Day, ari naman niya, daw shell gid sa, no? Daw ba gid sa? Damo galising klase. Yes, damo gid nga klase mo Dennis, oh. Kadamo pwede sa mga pani iban pagay nga sayo sa sea turtle, natin sea turtle bumubuya sometimes kinanday nga tawag nga marine turtles, ha? Mga reptile ini sila, reptiles of the order of Testudines, ha? And of the suborder mga kaniyo scientific name ni guro no nangadal ka budlay pronounce no sa aton din mga pawikan lang si kalain mo na yang kwan mo lain mo yung land turtle yung baoya ang ma-distinguish mo siya kon sa tubig ni siya bao kay iyab lang kamot kapaya bilog niya lapad Kung sa tubig, sa malangoy, siya mo ginakampay niya. Ginakampaya. Ang land turtle yan, may kamot gid yan. May kamot gid siya may sa mga duta. kuko, no? Para Hindi na siya mabuhi sa dagat. Sa duta, gina siya. Kaya yung pawikan niya, of course, dagat niya kabuhi. Yes. Hindi mo siya baka kadtog mo sa inland, tapos kadali lang. Oo, dapat hindi sila masyado gid mainitan siguro Bombo Dennis, no? Oo, correct. Ang mga sea turtle. Oo, posible man na kag siya sa dagat gino sila kabuhi kag pwede na sila Bombo miya makalangoy hundreds of miles. Wow. Grabe. Gaupod na sila sa currents ng tubig, di ba Bombo Dennis? Hindi sila yung pahalin, ha? Tapos kuha na sila yan ng ano kadalomon? Dalom-dalom depende. Kung may mga dalagko kapag nga mga pawikan. Simple sa mga dalom sila kag ini sila din sila mabuhi sa mga pamlay ng hidko nga tubig. Sa mga matinlo. Tinlo na sila ya. Of course, matinlo sila. So dito na sila sa mga lagyo nga mga lugar. Nga mga isla. Mga tinlo. Tubig na kita lang nga daw ga blue na. Oo. Daw ano na. Dalom-dalom na ginagawa. Dalom na sila. Hindi mo na makita ang surface. Hindi na. Dalom na yan. Yes. Kasi ganito sa ito, may mga magyanin siyang mga kwamla. Net yung mga isda naton, no? Madalas ko sa timingan bla malabayan sila. Hindi sila kagwa, no? Kasi ganito may silinting last time di ko sa Bacolod nga area, do Banago bala mo. May nakawa sila dang pawikan gibuyan na to. Kay hindi mo na pwede ya mahimon mabing sumsum. Hindi kung imo mo dala mo sa balay pet, hindi pwede na. Pinsa ko lutuon mo din. Hindi gani pwedeng imo no pet ay palutuon mo po mga tubang hindi sa kaso may ano na may penalty, yes, di ba? Mapriso ka pa na mo din. Mga endangered species na sila mo nga ginaprotehan sa aton nga kasuguan kay kung iimo mo ni pet siyempre tubig sa mapatayin sa da kay hindi nila habitat. Bye kita pa. Hindi mo sa masulod sa aquarium mo din. Hindi niya pwede. Mapatay na ya. So nature na sila sa wild na sila ya, no? So hindi mo na pwede nga higtan, kurungon ta. Hindi mo na pwede maihaw, no? Kay ti pabayan tang pumuliw ta base maabot timpo ta kakita sing tawag pawikan. Maurot ng ilang species, ilang rasa. Dili sa kalibutan iba kadlagko may mga gulang nagiguro Bombo miya basi masingkaro daw lamisa na sa imo da na yun portion no kadlagko na sing lawas yan bugat no kay may shell. Yes, may shell siya. Tipikuro mag-umuna kadlagko may tag 50 kilos 100 kilos guro na yung gabugaton sila. Di ko magsulod sa net sang mga mangingisda at iyawan sa butong mo Dennis. Kung sa tubig, medyo mag-ano na mo. Kay ma-float man siya. Kung pagbutong na sa net, tira sa bugat, tapos makita na may mga pawikan, lagi na buyangin na sa mga mista. Kaya kung pag-abot sa takas, may makapanogit nga may nahulik kang pawikan, katuon ka ginayan, number 1, padto si mudang bantay dagat sa isa ka LGU. Or sa policeman, nga i-release mo ginasaya. Unless kung injured siya, pwede mo siya bulungon mo siya. Katawag ka tabi sa sa DIARDA o Sinroida or Penronyo o nano da nga ang sa environment office no da kay ikuha i-treat na sa bulngon. Seriously injured nila. Yes na. Bulngon na sa night may mga vet man tada mga city municipal vet bulngon na sa until nga daw condition na siyang balik sa dagat, amo na pagbalik siya. Pero kung okay lang siya pag dala labi sa lambat mo, tapos nakuha mo, immediate i-release mo gina sa dagat.
Hindi na pwede. Oo. Nga dakpon, dalon mo ya sa kundiin nga bahin. No? Kasi natin ining pawikan sa ito bakit but sa isa nga daan ka pagpangitlog sing pawikan na bumumiya, Yes. hindi na maglubo sa isa ka gatos ka itlog mo. Mm. Namudamo ina ibang sobra pa na ginatos, no? Oo. Galing nga ang ubot kung ang survival rate Oo, sa Bombo pawikan, Dennis. Yes. amo na. Kung da lang gurog hat sila ti dako pag porsyento nga mabuto sila. Oo, Bombo Dennis. Kung pag-abot sa dagat, Oo. abot kung pila ka porsyento survival rate. Yes, oo. Kahit kung kagmay pa na sila damo ni Pagpusikon. mga lagko ng isda. Oo, Bombo Dennis. Mga mga pispis. Oo, ginapang tusik sila. Ginakaon Bombo na sila. Dennis. Ginakaon gina sila ang Kaya problema. hapaw pa lang, di pa sila makapadalom, gid, no? Oo, Sa surface hindi pa na pa lang sila, sila sa oo. tubig, gid, Oo. makalangoy. So kung magdako-dako, sila mo na naguro makapadalom sila Dalom langoy. sila. Amo na Oo. matusik sila sa mga dalagko, ang mga pispis mo din. Sige, kitaon sa surface Correct. ng tubig. Kag makaon man sila sing mga isda gurong iba ni. Oo, mga Lagkong dagko. isda. Di paano nila makaon kay Michelle? Ti kun gamay piya bumiho, Ay, sa bagay, pa na ho. iya. Ay, Oo, pa na siya. So muna ang guro kung tanawon ta gamay lang ni ang survival rate mo. Sa mga pawikan amo na nga grabing protection sa niya kay jutay na lang ni populasyon. Oo. Ti kun ruton ta panay panakop, ruton ta panay pangihaw, no? May kumabot ang chimpo nga masunod yung generasyon di nakikilala sa pawikan sa picture na lang. Kag sa video. Yes. Di nakakita aktual. Nga Actually, wala pa ko pawikan. kakita. Saan pawikan? Pawikan, in person. Mm. Pero may bao ko before sang una, Bombo Dennis. Pero ano saya, land. Oo. Land turtle saya. Pero kung pawikan, gid nga ang kamot niya, wala. Lapad na siya. May flap saya. Flap na siya. Wala pa ko kakita. So gusto ko kayo makakita. Pero ambot kung sa diin. Basta kung may mga aridi pawika, madakpan sa Negros o sa Bacolod, pwede kay kakadto, pwede kay katanaw, no? Para at least makita. Ito kasi lingkot, ikaw gani, way ka pa kita aktual, ayun pa kung hindi natin pong proteksyonan. Sa bagay. Base sa masunod nga pila generasyon, why nagkikita sa makita. Exactly. Hasta lang kita sa istorya sa pawikan. No? Istorya na lang gid Bombo Dennis. Wala ka na may makita aktual nga itsura sa nga pawikan. Basta sila ka pawikan, ara picture ya, ara video ya, puti aktual bala. Nga makitaan mo. So maninatabo dito sa may isa ka resort sa may sudad sang Sipalay nga may buto, sang pawikan do ko damo ni guro mag bumiya sa Warren. Sobra ni. Damo to tong sud gabal dito, damo sana, no? Guro mga 30, 40 or sobra kasi lingko sa isa ka pawikan. Every na pagpangitlog Bombo Meya, hindi na maglubo sa shin mo. Oo, damo na yan. Damo din na Bombo Dennis. Nakita ko na actually sa mga videos, mga educational videos nga ginatampokan ng na nila. Minsan ko balay Bombo Dennis, ginabalikan pa na sang ilang iloy. Why na? Why na, no? Tampokan na nila, tampokan na nila ya. Kag bayaan na until na mag-hatch, until siya nga buto, no? Protein na nga mga area nga ginabutuhan sa lingkos ng pawikan. Kung dang area nga may itlog na pawikan, nagbuto, ilang area balik-balikan na nila. Kay nakuha na lang mo doon na mindset na sila. Nga heading area, pwede na ito kapag itlog. Hindi, tawhay mo. Hindi ito mga damage, di ba? Kaya balo kayo ng itlog, kung nga ginatapukan na bumiya, parang di mo makita sa mga pispis. Kay iba nga sapat. Kay posible kanon man sa mo. Like sa mga pispis na sa dagat na makita ni ano to, kita na pwede na. Or iba mga sapat, kadtuon na to, or kwaon, or tawo man. Amo na nga sa nagapangitlog sa mga lugar, nga white tawo. Nang tawhay blang tama. Kaya in order to protection man sa ilang mga itlog mo. Kung na pa itlog nila, tabunan si balas, until niya mag-hatch sa nila magbuto, no? Tigaling kay guro kung tanawon ta kung mag-itlog rin sila ginatos, pila lang ang survival rate kay jutay, no? Pila na ako mabutogin man siya, the rest paglabot sa dagat, sigurado may makakapatagin nila kaya di man ni guro tanang gid ma-survive mo, namurawadan sa ila pagkagagmay pa. Mangin kwan sila, mangin bait sila sa ibang mga sapat.
mga dalagko nga mga pwede sila makaon. Oo, pwede gid kay syempre hindi pa sila masyado makalangoy gid makabato mo din sa dagat pa lang sa current sa tubig, no? Ang ilang survival na sa dagat, amo pag isa mga kwan nga mga factor nga do kagamay lang gid sang kwan, kagamay lang gid sang survival rate, no? Sino mo pawikan nato. Puti nami yan kita kasi naton diri bala tumalagsahon nga makitaan ta nga diri sa Negros, especially ito sa Palayo, may nagbuto, no, nga mga pawikan. Gapati maala ni nga area namin ang aton nga namin patong nga marine environment, no? Bumumiya matinlong dagat. Bastante pang possibility pagkaon para sa mga marine life dira, no? Kay kun wala na dala sing pagkaon, ini kabalo ko ini mga sapat, mga ginapang kaon nila. Bumudani sari gani 1 in 1,000 turtles survive to adulthood. Imagine sa kagamay-gamay. Sa kalibo, isa lang gid. Well, actually, mo Dennis, dako nga bulig kung may mga amoy na bantay dagat actually nga nagapalakat bala ginaano buligan nila ang mga sea turtles kay nga aga ka dehydrate. Ga ka dehydrate mo Dennis kay ba hinay-hinay na sila magkapangapat. Ang iban ga ka dehydrate. Yes. Ga ka dehydrate, hindi na makalabot sa baybay, ga kapatay. Ang iba naman yung ginapang tusik. Ang pispis. What if hindi makitaan mo Dennis? Wala may makikita. Ti kanugon. Kanugon, correct. Kanugon gid nga masingta nga instead ani kiti madugang sa populasyon sa pawikan sa aton kadagatan. Yes. Okay, may cycle mo. May mga purpose mo ni mga marine life naton sa dagat, no? May mga purpose ini sila. So magsinita paglabot sa dagat, titakto na, no? Damo pagid ang factor nga ila sumalang nga magka-epekto sila nga survival rate. No? Sini mga pawikan. So, for glad kita balipayan kita bumbumiya kasi nato Tidris Negros sa Sipalay. No? Kita may ara dagid nagbuto. No? Nga mga pawikan. Pati maalala nga manami ang aton nga marine area dira sa Sipalay. Good for marine sanctuary, no? Kasi naton kun higko na da kag hindi jutay pagkaon ang electric pawikan di magtiner mo. Gani. Mo singon ara lang sila das palibot. Nga nag-tiner kita pangita sa guro sing ilamang area kag nakita natin do kalinaw do katawhay do kanami man, no? Amuda nga da sila nag-hatch, no? Da sa pangitlog, no? Mangitlog ni pawikan especially gabi. Gabi na sila, kagahon ng dulong pabla. Nga pagtapos may pagkabutlak sing adlaw kung may tawag man di mabalaan. Pero may ara na yang mga dalo man sila magkutkot mo. Do nabaw lang ginaguro. Hindi mo matapakan. Hindi man sila nga nabaw guro mga butan sa tuhod, no? Kay kung nang bala sumok mo na kay kayon silang flip mo ilang kapay, humok na iya, no? So muna musli sila mga itlog na gabi or kagahon ng dulong blaway tawo. Kapten na pangitlog tabuna na balas. Kasi mo daw wala niya kung ikabalo. Pero kung expert ka, like sini mga marine biologist nato nabalaan na nila. Kung ina dalang area, may itlogan na sing pawikan kaya may mga may mga traces wala. May mga So ma-detect na nila kabalo na sila. Pero kita ko doon yung tawo, dito kabalo nga sila, uy, may itlog na digla sing pawikan. Unless kung makitaan mo. Yes. Pero kung ordinaryo lang, di ka na ikabalo. Kay may mga ginatabunan lang din sa balas mo. Tapos, kung madalampiyan naman sing tubig, at hindi man sige, higad din na ibaybay. Higad sing labot ka tubig. Takas-takas na sila, no? Kaya base, maab-ab sang tubig ang balas, kag ang mga itlog ma-expose. Yes, correct. So, dapat sa uluunhan, gamay gid, no? Sa balas na hindi na malabot sing tubig mag-tide-tide. Amugid. So, kaya kay kasagad man, no, sa mga nanay nga mga pawikan. Kumalaan nila, kabalo man na sila. Kaya may instinct man. Umasin mo nga ang risgo sa dehydration kung magbuto na sila. Kaya tikon hali, ato pa sa tunga, sing dagat, layo pang kamang-kamangon sing gagmay nga pawikan, pagkatos baybay. Paano sila, ma-expose sila sa init mo. Kabalo ka kung narakas baybay, may init iban. Muna iban tayo kakapatay, hindi pa kalabot sa tubig. Kaya kaka-dehydrate. So muna mayo ka na kung makitaan, at least mabuligan ba? Mapadasig, dalat, doon sa baybay.
Lapit na lang. Lapit Ara na na sila lang. sa may tubig na yun. Pwede na natin i-release Yes, sa oo. Bombo Dennis. May iban man nga ara sa may mga ara gid ginapahatch no, gina culture bala. Sa aton mga ahensya sa gobyerno kag tapos mabuto na Ibalik nila sila. mo na pag-release dagat. Kay para maprotektahan gid na. Mapadamo pagid bala. Yes. Mo na may mga ara kita ni mga bureau like sa bureaucratic resources ng sa bala. BFAR na ton, may mga rinis sila ibang mga program nga ga-hatch gid sila ya, no? Ginapabutogid ang kwan. Daw ginauban ginaya sing daw ginatipang sing tawo, ginabantayan until nga magbuto. Pagbuto na siguro na ang do pila pa na ka days nga do harapan na daya sa kwan sa ilada nga area. Ginapalako-dako nila. Before nga release parang survival rate bala taas kontak ko sa kiti kun bago pa lang buto hindi pa ginamo sa bagay grabe pa na yang factors na tabangon nila for survival nila kasi sa dagat pa lang daan number 1 sa batdapya sing balon sa kagamay sing ilang lawas balik sila hindi pa sila kasarang mo posible di malutaw-lutaw sa ibabaw makita na sila sa mga kwan fish or iban mga isda nga mga dalagko nga pwede gid sila iya makaon mo nang guwa sila dang simuti daw kagamay no sang survival rate no sa aton sini nga mga pawikan no si lang may emergency sa Toledo sige lang okay lang na kitsidihan tala no kay mo gini sila no ang bantay dagat sing sipalay mo to nag-atipan gid no tub-tub nga na release hands on no tub-tub nga na release no do nang suray ta kita mo do ano to ginahambag kita ta do leatherback. Do leatherback sa Bombo Dennis ang lantawa. Ang likod square. Ti ang ang mga amo na nga species sa Bombo Dennis, ti ba si dutay na lang. Ti kanami no kay naka-hatch. Ti ba si Bombo Dennis once nga naanda na sang pawikan nga dara sa mangitlog. Mabalik na namusa. Mabalik tayo na kasi may season mo lang nga kung ano nga mga binulan ka kwan. Itlog ang mga pawikan. Kululbaan mo Dennis kung summer nga damo sang tawo sa mga baybayon. Kay base iba lang magkala ang mga pawikan correct na. Itlog. Hindi mo sa makitaan sa gabi sa mga itlog mo base ibalaw ito balos kalabon sa tawo bala during days kag matapakan ma-damage no. Dapat kuan na daw proteksyonan. Yes. Iniguro medyo by private resort ni siya pero malailo ibra sa kadamaan gid kung nga dito naka tultol may pawikan nga nang itlog dira sa may area sa Sipalay no nga timayaman tukiban sa aton nga mga bantay dagat na tipanan tubtob na kuano na pabalik dito iya sa may baybayon gid no sang syudad sa Sipalay. Kanami na dalang Sipalay kasi ko tinlo ng tubig. So sisiling ang mga pamagit, masinintang good pa. Ang atong baybayon, especially southern part no, sa atong probinsya. Kawayan, Sipalay, Hinubaan. No? Kaya nga mga area, ang baybay na open na siya mo. Daw open sea na ba? Tiyan mo na guro, isapay ka rason Bombo Dennis nga may pawikan. Nga nag-hatch or nangitlog dito kay tungod nga open sea kag tinlo. Tinlo pa Bombo Dennis. Yes. Ti mayo man kay mayara na pa nabilin nga mga baybayon nga tinlo diri sa probinsya. Yes, correct no. Isa sa mga factor na kon nga ati may ara idasing pawikan nga nag-exist bukod matinlo pa siling ko ang dagat no. Ang marine environment mayo good pang quality sa tubig. Kung good ang quality sa tubig kung damo asing mga marine life, but sinundamo po asing marine food pagkaon. Hindi polluted ang dagat, ang tubig, no? Kaya once polluted ang tubig, while ang mga buhi, mga pagkaon, mga like si mga lamon, mga lumot-lumot, no? Kung ano pa dira nga ginakaon si mga marine life, mapatay na sila mo. So kung wala kanon ng isda, o nanong marine life malakat na sila ya. Masaylo sila. Saylo sila. Oo. So kung makitaan ka may-ari sila nga mga marine life sa area, but sila manami pang kalidad sa tubig. Yes. So gabay pa maproteksyonan sa mga natungdan naton nga LGU nga to ang progreso. Banat naman si Palay, damo na mga beaches mo. Yes, okay man na kay ang tourism, progreso.
Pero dapat samtang nag-progress kita, Yes. develop kita, di taman pagkalimtan nga ang environment proteksyonan ta. Kaya mo sa nito Brasiligan pa katong ginalostorya, nga ang environment siya maka-exist na bisan way tao. Amo gid. Di ba? Sakto gid Bombo Dennis. Pero kita nga tao, hindi ta maka-exist forever kung guba natin environment. Yes, amo Di ta mabuhi. Yes. Basi mabot tiyempo dito ta mista sa bulan, sa Mars. Kay unhabitable ng kalibutan. Yes, amo gid. Ang importante. So we should protect ang ating environment, sa dagat man o sa patag or sa bukid. Oo. Kaya amo ning gasustain sa aton mo ang ating environment, especially sa aton pagkaon. Oo, gid. Ti kung guba ng environment way ta pagkaon nati way na tay kwanta di masingta madula ang pag-exist ng tao sa kalibutan. Kung nula na ang aton sining environment. So gabay pa sa may Sipalay City LGU, wayo protektuhan nila ang area. Kaya base may iban pa na lang ang mga area sa Sipalay nga way takbalo na base may mga hatching area para sa pawikan dapat i-proteksyonan from human destruction kay ko mayo niya good ning patimaan nga manami pa aton coastal area da sa mga area sa Sipalay especially sa southern parts ng aton sininga probinsya basi dason gora kay dola lagi si Red Cell may emergency siya. Hindi ako mabayaan Bombo Dennis. Yes. Kay field sa subong sa baybayon sa Sipalay. Okay naman sa since pa kagabi sining morning kaya kita lang lagi ng emergency mo hindi ma-accept nato sininga call. So next Sunday malabutan ta liwat si Sir Isil Toledo, ang Bantay Dagat Coordinator sang siyudad sang Sipalay. Oras sa Bombo Radio Bacolod, the Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalabay, stock na alas 9 sa ngaga. Pagbaras kayo para tudugang pagkakita mataklan, of course, ining bugalon kita nga mga Negrosanon, ning venture, sang isa naton ka, actually, si Sir Rolando Espina, iskuhan na siya mo, triathlon athlete, may nag-compete niyo sa Gua, sa ibang bayan sa kalibutan. So, run for a cause. May mga upod din siya nga nagdalagan 680 kilometers. Wow. From Negros Occidental to Negros Oriental. Run for a cause. Sino yan ang mga beneficiaryo nila sini? Of course, kahapon natapos ang almost a week nila nga pagdalagan. Nag-ining sila dito. Finish sila dito sa may Negros Oriental. Sining upod dyan nga nagdalagan. For pila? 7 days ang dalagan. Importante pagbalik niyo pa kay Sir Rolando Espina kung anong feeling bumbumiya. Masintab lang ang imong objektibo, imong dream. Ang goal. Ang imong goal malabot mo. Siyempre, despite sa mga naagyan mo nga mga hard dose kanami sing feeling mo. Malipatan mo na mga kabudlayan mo pag nalabot mo na imong goal. Simulan ta, balik siya lang kay Sir Rolando Espina. Sila sini run for a cause, 680 kilometers nga dalagan from Negros Occidental to Negros Oriental. Napabalik siya para tuntunan, baka lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
tub nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ganang consume. Mga palagay sa platong tunan, good morning Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na naklabay. Sa tak na alas 9 sa this time, ang ikaw pa din nato na ato siling utod nga negusanon sa siling iyang kausa. Naging patigay upod sa pilaya ka mga abyaning guro nga nagdalagan run for a cause. No? Dari sa Negros Oriental, going to Negros Oriental, makabumumiya 680 kilometers no? Ang dalagan. Grabe na mo ni ka pila ka banwa inagyan ni almost a week nga dalagan no? Yes. Puti nanging successful no? Ilang run for a cause no? Sining mga runner nato actually si Sierra Rolando Espina triathlon athlete ni no? May mga international events na yung pasakupan. So ining iya pag dalagan diri sa Islas Negros sining kuti may kwan niya may purpose, na? Yes, may rason na? Para sa mga kabataan ang nagasupero sing cancer. Na? Yes. So, subong doon, tapos siguro si Sir Rolando sa Oriental, nakoy kahapon na sila nakainang dito mo sa ilang dalaga. Ni Balon tabi kung ano ang pinakalitis, of course, ano ang feeling, pamatyagan sa isa iyag persona nga sintabla ang daw imposibleng goal, posibleng objective no nalabot no natapos ang ila sining pagdalagan no from Occidental to Oriental. Sa pagka natin live po natin si Sir Rolando Espina. Sir Rolando, good morning. Welcome. Good morning, Philippines. May aga sa tanang pamati subong sa Bombo Radio Bacol. Yes, salamat kay Sir Upod mo sa Bombo Dennis kaga Bombo Mia na. So sir telling naton grabe no nga endurance, grabe nga determinasyon nimo o po si mo ba nga makapdalan nga nagdalagan no. Nga natapos nyo almost a week ang inyong pagdadalaga no. Pwede mo sir masaysay actually yung ligad na sa interview dito iba natin run for a cause ani no. So sa San Ugid ka mo naghalin diri dalagan sa may area sa Capitol kag San Og ka mo nagkaabot dila sa may Oriental. Paano ang proseso nyo pag dalagan for almost a week Sir Rolando? Okay. Actually nag-start kami na 3 o'clock sa hapon sa Bacolod City, Lagoon. May ang amon na team, ginatawag na siya nga team bagat no. Isa kami na core group nga 7 kami na actually ang members sa core group sa team bagat. Bali si Captain Labaro siya nang in charge ng security namon no throughout the whole Negros Island. Coordinate mo siya sa mga police sa Oriental side and of course sa Occidental side. And then si Christian Alayon who works as a rad tech no sa provincial hospital. Siya naman yan sa mga logistical supports kag sa mga extra ang mga lubrahon sa mga printings mga muna. Kag si Franklin Cheveria isama siya sa mga gahatag sa among tips no on what to do. Siya is coach man siya. And then nang naglakad gid sa group no 4 kami ako as the runner who ran the whole course of the island
kag ang tatlo gabulos-bulos man sila upod sa akon, no. They were pacing me along the road. Namely si Brex Carbillos and si JC Chua, who ginatawag ko nga sila as Swiss Army knife, no, kay at the same time ga-pace sila sa akon and gabulos-bulos man sila drive. And of course, the last but not the least, si Neil Valenzuela nga amuman, no, iyang role sa team is to assist us with driving and crewing, and at the same time ga-pace man siya sa aton during the run. So nag-abot kami sa Sipalay the following day, which is the Sunday, and nag-overnight stay kami dito, no. That's Bacolod to Sipalay is approximately 172 kilometers. So dito kami ding welcome kami sa LGU, so this is the right time, and salamat sa LGU, especially to my good friend Joel Paderog, no, nga ding ayumagi kami nila sa Sipalay. So we stayed overnight in Sipalay. We had our dinner there, and the following day at 4 o'clock we started our journey naman going south. Nag-cross kami sa Hinubaan, the border, and through Oriental, and then we end up in Dumaguete, which is 182 kilometers away from Sipalay. So we spent the night naman sa Dumaguete, and again, salamat man sa mga taga-Oriental, no. They were so hospitable, especially sa mayor sa Dumaguete and my good friend Kenneth Lucio, who looked after us, no, at saka kay Paul Tumparas. Dito kami nag-overnight sa Dumaguete. Ding spoiled kami na dito, ging papanyapunan, massage pa kami, and then the following day from Dumaguete we traverse naman going to La Libertad, and from then nagstay kami sa La Libertad in this beautiful resort, no. I forgot the name actually, sorry, pero nahabol ka namin sa resort. And then we spent the night there. Actually, we spent a lot of time there kasi may atuman ditong mayor, no, sang La Libertad, so he gave us plenty of food and beer. So nag-inom kami nagpahuway-huway ika namin isang lugar. And then the following day we went from La Libertad, crossing the occidental side of Negros, no, which is San Carlos ata, if I'm not mistaken. Yeah, from Villarmoso we crossed the border to San Carlos, and then we end up in Sagay City. And then sa Sagay City nag-abot kami, nilipat na ko sa inadlaw, doon na mix up na ko sa schedule. But anyway, nag-abot kami sa 12 noon that day. Nagpahuway lang kami kadali. And then we started our journey back to Bacolod City on that same day at 6 p.m. And we arrived in Bacolod on the 27th at 7 a.m. in the morning. And we were so happy nga natapos gid namon, no. We are from Sagay, actually wala gid untat ang upod sa mga runners, cyclists, supporters sa amon. Pag pag gani kami kay sa Victorias, Mayor Benitez, sorry. Oo, no, nag-stay gid siya for us, no, to welcome us, even it's 1 o'clock in the morning. Anyway, to sum it all, no, it was really a successful event, and naka-earn kami isang good amount of money, no, for the sa charity namon of choice, which is the Kids with Cancer sa Negros. So nakahatag na kami bulig sila last Saturday, and mahatag pa kami kay mas damo na gid nagbulig once na we're on the road sa amon na journey, no. Kag sa pagkatapos may naghatag pa gid mga donations, not only monetary pero mga goods, especially pala special shout out pala sa City of Escalante, no, na naghatag sila sa amon sang kadamo gid yung mga goods para sa mga bata with cancer and packs. So amo na sir, no, nagabot kami. We did it successfully as a team. Muna ba ko sa ila, it's not about me, it's about us. So it's a teamwork. Teamwork makes dream work. So successful gid ang amon nga biyahe.
Salamat yun for having me. So magluwas sa inyo nga kamong gadalagan. So may mga abot sila sa mga maabtan nyo, makataon yung mga LGUs, may nag-upod man sa inyo gali nga mga runner or cyclist, Sir Rolando? Yes, sir. Kasi ging advertise sila mo na this is a run for a cause, no? So everybody is welcome to ask to join. It's not only for health reasons, but to show the community na we are united in this one, no? Correct. Whether you live in Occidental or Oriental, we share the same passion, which is for the good health of everyone. So kadamo gid nagupod, not only cyclists, may mga runners din magupod. Pero obviously hindi sila nagupod sa amon through the whole leg section. They spent an hour or two, and then mauntat naman sila, and then may ara naman, may mapulos naman sa ila along the road. So all the time, usually may ara kami upod. May upod, may isa, may duwa, may tatlo. So doon ka namin nga continuous lang bala. Dugay-dugay may makilala ka naman nga bag-o nga ga-monitor sa inyo. And it's been safe all around, and kudos pala sa security, sa mga police, not only Occidental but in Oriental, no? Kasi they look after our security. So kanami gid. Sir Rolando, si Bombo Mia. So ano man sir ninyo sir nga mga challenges sa samtang ara kamo sa dalanon sir. So imagine na pila ka days o 7 days nga pagdalaga ninyo sir. Ano man ang mga challenges sa dalanon sir nga inyo na overcome? So each of us has its own experience sa mga challenges. And for me, no, especially sa akon nga side, I've been living in Ireland, no? So sa Ireland, it's winter time. So pag halin ko dito, it was -5 degrees centigrade. Pag abot ko dito, it's 35 degrees. So dito, imagine kung ano from living in a really cold country, and then you arrive here in the Philippines, and after 2 days, nag-start na kami sa amon journey. So sa akon, ang akon gid sa challenge sa akon ang how to apply. I don't have enough time to acclimatize to our weather. So amo gid ang challenge, especially sa first day, no. Grabe gid ang impact sa akon sang init. And it's not only me, sa crew ko man, sa mga runners man. So sa akon, it's not the distance kasi though siguro mentally I'm prepared for it. Pero ang heat though wala gid ko prepare for the first 2 days. Pero sa the next following days naman, nag-adjust naman ang body ko, no, sa heat temperature. So sa mga iba naman namon na upod along the route, may aragid always challenges, but we always see that we don't make it as a problem, no. We always have the solution to solve whatever the problem we face. So buligay lang gid and patience, no. Kung tapos kilala na kami, pag ang amon your goal is to finish. So each and every one siguro naging pasensyoso. So pag may mga problema, instead na mag-argue kami, we solve the problem, you know. It's amo na ganing amon nga motto, it's not about me, it's about we. So it's a teamwork gid. So ang challenges, it's always there, but there's always a solution for sa any challenges kung gusto nyo. Okay sir, how about sir ang mga nag-donate sa inyo, ang mga civilian, mga ano lang da, iba lang nga matawo kung may ara mga LGUs nga nagbulig man sa inyo para ni sa Run for a Cause ninyo sir? Yes, sa mga tao wala man gid, no. Usually nagabulig sila mga running communities man. Not monetary. They of course it's still a help, no. Mga water, mga pagkaon. It's a big help for us, no. Mga wala man kami expect, pero pag abot lang namon sa isa ka banwa, may ara nga hey, stop over, matao ka mo anay, give us some coffee. So that's a big help, no. Pero in fairness, ang ibang LGU nagbulig, no? Like for example, hambal ko gani ang Escalante City Hall or the LGU of Escalante, naghatag sila mga gift package para sa mga kids with cancer. And sa Villahermosa, ang mayor man, no, naghatag man siya sa amon para man sa mga kids with cancer. And ang iba naman sa mga LGUs, amo na be sa Dumaguete, they gave us shelter, no. They accommodate
dito sa Ila Resort. Kag sa Sipalay itself, special mention sa Sipalay, ding ayuma gid kami dito. Nagtinir kami sa ilang tourism building kanami. Pag di pa panyapunan kami nila no sa beachside gate. So damo actually na ayuma sa amon. Yes. And nagbulig man no. Come up kami sang madako man nga donations para sa mga kids with cancer. So ginaano ko lang sa mga amon beneficiaries nga ang second namon nga donation mas nami pagid ka mas damo pagid na nagbulig sa amon this time. Okay, sir. Ti kanami man kay of course nalabot gid ninyo ang inyong nga goal. Kaga kanami sa feeling Bombo Dennis kay although may mga challenges sila ni sir, especially una-una gid ang klima kay gulpi ga ulan ga init nga daan Bombo Dennis kung hindi ana di mo yang lawas at may tendency gid no nga maglain yang imong pamatsyag pero sa ila ni Sir Spina ti ginhimo ina nila yang challenge sa ila para malabot nilang go wala hindrances sa Bombo Dennis. So sir sa mga na-met yung mga tao no sa during sa inyong pagdalagan no from Occidental, Oriental, balik sa Occidental, balo ko damo kung may na-met nga mga persona so ano man ang naging reaksyon nila sa inyo ginhimo sini nga kausap sa pagdalagan sir? Ang iba ng reaksyon nila is na kibot sila kay may mga tao nga kadalagan no sa tungang adlaw sabi nila ano ni sila klase nga taong kadalagan sila tungang adlaw. And ang nakabalo ay man niya nakibot no tapos because they were following us, we have a page in Facebook. So they're aware kung diin kami kay amo na gani nga sa team namon may mga logistical support man nga silang ga-update kung diin na kami. So ang ga-follow sa amon, aware sila kung diin kami. So hindi sila nakibot. Pero yung mga kadamaan sa mga tao no, nakibot no kada pamangkot nga diin ka mo halin. May ara ganito nga it's so funny. I think it was we were in Hinubaan area. Namangkot siya nga, "Sir, diin ka mo halin." Nagambal man lang ko nga halin kami sa Bacolod. Sabi niya, "Halin ka mo sa Bacolod, diin ka mo makadto, bako pa Bacolod." Wala, tulungin niyo. Hindi mo maginang amon goal kay Bacolod. Babalik kami sa Bacolod. Galing kiti. Libuto na namon ng the whole Negros Island. So that was a funny moment na hindi man namon malipatan no. Nagkadlaw kami ti prosyekto, abi guro kaya muhat kami Dami na. So kay sa toti ano man nga rason siya daw nga ining ginimo nyo ning for a cause kaga for the kids with children. Anong sa likod sina diri sir? That's a good question no. Actually ini siya nga plano, dugay ni siya na akon nga ginahandom man. Pero sang last year, sang nagdalagan ko sa Manila to Sorsogon, sang nagbakasyon ko di sa Bacolod, ang mga teammate ko man ni Subong, kami man ang Ilog Danay. So it happens lang nga do na istoryahan na mo, nadudula naman, pero it's good na may messenger kita no, sa social media, sa chat kami. Amo na ganyan ginatambal na mo no, ang aton ning journey, it all started from kuris-kuris. Do yamuhat lang ba lang, do laog-laog lang istoryanay. Pero it came true. So, kasi tanan kami, do enthusiastic nga idayon nun, gid. Sa mo na gani nga kami isa-isa, may isa kami karol, tinasugura na plano nga why don't we run the whole of Negros? Tapos ang impact din kung may charity mas nami pagid. So may isa kami ka-friend actually nga sa running community man, si Rica Silverio, she is really active with this charitable cause no, NGO na kids with cancer. So ging pamangkot siya namon, Rica, if you're willing no, himuunin namon and whatever we came up, kung ano man mga donations kag mga mahatag sa amon nga goods, ihatag namon sa kids with cancer. So hindi lang kami naka-make history nga the first team na nalibot namon ng the whole Negros by foot, nakabulig pa kami sa isa ka charitable cause. Kag kanami gid kay kung first time ko actually nakita no ang mga
Kids with Cancer that was Saturday morning. The same day, no, na nag-start kami isang amon nga run for a cause sa afternoon. Though ka-touching gid bala sa ila nga, though ka-unfair bala nga they're so young and yet they're so fragile. Ani mabulig naton para sa ilaya, it's a big help mo kay we don't know what will happen to them, no. You know yourself, cancer is a it's a really kalubha na masakit. So amo na nga sang nakita sila namon and we did our first donation, we said this is going to be our main charitable na gidya kay hindi lang niya once i-continue ni naton nga i-support gini nga NGO kay maluoy ka gid sa ila. And kung makita mo sila, they smile, even though makita mo sila kapoy na sila, they still thank you, ang smile nila. And actually they're the ones who motivate us to finish this, no? Kasi may mga times na kapoy na kami pero we were thinking of them. It's not about us, it's about these kids who rely on us, no, na we're hoping na matapos ni namon nga mas madamo pagit ang matouch kag makadonate in any way, makasupport hindi lang sa monetary gani sa anything na makabulig sa ila. It's by paying forward, no, kay kita ang baguhan sa akong nga team nga kita we were blessed, no, to reach this stage nga do kita may contentment naman sa aton nga life. So it's time for us to give back for the community nga kinahanglan sa aton. Because we only live once. So nangin kusog nyo sila, nangin inspirasyon nyo sila sa inyong pagdalagan, no, sa malawig nga mga inadlaw, malawig nga mga inuras. So this is the beginning, sir. May mga masunod pa nga kaangay sini. Run for a cause sa mga kids with cancer aton, Sir Espina. Yes, amo na gani, no, ginaplano namon. Ako usually may mga, although ang ako niya majority of races niya is abroad mo. So talagsama lang ko igapuli sa Pilipinas, no. Pero I will continue to raise for awareness, no, and for the kids with cancer in Negros. So continue ni, tuloy-tuloy ni. And I have a GoFundMe, no, for foreign donations. Masapos siya sa mga tao sa Gwa nga makapag-donate kung gusto nila, and any amount, you know, $1 or $2, pwede gid sila ka go sa GoFundMe and it will go straight to the sa amon din nga treasurer nga si Christian Alayon, who nag-work siya gani as a RadTech sa provincial hospital. And sa diri naman may GCash man kami na continue man na siya nga all proceeds sina makadto man gyapon sa kids with cancer. Through the effort man nga consolidate man kami kay Rica Silverio kay siya ginaya ang kabaluya sa mga bata, no. So kami willing kami may help in any way we can para sa kids lang kay kanami gid kung makabulig gid kita sa isig naton katawo. Kanami di may nagapamangkot di Sir Rolando ngite ba sa next time mo pagbalik diri ni Sir Espina sa Pilipinas kasi may madala sa nga mga sikat mo lang nga mga runner sa Gwa, no, nga makabulig pag kampanya ya diri sa Negros. So basi makapatigan gid sa sing another run for a cause, no, with this mga runner man o mga foreigner nga kilala man to. Sir Role, di may malayo nga matabo na. Pwede gid sina kay actually may nadala na ko ding foreign runner, no, pero hindi ko siya na din dala di as a runner to run for a cause. We ran here to for sa race, no, muna gani sa last year. Pero yes, damo ako actually close friends na mga runners who foreign runners in Europe, no, na it's a good thing, no, na hambal na kahit i-refer ko man na sila. And ang mga friends ko man sa mga European friends ko man not only Irish, no, sa mainland Europe man sa UK, may mga friends kita dito nga i-made aware ko na sila, no, sa kung ano na actually that's a good plan, no, nga mag-ugyon kami nga kung pwede man kami maka-run diri for a cause. Kung willing sila, of course they can spend their own money, no, to travel here and mag-holiday sila at the same time makabulig sila sa mga pumuluyo natin diri nga kinahanglan sa bulig.
Why? Correct. Well, why not? Di ba? Oo, kahit ikaw nagalagaw, like sa inyo to, do sort of running, a sort of lagaw-lagaw, kahit ito nalibot nyo ang oriental kag occidental, no? Do pa nga po nag-tour ka, no? Puti at least may baylo, bala, may kausa pag lagaw mo, in return, may ara kasing nabuligan nga komunidad, subsente mga nagkinanaton nga mga kabataan, Sir Role? Yes. Oh, mas nami gid nga double purpose nga you're making a history at the same time you're helping a human being. Kabombo ta nga gusto magbulig, gusto magpalabot or mag-extend sa ilang mga extra nga mga goods o kung ano pa dang pwede nila mabulig, sir. Sino ila pwede nga mapalapitan, makontak o kung matawagan, sir? Actually, may ara kami, no? May group page kami, Juan Negros Loop sa Facebook. Suliton ko, no? Juan Negros Loop, which is Juan, no? Instead of one, which is O-N-E, himo namon Juan Negros Loop ang page namon. So, tanan, mga kinahanglan yung mga information in regards to donations, goods, kung di nyo, kay ang makabuli kita, amo na ganing we have a core team, may mga logistical support kami, which is si Captain Labaro or Christian Alayon. Sila na usually ang coordinate sa mga goods or monetary donations. Kay ako yung madlalagan man lang ko. Siyempre ga-accept man ko sang donation goes through GoFundMe. Kag gina-transfer ko man sa account sang amon nga treasurer for accountability kag sa auditing. Okay, sir. So again, Juan Negros Loop. Insakto, sir? Sorry, di ba ko lang siguraduhan ko. Juan Negros Loop. Okay, sir. That's Juan, Juan Negros Loop. Gara nila makita tanan nga info. Alright, Sir Roland. Thank you so much, Gid, no? Kabay pa nga madamo ang mag-donate, no? Kagang mga kabombo naton nga mag-extend man sang ilang nga bulig pahagi man sa inyo nga programa, sir. Sir, saan ka mabalik abroad? Sa 12 pa ako mabalik sa Ireland, no? Pero malakat pa ko sa Korea, kay bisitahon ko pa to ang akon nga subang nga bata kay work to sa as an English teacher. So, sa 12 pag ko mabalik sa Ireland, pero mapa Manila ako, mapa Korea ako sa February 1. So may mga few days pa ko din mag-spend time sa akon man din mga pamilya. Okay. So, sa mga friends. Yes, na may man notice worth ang imong vacation din sa Bacolod, no? Sa Pilipinas kahit nga to na to bulo bakasyon once in a while puti may ginbuligan, no? May nalipay nga sektor, no? May nalipay nga kabataan sa balmo kay na Sir Espina nga despite sing ila agony, no? Sa ila sa ibalatian puti sa paghatag nyo sing bulig sila ang yuhom, no, kag ang pagpasalamat ang di mo hindi bala malipatan, no, despite sing grabe nga pagpangabudlay, pagsiling ka pag thank you kag yuhom sa ginatagaan mo daw worth, no, sobra pa nga worth sang sacrifice kay himo ninyo shopping next time guro sa damo pagid, no? Kita makadung na po sila kapamati sa buong saton makabombo na to, no? Mo nang gindala namon di balikan kat isang ligan di kan bupo si pur kan dalagan subong natapos na fulfill na ang plano, ang objective, no? So siguro wasi damo pa kita makuturan, no? Nga mga kabombo nga nagapamati kita na subong nga magkabulig, no, sa aton nga mga kids with cancer, no? Presemented dire sa may probinsya sa Negros Occidental. Last lang guro Sir Espina, may ara ka mensahe or base may panawagan ka sa aton nga mga viewers, listeners, na regarding sa inyong kausa, titod bisan tapos kamudlagan balik na to abe protest, no, ang aton nga mga kabataan niya still in need pagyapon sa nga padayon nga bulig, no? Sa imo nga mensahe Sir Espina, go ahead. Yes sir, thank you, no. First of all,
madamo nga salamat ning gaan niyo ko time no to share our journey. Pag sa liwat, pasalamat ako sa Team Bagat sa support nila. Hindi lang sa core group kasi kami sir mga 25 kami kabilog no. Although 7 lang kami sa core group kaya throughout this journey. Pero ang member groups namo nagbululig in any way which they can no. So madamo ko salamat Team Bagat. Kudos sa inyo. Kag sa mga running communities around not only on the occidental side of Negros, the whole island of Negros, sa mga cyclists na nagsalubong sa amon, ng mga hindi man gani namon kilala no, at their own way. Kanami isang it seems that Negros was united in that week, you know, in that span of 1 week. Now why do kanami bala pa matsyagan nga biskin diin lang kami, we were welcome. You can see all the smiles miskin lain ang feeling ito why hatred, it's all about love, it's all about passion nga nakita nila man siguro nga nag-sacrifice kami nga gadalagan kami sa tungang adlaw. So kanami pag-accept sa mga tao kag nagbululig no, hindi lang through monetary, sa food, hydrations, in any way nga din bulig nila sa amon. Madamo gid na salamat kag hindi ko na mambal sila nga nahambal ko na mga friends ko, mga common friends ko, pero madamo pagid nga hindi ko man gani nakilala na nagbulig lang gid sa amon sa team. Amo na kaisa pagid no, ang ginambal ko we did this as a team. Although ako nga lang gid man naglalagan sa buong bilog nga Negros, pero I could have not done this without the help of our team. So it's not only me, it's about we. Mo lang gina sir. May gumabangkot pero si Pabol, sir nga Bagat, Team Bagat ang ngalan. Ang Team Bagat actually ulihin ako da sir nagsulod mo kaya ang history sina do ang Bagat bala do sa ato na do ano siya Bagat ka? Oo, nabagaton ka. Word for something supernatural. Tuging Bagat ka or something mo na kay actually it all started during pandemic years. Do bawal kita magdalagan sa ginabawalan at kita magdalagan sa adlaw tiya mo na mga runners kay ni sila kami sa mga addiction na kami nga correct oo nga ano mo, pero it's a good addiction no mga madalagan kung hindi mo sila magkadalagan ma-depress ni sila. So that's where it all started. Nagadalagan sila sa kaagahon alas 2 alas 3 para hindi sila madakpan sa pulis. Dara nag-start na ang Team Bagat actually. Nga si RJ Malata na ang nagsugod-sugod sila. Okay, no. So, pumangkot nga Team Bagat ang ngalan, na. So, muna ka ginalina, na. So, Sir Rolando Espina, Sir, salamat kid sa tiyempo mo. Gabay pa mapadayon yung kausa. Kagabay pa damo pagid si mga Negrosano, no. Kag iba pa natong pumuloyo nga mag-suporta no, sa inyo sila nga kausa ang pagbulig sa mga kabataan naton nga nagasuper karon sa nga cancer no diri sa Negros. Salamat gid sir kag hoping soon basta makabalik ito sa Guwati. Siyempre gin-interview ko man sa Bombo Radio Bacolod. Good luck sir sa imong journey kag salamat gid sa imong effort sa team nyo. Salamat gid nga may kausa kamo gid patigayon diri sa Negros. Salamat gid sir. Salamat man sa inyo, salamat man tala sa tanang nga viewers and listeners. Salamat. More power to you, Bombo Radio. Sige, thank you gid sir. Batayin mo kami si Sir Rolando Espina. Amo ni ang grupo niya no kay gisagid mismo ang nagdalagan hundreds of kilometers no from Bacolod going far south, going northern, going oriental, then going northern Negros no pabalik sa Bacolod. So almost kid 1 week no kay isang 20 sila nagalin, January 20 sila nagalin di sa Maylagon. Kahapon mo sila about 27. So 1 week gid no nga dalagan na may inibla Bombo Mia sa ko nga kausa no kasi na ti amoning run with a cause may kwanya may rason ha pagka balgin ni Sir Espina nga despite od makapoy mabulubudlay tod bisan Sir Espina runner na niya prote simpre mi ara ginay mga kabudlan durante sa imong panabi pagpatigayon sa pagdalagan prote bangod lang sang kausa nga mabuligan ining mga kabataan naton nga nagasupres ang cancer. Amo ta malagi na bumiyang nga despite sining struggle si mga kabataan paghatag na bulig nabatian ang tinaga nga salamat kag ang yuhom
sa kabataan inaumpawan ang kabudlay no kanami. Damo ta diri bumiya nga mga kwan mo. Di sinigros kadamo ka ta manggaranon. Yes. No? A matter of pila na ka pesos nga idonar mo dira. Dako na nga bulig. Kung damo, dako Yes, na nga bulig ang para sa bugit. mga kabataan nato, no. So di ta mahilak, no. Kung may ara man lang kita, no. Gahatagan ni iban nga wala sobra. Yes. Sakto-sakto mo lang. Di pwede a matter of 150 pesos or more than pa na kung may kaya ka. Masupot na siya, dako na siya. Dako ang bulig. Bisa na rin lang pilang populasyon sa Negros Occidental. Butan tabi kung kaon tang voting population sa Negros Occidental, dala Bacolod 2.4. Sa 2.4 ka voting population, wala ikabot bataan na. Voting population lang. Sa isa kadlaw ang 2.4 million maghatag piso. Dako Sa na. isa kadlaw 2.4 million pesos Gani, sa mga ubo tipon. Dennis. Yes. Sipa bala? Gamay lang na pro kon collective. Dako. Yes. Muna tingaton nga kwanti damo naghatag man logistic mga nano daw groceries siguro nano da nga ginhatag ti of course ti arana no sa mo to ano to kaning ilang kadtuan nga website mo mumiya One Run Negros Loop. da kamo pangitaon nyo na ang Facebook to page na siling grupo. So any information gusto nyo mabalaan magdonar ka mo dira or nano bulig matag nyo sila kausap pwede ka mo da query no kita na nilang Facebook page no One Negros One Run. One Run Negros Loop. Yes. Mo na ang ilang page no so pwede ka mo da inquire gusto maghatag bulig kasi kuti after ning dalagan ang bulig sige-sige nagyapon kinano sa aton nga mga kabataan so pwede ka mo gyapon da kung wala ka mo nakahatag donasyon subong nabatian yung kausa nibilaan nyo so pwede ka mo da ka open sila nga Facebook page no? Inquire ka mo da kung paano ka makabulig no? Sa aton nga mga kabataan nga nagasuprer sang cancer no? So nami gamay lang nga bulig gamay lang kung ano mo da nga mahatag mo puti sa mga kabataan nato nga nagasuprer sining balatian bumi dako na iyang dako na nga bulig para sila kabalo tali mga kabataan tali mga pigado man ng pamilya mo bisan pa paano nga tinguan nga mapabulong yung mga kabataan naton so it needs ang aton support it financially o hindi mo lang financially guro bumiya bisan a sort of prayer pwede na sila nakabulig na kata o mabulig man na sila spiritual bulig naton sila so gabay pa magapadayon na yung kausa kag of course damo kita sa mga utod nga sa naton makabuligid no sa sining mga kabataan naton nga nagasuper sa balatian nga cancer bumumiya. Yes, exactly. Gid Bobo Dennis. Kag kabay pa nga madamo ang magasuporta sa mga sa ilang nga kausa Bobo Dennis kay kanami gid imagine kids with cancer at mga kabataan wala man isang sala Bobo Dennis ti dako gid ang bulig ang mga goods o kon mga monetary funds nga makolekta sang ilang nga grupo Bobo Dennis nga i-donate sa amoy na nga charity. Yes, no? Padayon ta. Hindi lang sa ibang charity sa mo sa kausa sa ibang magbulig para sa aton nga isig katawo. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalabay stock na nga last Jess Saga. Pagbalik siyempre ito, dugang paginaton nga mga informasyon. Dugang paginaton nga interview, of course, ining pagsugod na kapon sang early registration, no? Sa aton sining mga estudyante, no? Para diri sa may syudad sa Bacolod, nationwide naman ining early registration sa Department of Education for school year 2024-2025. Balik siya po namin ko po natin si Sir Celestino Nefras Jr., ang Senior Education Program Specialist sa DepEd Bacolod. Palanta kung anong mga proseso, anong himuon sa mga ginikanan para sining early registration. Para sila mga estudyante, mga grade 1 bala. Bombo miya kay hasta naman ni Guru Sukwan kabilugan. Yes. Pila na ka school year nga may-ari ni katong early registration
ang atong Department of Education. Na aton pagbalik makaligid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Palagad siya Pratno Tunang Good Morning Philippines. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakaligad sa takna ang last jazz sa aga. No? Dugay-dugay may kaupod na naton ang Senior Education Program Specialist na sa DepEd Bacolod, na ibulong tanay kay Bumbumiya may ara ng ginapatigayon karon nga early registration. Ako kahapon pa yung nagsugod, no? Yes. Daw nationwide ni Guro, para ni sa mga estudyante naton for a school year 2024-2025, yes. No? Guro ti amo ni isa sa mga ginatanaw naton ni kung anong purpose ng early registration, siguro ti mabalaan yung populasyon
sa isa ka eskulahan. Kaya of course, mas marami kasi hindi na tabla maginutok pa sa during enrollment time. Period, yeah. Enrollment period na ton. Especially sa mga public school natin, wala naman ito, public schools natin niya, damo ini estudyante mo. Gagutok na estudyante natin, thousands na yung mga estudyante natin sa mga public schools natin. Tikon na hulaton na pa niya during the days ang enrollment natin, siyempre may mga record na kung ano mabulubudlay. Sibalot na karon kay Sir Celestino ni Frost Jr. kung anong proseso sinadri. Din makadto ang mga ginikanan, estudyante for this early registration sa aton Department of Education. Kay Singapore de Oviedo, pila na katuig nga ginahimo na as part sang method sang DepEd. Parang early pa makuha na gurong data kung anong populasyon nila. Nakapreparar. Nakapreparar. Kaya balanta naman kung sa may mga eskulahan, nga tagsa katuig increase in population mo. Kaya mga iba halin sa private, sa ilo sa public school. May iba naman nga halin sa public school, kung sa mag-silo residence, pasilo naman to sa eskulahan, patapos sila ning school year. Kaya kailangan mo mag-silo, hindi naman na pwede mo. So after the school year, next school year, sa another barangay naman sila, o sa another, kung di naman sila ma-silo, muna importante nga, at least may advance nga info, no? Aton sining DepEd, at sining mga pagkanda karon sige ito early registration. Sa una, gani sa amo niya bumumiyaya, magpa-abis, subong enrollment, subong adlaw enrollment, muni, tigil sa pag next week pala, sa una, a week before siyang klase. Amo pa enrollment. Kasi kung may mga requirement pa bla, kabudlay, hindi mo malagas, Suwente sa mga transferi na to. Ano mo daw kay sir kung anong patakana kung may mga transferi. Kag sa unaya, nga dahil pag siling yung klase tamo na ay hindi pala yung klase. Subong niya pag set nga mo ng adlaw klase, balik sa eskwela, klase ginaya. So muna yung mga earlier nga mga activities na ginapatigayon ng DepEd like sining early registration na to, nga ginakandak. Sige ito nagsugod ni kahapon pa po do until ni sa bulan pa sa February. Si Sir, sa pekalinya, dahil ang gano'n kayo contact pa na pro okay na Sir, na available na siya. Para sining early registration for school year 2024-2025, bata, para sa matatag na kinabukasan, magpalista na. May gimana yung bumbumiya kung kabataan ta. Early pa. Siyempre, mapakadto na sa eskulahan, di ba? Kaya para manutara nila or ma-memorize nila kung anong proseso sa pagpa-enroll. At least, kung medyo dako-dako na sila yati, sila na lang bumudenis, mamato-mato pa-enroll. Actually, namin ni ang early registration. Kaya for example, may mga emergency or may mga laktan. At least, secure na, enrolled na ang bata. Masulod na lang siya sa klase. Pero ano ini mo, Dennis? Early, gid no kanami. Yes, daw ko niya. Kuha na siya ng namin siya nga silingko experimentable sa mga far-flung barangay sa itong bumumiya. At least as early as today, as early this week o next week, kung mapalista na nila ang ila siling mga estudyante, at least hindi na sila magproblema pa. Soon sa pagpa-enroll sa ila siling mga estudyante. Ara sa pekalatong linya, kuha na si Sir Celestino ni Frost Jr., ang aton sining Senior Education Program Specialist, Division Bacolod, sining ginapatigayo na karon nga early registration. Ay balonta, sino ang pwede dire maka-avail, pwede sa sining early registration, kung anong dapat nila mo. Sir Celestino ni Frost Jr., Sir, mayong aga, live dire sa Good Morning Philippines, Bombo Radio Bacolod, upod mo subong Bombo Dennis kag Bombo Mia. Sir, ni Frost? Hello, good morning, Bombo Dennis, kag sa imong nga upod dira, kag sa tanan nga nagapalamati sa sining radio station, mayong ay labi na gid sa aton nga mga ginikanan, no? Nga nagapalamati. Maayo gid nga aga. Yes, Bombo Mia, upod ko salamat gino sa imong tiyempo kay nami. Manext din ko as early as this week, maabisuhan ta naton nga mga ginikanan nga may ongoing na karon aton nga early registration. So ano yung early registration, Sir Celestino?
Ang aton nga early registration, Bumbo Dennis, no, nagagsugod na sa January 27 to February 23, 2024. This early registration, ang tanan nga mga incoming, no, ang incoming naton nga mga kinder, grade 1, grade 7, ka grade 11, ang mga ginikanan, no, gina-encourage naton ang aton nga mga kabataan nga sa din ipalista na ang inyo kabataan sa mga eskwelahan nga malapit sa inyo kag kun inyo plano pag-eskwelahon ang inyo nga mga kabataan. So amo na siya ginapanawagan sa Department of Education, labi na gid ang Division of Bacolod City nga sa diin gina-encourage ko kamo magkadto kamo sa eskwelahan kag ipalista ang inyo nga mga kabataan. Okay. So ano ang mga requirements, para pa requirements sa dalon ng ginikanan nga magpalista sa ilang mga estudyante, Sir Celestino? Yes, yes, Bumbo Dennis. May ara kita nga mga requirement. Kung ang imo bata kinder, no? Ang bata mo must be 5 years old or before August 31, 2024. Kung ang klasita magasugod sa June 2024. Pag ang imo bata abi must be 5 years old on or before September 30, 2024 if classes will start on July 2024. On October 31, 2024, ang bata na 5 years old if classes will start on August 2024. Ang pagkadalo nila sa in kindergarten amo ang birth certificate. Ang birth certificate naton amo ang PSA, NSO, civil registrar, baptismal, kung wala na gid no ma-provide nga dokumento sa imo kabataan, a certification from the barangay nga sa diin ang imo bata amo gina siya. Amo na ang pagkadalon. Okay, amo na nga document ang dalon sa ginikanan. Yes. Pero kung grade 1 must be a kinder completer na siya, no? Kinanglan naka-complete gid siya sa kinder kung grade 1 imo bata. Kung grade 7 must be a grade 6 completer. Kung grade 11 must be a grade 10 completer. Okay, so amo na siya ang mga kabataan naton nga mga incoming, no? Ang incoming i-register naton ang aton kabataan. By the way, Bumbo Dennis, no? Ang grade 2, 4, 5, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, ang aton nga mga kabataan niya i-update lang na inyo sang principal kay na rehistro na sila mo, na lista na sila. So i-update lang sa principal kung those students are willing to stay in the school. So, i-update lang na siya sang LIS coordinator or sa ato nga principal nga dira lang sila ma-stay sa silang eskwelahan. Okay. Like the same also man sang grade sang first year, second year, and then the third year, amo man na siya ang aton nga i-update lang man na sila kay kung din sila nga gusto mo nga mag-eskwela, dra lang sila kung gusto nila. So i-update lang na sila kay nalista na sila. Gani, oo. Like grade 1, grade 7, and grade 11 should be completed kung nakatapos sila. Kung grade 1 siya, masulog grade 1, dapat nakatapos siya ng kinder. Yes, no? Ang grade 7, dapat nakagraduate sa grade 6, no? Tigaling kita paano sir kay wife mo natapos ang school year subong ano nila nga proof abi nga mas na graduate sila kay wife pa matapos ang school year 2023-2024 Sir Celestino. It is understood na siya nga mga sila certification from the principal nga ina siya ang aton bata amo na ang iyang grade level ongoing siya subong. Yeah, Okay, base blama confuse naton nga maginikanan no kay way pa man natapos ang school year mo. So dire sa Baco actually ini nationwide ni sir nga kan mo nga registration sa DepEd nato, no? So dire sa Bacolod, like you mentioned kay nang like abi subong dire sa register sa Barangay Mandalagan, no?
So nag-transfer sila dito sa Takuling, no? Kay lang laman transfer ko estudyante for the school year 2023-2024, di lang sila anay sa Mandalagan. So kung mag-transfer sila dito sa Takuling, diin sila mapa-early registration dito nag-adjust Takuling nga area or school nga dito sa barangay San Celestino. Okay, kung adin gusto nila no nga magpa-plano nila magpa-eskwela, pwede man dito na sila makapa-register. Okay. Or pwede man dira sa sina nga eskwelahan nga gusto nila basta as long as ang importante nga narehistro lang ang ila kabataan kay kung mag-transfer siya sa ibang eskwelahan is it okay na siya. Okay. So, hindi na sa necessary pa nga magkadtot sa piyak barangay dito sa magparehistro kay dito sa eskwela for the next school year. Mayaman na that is convenient sa aton nga mga ginikanan mag pagkadto pa kare no. Bumumiya na anong purpose ng registration naton bumumiya? Yes, Sir Celestino. Ano ini ang purpose ng pagpa-early registration, sir? Okay, the purpose of our early registration, makita naton diri nga ang aton Department of Education maghahatag sang allocation no ma-target ma-project nila kung ano bala ang mga kinahanglanon sa mga eskwelahan naton nga amo ni ang naton number of students naton nga na project sa sinang school year para maalokita nila sang sufficient budget no para sa sinang school year. Sir Celestino, if ever nga hindi makapa-early register ang mga ginikanan o ng mga kabataan, sir, ti may ara pa ni bala tsansa, kami ara man di ba enrollment period, ti ano pa na sir ma-enroll gid sila ya obligado, miska nakasulat na sila daan subong pa lang sa early registration? Okay, amo na ganin hambal ko man sa imo nga sa diin dapat ang ila kabataan i-register gid nila kay para matagaan sang allocation sang budget sa Department of Education, no? Kay like for example, ang isa ka kung mapaulihi sila magparehistro sa ila kabataan ang budget no problema na naman sa Department of Education nga nagdamong enrollment ang na-allocate amula na ang budget for the early registration but sige still ginabahaton man Japon namo na sila no ngaton mga kabataan pero we still encourage naton nga iparehistro naton aton kabataan. Yes, dako gid sir nga advantage kay sa imo man nga hambal ang budget nga nalokar di mas maayo gid no nga kumpleto sa isa ka classroom kay for example sa isa ka classroom or sa isa ka grade level ang nagpa-register mga 30 lang at may ara sa 35 kay estudyante may tendency nga makulangan sang kagamitan sa isa ka classroom sir. Yes, yes. Di ka nami man sir kay amoy na ang early registration kaysa una sa amon nga panahon sir wala pa ni nauso ang early registration. Ti mayara kami enrollment nga week ti dudara gid baka-baka kakapoy sa nga linyahanay ti dako gid nga advantage subong ang amoy ni sa nga programa sang DepEd. Kahapon sir ka-start na kita first day sa aton early registration diri sa Bacolod. So far kamusta ang feedback? Damo naman or pila pa lang ka porsyento ang nagka-take sa registration kahapon, first day, Sir Celestino? Okay, yes, Bombo Dines, no? Based on our aton dring in charge ni Ma'am Johanna Almedo, naka-register na kita, no? Sa aton nga mga enrollees diri sa Bacolod, mga more than 21,000 students as of yesterday ang naka-early registration diri sa Bacolod. So, in 20,000 plus nanuway to ay nga mga kwan for this grade 1, grade 7, and grade 11, mga grade 11 for next school year. Yes, Bumbo din isa. From kinder up to grade 1, grade 7, and 11. Grade 11. Okay. Kasi ito damo magaling damo naman nag-respond no, sa first day. Pero sa malawi lang pa na hoping ang target naton Sir Celestino yung data for this school year 2024-2025 malabot na gati until pa man siya February 23 no ang registration. Yes, gina-target naton maka 100% kita no sa aton kabataan magbalik
sa school year ang aton enrollment magabalik sa ning school year 2024-2025. Sir Celestino, every day gid ni ang pagpa-register including Saturdays kag sa diin sila sir makadto nga mga departments sang eskwelahan if ever nga magpa-register ang mga ginikanan sir. Okay, ang aton early registration tanan naton nga mga eskwelahan no, may ara sila nga mga committees dira kag ready na sila to accept no sa aton nga early registration. Kag pwede daily man, then may Saturday pwede man. And then may mga in charge na ang mga eskwelahan naton kag kun diin sila malapit nga eskwelahan no ang aton mga ginikanan gina-encourage naton kag kun diin ila nga plano sa pagpa-enroll sang ila kabataan so pwede gid na gina-welcome gid mo na sila diri sa Bacolod City kag ang gina-emphasize ko during the early registration wala bayad no wala bayad kita, that is a free for our early registration for the school year 2024-2025. Okay, so every day may ara lang sang committee nga in charge Sir Celestino nga mag-accommodate sa mga parents o sa mga ginikanan nga gusto iparehistro ang ilang mga kabataan pero dala nila dapat ang mga documents sir sa mga grade 1, grade 7 kag mga senior high. Tapos i-update na lang niya ang mga ga-continue like sa grade 2, 3, 4, 5. Insakto sir? Yes, that's correct. Okay. So pilang may maragta projection or gina-expect na to Sir Celestino nga number of student no nga mag-grade 1, mag-kinder, mag-grade 1, mag-grade 7 and grade 11 sa mga public schools naton diri sa Bacolod. Meron na kita ginapaabot nga populasyon nila, sir? Actually, Bumbo Dinis, ang aton nga enrollment based on the last year, ara sa aton nga in charge si Ma'am Joanna, but more than 100,000 from kinder up to senior high school ang aton enrollment diri sa Bacolod. So, amo na siya ang aton nga target, more than 100,000 students nga i-cater diri sa Bacolod City. Okay, damo-damo gani no. So kahit every year grocery expect aron ting may gasaka ang populasyon especially sa mga grade 1 naton kahit may nag-graduate nga kwan mo nga kinder, no? So pag next school year mag grade 1 na, no? So every year sa base sa inyo da nga data sir pag may idea ka diri sa Bacolod school, public school, pila ka porsyento ang gina-increase ang populasyon nato ng mga estudyante every year, sir? Daw indicate ko sa ka-project kag kay may in charge diri kita siya na mo nga kwan. Definitely every year kasaka gid ato nga populasyon sa mga estudyante diri sa Bacolod. Yes, Bumbo din. So, kasi ko tayo mag-graduate na grade 1, kinder, grade 1, tapos kadamo man sa mga halin sa Guas Bacolod bumumiya nga naga-migrate naman, di naman nagapangabuhi di ka sa ilo sa Bacolod. So enroll naman nila mo na saka no ang aton number of student particularly sa aton nga mga public schools no kadamo-damo kita diri sa public schools mga dalagko naton nga mga barangay may mga eskwelahan mo from elementary, from kinder, elementary hasta na sa high school. Senior high. Yes, senior high no kadamo na sa aton nga mga estudyante. So almost 3 weeks na. So 3 weeks na. So sobra 3 weeks aton nga early registration. So do kanami man first day of registration, early registration lang siya do kadako na sang volume sa mga nagpa-enroll. So pati maani guro ngati mga ginikanan naton aware naman kag hindi naman gusto pa magpagutok Sir Celestino. Yes, amo gina no kay ginawa mo gani panawagan kami kag nagapasalamat kami sa inyo mga media nga sa diin ang information na ma-disseminate naton sa aton nga mga ginikanan nga sa diin mapahibalong amo na gali ang programa sa aton Department of Education. By the way, Bumudines, our school no from elementary to secondary we have 70 schools in the division of Bacolod City. So damo no tenta ka mga school may nagapamangkot ibla sir why ni online ang early registration makadto gid sila sa eskwelahan sir? May ara nga kuan nila form, may mga forms na dira sa
mga principal no, sa aton nga school, then pwede na nila i-fill out, then may mga drop box sa mga eskwelahan para ma-drop lang nila. Okay, no. Online niya kuno ning like sa ibang tablang mo transaction nga pwede ka online. So pero ay pa na yun, no, at registration. So far daw wala pa bumutin so. Okay, no. Tis kadtong sa school, inquire sila kung sila formas, pwede lang na ma-fill up, i-drop by na or mismo dira, no, na sila fill up sa nga. Hindi na necessary pa nga ang bata, estudyante dalo na ginikanan, amo na lang ang mapa registration silang estudyante. Ano need na kay that is only a registration. How i-register din ila kabata. Okay, no. So, importante nga may document silang i-proof nga ano na ang ilang pa register ang ilang bata. Okay, no. Bumumiya. Okay, no. So mayon na sa mga gikan nato kabata subong ongoing naton early registration, no. Diri sa Bacolod, nationwide maning ano naton nga kampanya sa aton Department of Education. Lastly, sir, basi may ara kay dugang mensahe or basi may ara panawagan sa mga parents nato subong nga nagapabati. Sir Celestino, go ahead. Okay, sa Bombodines, kag sini nga registration, madamo gid nga salamat sa inyo tio no nga ginhatag diri, especially sa Division of Bacolod City, kag sa aton nga mga ginikanan ng mga parents naton. So gina-encourage kid ko kamo namon nga kung may mga kabataan kamo nga incoming kinder, grade 1, grade 7 and grade 11, no, paliyog no iparehistro naton nga mga kabataan nga sa diin para hindi na ta magproblema during the opening of class, no, nga sa diin maggutok kita sa eskwelahan. So we are encouraging, no, all the parents, no, malapit kamo sa amon eskwelahan kay you are welcome sa pagparehistro sa inyong mga kabataan. Okay. Madamo gid nga salamat. Yes. Talaga sila may pahabol kung naka-early registration na sila for kinder, grade 1, grade 7, and grade 11, mapa-enroll pa gid sila sa pag-abot sa tempo? No need. May mga forms sila during the opening, okay, ihatag sa ila. Pro na-register kag na-enroll naman ang ilagit kabataan. Okay. Though good as enrolled naman sila gali kung makapa-early registration sila. Okay. Sir Celestino, Frasa, salamat gid sa impormasyon. Salamat sa tempo kag mayong aga. Okay. So, thank you. Ang Senator Senior Education Program Specialist na sa DepEd Division of Bacolod. Nag-start na kapon ang aton early registration February 27 until January 27 until February 23. Yes. So namin imumiya kay mga senaton at least may machimpuan sa aton nga mga ginikanan. Kahit balaan taman ng mga working parents sa aton kasi muna bala sa di makachimpo. So pwede gid sila na makapit sa school, pwede man sila co-form, fill up nila, then pag next day pwede man i-drop by, iulog na nila, no? Or pwede man sila makadto kita sa may chimpo, fill upan nila kay dala mismo, no? Ma-endorse nila ang form, no? Para silang masente bata ang mag-kinder next year, school year 2024-2025, pwede na buka para registration sa school nga pag-eskwelahan. Ang mag-grade 1, yes, ang mag-grade 7, kag ang mag-grade 11. So muna ang pwede ang magka early registration, no? Kaya ting the rest na yung mga school level continuous na ngalan na. Kaya ni mag-grade 1 siyempre bago pa rin sila sa school. Kaya kung di sila nag-kinder to. Ang mag-grade 7 pwede man na iya sa base sa ilo man sa school, transfer ka mo da. So mo ning purpose to, early registration. So early registration good as enrolled ka na. Sa sina nga tawhay ka na tawhay na palibugan ng bubumiya, yung bakal mo sa school supply. Amo gina number 1 nga problema sa maginikanan na ito simente may mga estudyante ang school supply na every opening of classes, no? Kahit sa public school natin na do ay kamanya balayran ganyan langko, no? Pero may enroll ka, pati yung school supplies gid onang niya. Amat-amaton lang mo din. Di pwede kun subong may enroll by early registration
early bakal school supplies. Pwede man gid. kumiyara ka kay... Barato pa subong. Oh yes, kay kung magbukas ng klase, gamahal man. Amugid. Kasi syempre ang demand, Mamo Dennis. Kasaka man ang presyo sa school supply, di ko subuya ka man extra ka, pwede ka nakamata. Baka Yes. 3 ka notebooks wa. Oo. So, Matamat lang, no? matamat, no? Tsakto na. Importante, makumpleto once magsugod na ang klase. Yes, kay kung may 3 ka estudyante, sa Oo. elementary, Wow. uy, mabugat mo, bakal ka sa school Mabugat, supplies, gid. 3 ka estudyante mo. Yes. Tingob. Isa ka notebook subong, niyara tag 30, pinakanubo guro or 20 pesos. Siya depende sa brand, kag Yes. sa kadamulo niya. Amugid. Kung pila ka lives na gabarya man Mm. ang presyo. Kasi bala may 3 ka elementary, abi, sa isa lang estudyante mo. Sa elementary subong, pila ang minimum nga notebook? 10 guro or 8 or 7. O, tibisan magbuta mo lang mag 7. Oo. 3 ka, 7, pila? 21. 21 times 20 pesos. Oh, Eh, plus kada po. other pa nga schools. wala pa mga papel, ballpen, ballpen. bag. Oh, bag mo, may mga sapatos. crayons ka na ba? Ang uniform pagid. Oh, timay subong kay ti ang uniform niya dahil hindi na required gid pag open sa klase, Oo. no? During na lang niya amat-amat ka Tunga. maka procure sa uniform ang mga Oo. ginikanan. Yes. Ha? Mo nang subong proseso sa DepEd naton kay ti siyempre balam na pigado mo. Mm-mm. Kung 3 estudyante mo ba para mungyot ka kini pag Yes, bukas ang kwan. Kami 4 kami sa una, Bombo Dennis, at ako lang yung permi ang kakabaklan una. Kay syempre akong pinakamagulang. At yung mga Oo, sunod sa akon, ay ang kaluoy mutas na naman. man. Oo. Mo na gamong ginaang kwan no ti 5 3 estudyante mo. Wala kung may ara-ara ka ti Yes. okay way problema. Kundi kung sang hawat-hawat man ti amat-amat. Gani. Importante makakadto sa eskulahan ang atong Amugid. sining kabataan kay importante ang edukasyon no Mm. sa atong sining mga kabataan. Sumayo man yung mga programa sa DepEd naton kay guro nakitaan man la previously Yes. during sa enrollment do gagatirbi no. Gutok no. Ang isa mo kasi mana do kulangon kay labi ako ni sa eskulahan nga thousands Damo, ang oo, kwan ang populasyon, estudyante. Ay tapos kabudlaman ka mga kay sir kay siyempre dumudamo ga pilas tubakan niya dati. Lingin ulo. Lingin niya man ulo. Oh. Kasi igo ka panyaga si Ma'am Sir law na na. Amugid. Kaya may ngagaw pa tong mapaindro sa iyak bataan no. So may ko may kaangay sini at least may time bala. Oo. No? Di mabudlayan si nanay, si tatay. Di mabudlayan si Ma'am Sir. No, Yes. naman may early registration kita no ang chimpo bala kadako. So sa mga ginikanan dira, so kung pwede na kumakadto sa inyong mga eskulahan, lapit na sa inyo. Kay singko nag-start na kahapon ang aton nga early registration para sa school year 2024-2025 no sa mga public schools naton nationwide no Bacolod, Negros, kay sa nationwide no. So muning timan na subong sa school year 2024-2025 early registration bata para sa matatag na kinabukasan magpalista na. Palista ka na da. Palista ka na, hindi niya ayuda ha. Palista para sa registration. Boss, nagwasip lang yung puro palista na kapag pulo pa pirma, bla? Abaw. Waya. Kanto ka ba yan? Sa eskwelahan ka Yes, magkanto. sa Hindi ka ba eskwelahan. magkanto sa barangay. Kaya ang early decision na rin sa eskwelahan, Yes. sa barangay, basta ilan na karoon na mapirmahan nyo daw dokumento, inyong mapirmahan kung sa barangay ka mo yan. No? Ara sa eskwelahan ang early registration. 55 minutos na kaligad sa takna alas 10 sa aga. Pagbalik siya para tunan, of course, sa panaton kay bisita, din makitutok sa mga pag-amlig, palangga sa mga kasapatan nato sa mga pet naton. Pagbalik siya para tunan mga ikopon naton si Ma'am Ay Gamboa no sa Community Animal Rescue Incorporated sa Bacolod, no? Muning mga nagapang atipan sa mga maltreated nga mga pets naton, kasapatan naton, sa mga abandoned nga mga ido nga kinanumugib lang kwan ang bulig kita mo tapos may mga askal bala. Yes, sa mga stray dog. O mga stray dogs ta. Makaluoy sa dalan. Kita mo na balati anon. Oo. No? Iban siya mag-rescue na kagina-treat na bulong, tanan. No? Until nga magnami ilang kondisyon. Of course ko, may pila dahil kamakaturan natin gusto mag-adoptar. Base, no? Siba lang tanay, pila ka mga proseso. Of course, ang mga aktibidades, programa, sining Community Animal Rescue Incorporated Bacolod, o kung kayo nga tawag, anong ilang mga
aktibidades subong this year. No? Kasi naton daw gadamo bala sa mga utod nato nga daw ga-interest no? Yes, sa mga sapat no? Pag sagod, especially ido, kilala ko din niya kuring, no? Kuring niya, namihan niya, no? Meron tao nga tiyan mo manay hilig mo. Kaya mo siya ido sa balaya, may kuring na siya, lipay na siya, kuring niya nga pet. No? Do halos, no? Ambot sa populasyon naton diri pila ang ratio abi sa isa ka pamilya. Mayara gid. Monta may dumiyara no. Do halos o maido, no? Galing daw tamaan digro sa aton mga kwan, layaw, aspen. Oo. Ha? Asong ano galing aspen? Asong Pinoy. Asong Pinoy, askal, asong kalye. Yung mga stray dog na nato no. Siyempre iba may mga tag-iyagin man Ano kita na pabayaan na bala? Ngati ko din na palabot. Of course, ikaw talaga sa istorya nato no ding mga kaso man ang dog rabies, no? Nakadtan nga maido nga to tigabay pa nga mangin kwan man kita professional no sa ato sini pagsagod sa gido. Inapagbalik siya para tutunan of course kadto karon ha. Ito part sa portion sa aton na programa. Reporte Bombo Grace din Lobaton dito sa may Cadiz City. Dinagsa Festival, 50th Dinagsa Festival. Kaiban pagida nga mga talakayan inaton tanang panumbalikan makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas. Kapalagan siya pratutuna, Good Morning Philippines, oras sa Bombo Radio Bacolod, 11 minutos na nakalabay sa takna nga alas 11 sa aga. No? Dugay-dugay mga ikopod nato na isapagid kabisita siningaga. Adas siya pratutuna, Good Morning Philippines, kung hindi naman kita matuto kanayo sa mga pet lovers, especially sa mga dog lovers, no? Dapat kita din mga dog lovers, no? Kaya sa natin, may mga instansya may mga ginabadog ng ido, may mga ginamaltataran ng ido. So, mayon kami ara makita mumiya sa grupo nga nagasunod sa protection, no? Sa aton sining mga kasabatan, no? Ining care o community animal rescue incorporated no sa may sulad ya sa Bacolod nga mo ning nagahatag sa mga atipan sa mga kasapatan presente sa mga ido nga ginapang maltratar, no, ning mga injured
or masakiton. Yes. Nga mga ido Bombo may ikaw guro ti dog lover ka man. May ara man ko gasagod ko Bombo Dennis ido pero most on kuring gid ko ya Bombo Dennis. Kuan kay gaya ng kuring imo yang hilig. Ha? Pila ka bilog kuring mo sa balay nyo? Subong isa na lang. Sa una pilahaw. Bombo Dennis, kay kung ano nga or may mga kuring ko nga malabyan. Ginapang dala. Doon ko makilala mo ko na bala nga kung makita niya na kuring like ibe sa layaw, kita sa basurahan, nagapang ukay, kapangita pagkaon, tapos nang daw pale sa bala, daw mas kiton. Kaluoy. Ginadala ito sa balay niya. Sino pang dala puli. Mo ka masikilala ko. Kilala ko man ako mo din Hindi mo na siya kilala. Ako na siya, no? Damo na sa kuring, siya balay. Lagi na pag-rescue ya. Ikaw daw, kuhan ka ba? Daw, namin ko tukod ka ba kuhan na ng rescue center sa mga kuring. Okay mo nakita, ebe nga ara siya sa dalan, gapang ukay kung pagkaon. Lumuluoy siya. Yes. Ginakuha iya ka ginadala sa balay kasi ng mga aras siya dalan. Kasi kita namang buto pa bala. Oo. Kasi ara lang. Gamay pa lang ginapabayaan mo. Babayan? Ti kasi maaras siya sa dalan, matudsak to bala sila maipit. Una no. Ginakuha iya ka ginadala sa ila balay. Amo na ako no bravo mo Dennis. So si mama, kakakibot na lang. Puli ka, may dala may ka kureng. kongkong na kong kureng. May ara ginanglitawo, no? Nga muna ya makitaan bla maluoy. Oo. No? So ano kung magdako na siya galakat na lang Ara kung kisa Bombo Dennis, kay kung kisa ang mga kuring nga ginapanguha na kung dako na siya. Galing kay kiniwang kaluoy. Kaya mo na kung kisa, kung dumag okay na siya, galakat. Galakat naman sila. Malayaw naman sila. Ayawan naman ko na pangita. Amo na isa na lang bilin sa konsumo. Kung may malabayan ka, ginakuha ko ng Japon. Oo naman Grabe ba? Nami man nato sila no? At least may kuhan ka bla, may ara kasing sa sapat. Tako na ibang kuring ido, ha? Ti mostly ti man's best friend kung ido mo. Yes. Ti mo tagbantay, ha? Sa aton panimbalay, sa aton balay, ha? Tagbantay sa aton nga of course iyan banda nga amo so dapat may mga nagkikigo man nga mga pag-care presamente papabaksin sa ila pag-atipan sa ila of course hindi sila nga ginamaltratar mo sila presamente damo man niya sing ibang nga mga ido nga sa tote daw ginapabayaan naman lang sa dalan makita mo kung damo sa mga kuan nato mga layawng ido mga asong kalye yung sa mo pag kabangdan lang kay disgrasya mga utod daton nga mga nagamotor maning problema subong so ibang ta karon subong kay ning Care Community Animal Rescue Incorporated des Bacolod ibalon tabay kon so far anong ilang mga aktibidades programa nila kag of course last year basta do kadamo ko sa mga ido nga ila din pang rescue naman sa aton sa Bacolod sa pagkatong linya si Ma'am ibalon ta si wingko po naton karon si Ma'am Ay Gamboa sang Community Animal Rescue Incorporated Bacolod kung ginatawag nga Care ibalon ta kanang pag-care sa aton sining mga pet nga mga ido mga animal lovers na to Ma'am Ay good morning. Welcome sa Good Morning Philippines, Bombo Dennis, upod mo subong kaga Bombo Mia. Doy ka sulod. Okay. Hello, ma'am. Hello, yes, mapatian niyo po. Yes, okay na ma'am. Loud and clear, no? Thank you. Welcome din sa Good Morning Philippines, upod mo subong Bombo Dennis kaga Bombo Mia. Kanami man isang wise singwan, okay lang, no? Nami inising inyong sebagai inyong grupo ining Care dugay naman exist so far ma'am ano ang mga latest ninyong mga activities program diri sa Community Animal Rescue Incorporated naton sa Bacolod Ma'am Ayay? Yes, actually, sa subong, sige, hindi amon ang lupos kapon. Because we are the main advocate actually of the spay and neuter. Pasalamat kami nga kadamo na subong na mga animal lovers nga aware na about the spay and neuter. Kay amo ganyan ginambal nila nga kabati ka mo na kapon ang solusyon. Kay
hindi di siya maguntat ang mga pagdamo sa stray dogs or stray cats sa dalanon if hindi naton ikapunon ang mga ito pagkuring, especially nga di wala na sila family planning mo. So it's the only long-term solution na kailangan natin himuon para ma-avoid natin. Kaya actually, ang ining mga sapat sa dalanon, kung bayaan natin ining sila man mismo ang masuffer sa dalan. Imagine, masakit sila, wala may madala sa ila sa bed, tapos maipit sila, may mabusong sila, mabata sila, mapatay sila sa gutom, tapos amo man ang rason, nagka-aksidente. Correct. Kaya kisabi siyempre, gatabok sila sa dalan, cause sa accident. So, hindi nga mga bagay na kailangan natin nga lantawon nga hindi na siya ma-resolve kung wala kita sa kapon. So, sige, among kapon every month, kina siya twice a month. Kag may free kapon man kami. Okay. So, pwede lang sila kadto sa center na to. Gusto nila libre yung pagkapon sa ila sining ido. Hindi. May ara kami schedule. Okay. So, actually, ang free kapon, kiti paklon pa na mga bulong. So, tie up kami. Pasalamat kami kay Doc Jack Cabagwason nga siya giving amon mentor. Siya giving ng tudlo sa kapon. So, na may ara just last week lang nakakapon 400 plus ka ito pagkuring. Ikwa na siya until now, hopefully basi next month makaliwat naman, so gagather na kami funds. Okay. So sa mga utod naton bala mamayay kiti may ara asing pila kita mga kuturan nga ining proseso bala no. Actually kung gusto nila bi ipa-rescue ang ila sining pet porque hindi sila bi kasarang or masintabi for good abi makalakat sila ilang ido way na si mabanta whereas tugdiyanan da sa center pwede nila himuon nila itugyan nila da sa center. Anong may mga proseso or gabaton makumukangay sini Ma'am Ay? For the lodging, sa mga, actually dapat ang problema is nga kung hindi sila kalakat because wala may mapakaon sa nila alaga. Correct. Now, sa amon na center, puno-puno naging kami, we cannot accept. Plus, hindi kami na-accept kay base kung ang iya nga ito, may mga kuto, malatnan amon. Berarti correct. So, kung base ang iya nga ito, may carriers ng distemper or parvo, so maratay ang amon ito. So, ang iba, ginahimo nila, ginabili nila sa mga pamilya nila, or ang iba naman, kapangita, mga vet, meron kita actually mga board and lodging, vet clinic, diri sa Bacolod. So, search lang nila sa internet. Okay. Sa inyo na center subong mamay ay damo kamo dira sing ido nga na-rescue. Kung ma-rescue nyo isa kido anong proseso mabalik sila sa owner nila o mabalik sila sa dalan kati mostly na-rescue nga mga ido mga layaw guro ni anong proseso mamay ay? Okay. Yeah, sa amon nga gina-rescue usually kwan gini sila most of them are abused. Kinablang mga kastigo, gina-abuse ang pet owner, gina-rescue na namon. Ang iba naman niya, ang mga gamalala sakit, nga severe condition, gina-rescue na namon. So, wala na nila namon, ginabalik sa dalan. Dra na lang na sila matender, pagkuha na, dalon, ginauna-una sa vet. Vet, ginauna, i-check up, i-blood test kung may masakit, ang puto, kwaon, tapos i-quarantine na namon for 14 days. We have ang quarantine ang purpose na mabalaan mula kung may carriers sa sang distemper or parvo. So, ginatreat ginaanay bago namon i-impon sa amon na safe man ang amon mga alaga iban. And all of these dogs are all open for adoption. Can you imagine? We have 63 dogs na sa shelter. Yes, Ma'am Ay. So, open for adoption ang mga dogs. Kag pati pag ma'am ang mga kuring nga inyo na-rescue? Yes, pati ang kuring. We have 27 cats and then 63 dogs.
Yes, ma'am. Ano man ang mga proseso kung kinahanglanon antes mo or antes maka-adapt sang mga ido o kun kuring dira sa inyo nga center? They can just message us. May page kami, Community Animal Rescue Efforts. Ma-message na sila and then may ma-reply na sila. Then we can set a schedule. Anytime pwede sila pa-visit sa shelter, lantaw nila kung anong gusto nila nga ito. May mapilian sila nga kuring. And then kung may mapilian sila, then we set for an interview date and site visit. Kaya we have to make sure na ang ma-adapt responsable. Kita ko kami before instances nga may ara responsable, may ara irresponsable. Lang ara na iba makwa lang kay damo kuno ilaga sila balay para so pero hindi lang na siya man ang main purpose kay damo may ara iba nga bili na nila syempre malagyo ako ring hindi malakabalo. Tapos, wala malagal intentions to take care. So, these are the dogs and the cats na kuan mo na ding alagaan na neglected sila, abused sila. Tapos, all of the sudden, ipa-adapt na mo with the same fate na maagyan nila. So, ina-avoid, ina-namon. So, kinalagtaw din naman ang lugar kung di nila ikutang, ang ito, kung kuring, kung i-age nila, kung responsable sila, kabalo sila about the dapat i-vaccine, i-deworm ang ilang mga alaga na amo na siya. So, do may assessment gali ma'am, no? Antes ikaw maka-adapt. Yes, assessment. So, kung ilang taon na mo, ni responsable, ang intention niya to adapt is doesn't align with the values na gina-aqua na mo. So, gina-decline na mo. Okay. Ma'am, ano niyang pag-rescue nyo sang mga ido kag kuring? Like, may ara ka mo team nga nagalakat everyday o kung may mga nagapamangkot, kung may ara ba mga ido nga pwede i-rescue, kung kuring nga pwede i-rescue, diri lang na sa syudad sang Bacolod? Actually, not really just in Bacolod. Last time may na-rescue kami. It was out of town. Actually, it was 3 hours and a half drive. So, nakuha ang ginaman na ito. So, mabalaan na namon nga there's a rescue, nga Finland rescue, tiga message na ang mga reporters. Mapadala na sila video or pictures, tapos inarate na nila nga amo ning tabo sa ito, amo ning hinimo sa Tagiya, or ang ito wala kakaon na kay padlakan sa balay nga abandoned house, mga muna. So, kami mismo, may group chat kami, at the point kami kung sinong available on that day. Kabalo ka, volunteer man lang kami. Tapos ang iban sa amon may mga work, ang iban may mga, they have their own family concerns. So, the message kami kung whoever is available, amo nang galakan. Okay. Di ma'am, ano man ni ma'am ang usually or mga inisyang reaction sa mga tag-iya sang mga ido if ginakuha ninyo for rescue, ma'am? Depende actually. There are abusive pet owners na they become defensive, mag-away sila. Pero may ara naman yung iba yung really asking for help. Mga pet owner, kasi usually, financially, hindi sila ka-afford na ipipila ito. So, kilala nila, may may ma-assist sila. So, ang ginahimo namon, hindi kamahal, hindi magpabet mo. So, ask kami donation to the public kung sino maka-shell out. Tapos kung kulang din man, binatapunan na lang. Okay. Teka na, may good ma'am nga programa. Kayo of course, kadamo gate sa mga kasapatan, especially mga ido kag kuring subong nga ginapang abandon kag mga injured. Teka na, may gate sa inyo nga center, ma'am. Yes. Last year, ma'am, ay diri sa inyo nga center, doon kadamo sing mga ido or kuring inyo na rescue. Based sa inyo mga data, may mga tuig or may mga tilion nga do kadamo sa mga insidente nga mga gina-abuse nga kasapatan. Mostly sa mga reason, abi mga ay kabaloti nagatuon mga kamo, study mga kamo kung ano mga reason. Ano mostly nga mga rason kung nga ini mga pet naton na mga ido, kuring, subject for abuse ng ilang mga owner, ay. Actually, kadamo-damo with instances. Mayroon iban, I don't know for what reason, no? Guro ang ila pet owner sa lista lang din, mayroon iban nga, ginalampusan niya lang din lampusan niya. Tapos mayroon iba naman yung skin and bones na lang, tapos ibilin sa garahe.
Ang iya purpose para lang may matagol kung may tao tapos mayara iba na covered na sang puto, ang bilog na lawas sa ito. So ang puto, di nga daan, merlik yan, mo may blood parasite sila. So ubuso na sang ang platelet sang ido, so mapatay ang ido. Tapos ang imo na nila, makuha naman na sila mangayo, naman na sila papi sa iban, sa mga tupad-tupad balay nila or sa friends nila. Kaya kami gani, ang pinaka-worst ituro, so para one of the worst, ato ang ido ang din-rape. Among itong pinakalain sa tanan, kay tungod ang hambala alleged is addict daw. Mga amo na bala. So tapos may criminal record na siya pero nabuhi itong ito which we didn't expect but luckily nabuhi siya. So mga Unites na nakuha na nasalbar ang iyang kabuhi, no? So sa Buso Center mas damo da ang ido ara sa inyo sa Kuring. Yes, mas damo ang ido. 63 ang ido, 27 ang Kuring. Reblete himak mo tamo nakadamuon ang inyo pa pagkauno na be everyday sakto na no is mga sponsor gro da naghatag siya nagabulig as mention mo ginati may mga personal makamagaling nga ginahatag dira no. So wala like sa inyo center abi ma'am to the private anyway kamo top or wala kamo magina ang LGU or government why isang bulig nga ginatag sa kaangay sila nga mga private center nga nag-rescue sa mga sapat nato mamayay. Unfortunately wala support from the LGU pero still galing kay do ongoing, negotiate kami hasta subong. Since last year na meeting namon with the LGU of Bacolod, in kay Budlay, hindi namon ni matap na ang reklamo sa pang-ukay sa basura, sa dalan, ang stray dogs, gadamo sa dalanon, ang aksidente sa dalanon. Kilala naman ang suporta sa LGU. So, sige-sige amon communication. So far, mayo man kay ang administrasyon do pamatik man sa amon nga request. Hopefully, we can do project together, tie up, kay ang amon nga ginalantaw diri nga hindi namon ni maubra without the support of the LGU. So hopefully, we are very hopeful nga magsuporta ang LGU sa mga projects kay para man sa kadamaan not only animal lovers but also non-animal lovers kay kadamo man ta complaints na nabatunan sa mga non-animal lovers ang ginapanglagas sa mga motor, agahon, mga ang higko sang kasapaton. That's why gina-promote din naman ang spay and neuter because tanan ini hindi siya ma-resolvar kung wala sang spay and neuter program. So isa na siyang gina-impose naman subong sa Bacolod City LGU. Terus namin na no tis kaguro ti takto na mamambal mo mamayay no ang education pag-edukar to sa mga pumuluyo parte sa pagsagod no sing sapan kay kuno hindi mo na sila sila pasapayan no abit turang bal mo mera iba nya nga naga kuha mo ng ido para may magtagol sa balay nila so do hindi man naguro rason kay in due time about ang tiempo ang ido mo pabayaan mo kay do wala sila bala concern sa mismo sa sapat sa kabuhi isang ido o sa kabuhi isang kuring mamayay. Yes, sakto damo kami na mga report cases na abuse dog nga ginapagutman, wala pagkaon, wala tubig, higtan lang sa kilid, do skeleton, nakaluoy-luoy sa sitwasyon. Pero at least now damo na aware because of the awareness campaign nga ginapost sa social media, kagalibot man kami. So kanami patsagon nga because of that nakadamo na pala sa mga animal lovers ka mga animal advocates ayala dapat amo ni galimuon. So kay iban hindi aware so far those kagadamo na animal groups nga gabuligay para magbulig sa mga abuse ng mga kasapatan. Okay, no. So at least may ara kita gyapon niyo sa mga grupo, individual nga concern no. Ara gyapon ng concern sa aton makasapatan to kung ganihimo silang pet dapat ang pagpalangga nato ni kapatipan sila di man la pag pabayaan no. Kay nito dako man ni mabulig na sa aton sining mga anta nato or pet natong maido kag mga kuriabot matuod na mamayay nga ti
ini mga pet na to kunong ido o kuring or ini pet mo sa balay mo psychologically do may mahatag maning nga good effect sa sa pet owner, Ma'am Ai. Yes, tuod gid based from my experience kana I don't know, hindi ko yung mabuhi kung wala ko yung alaga sa sulod sa balay kay gahatag sila happiness, gahatag sila inablang hindi ka makurbaan kay ara sila ga upod bantay si imo kadkada mo intenses, especially may mga iba may mga depression problem, may mga anxiety problem, ang ilang moral support actually ang ilang mga alaga. By the way, kung magambal kami nga animals, we don't only focus on dogs and cats. So we are referring to all animals actually. Oo, may na no, at least may may balik din man sa mga animal owners, pet owner ining pagsagod nila sa ilang mga ido, no. So lastly, ma'am, base sabagay ara naman inyong Facebook page, no. Sa gusto, no, mag-inquire or gusto base may mga aras lang buluan lang na abuso ng mga sapat ilang tapat balay pwede sila anytime, pwede sila ka message sila sa inyong Facebook page. Yes, Bongo Dennis. Report lang sila, importante give may picture and or picture or video, give importante give na para hindi kami magsala kung ano nga ito ba sila walang ma-rescue. Tapos i-send gid ang detalye di ang lokasyon, ding ano ang ito, details gid para mabala kami ara iba mga false alarm nga mga report. So we have to make sure man nga husto ang report. So they can message us any form of abuse. Importante gid may ebidensya kita kay pwede i-deny sang abuser. Okay. Ma'am Ai Gamboa, salamat kay ma'am sa imong impormasyon. Salamat sa tiyempo. Keep up the good work na sa tipang pag-discuss sa aton nga mga kasabatan. Salamat kay ma'am kag mayong aga. At salamat man Bobo Dennis and Bobby Mia kag salamat sa pag-imbita sa akon sa inyong istasyon. Thank you. Sige, salamat kay si Ma'am Ai Gamboa no sa Community Animal Rescue Incorporated Bacolod kon CARE na nga mo siya tablang tsakto na number 1 guro solusyon mo miyang ining pagdamo sa aton nga mga aspen o askalman kulang pagkapon kay mostly ning mga layaw nga ido makita nato ini sila produkto man sa mga layaw nga mga nangginikanan mo. Kaya isang liga, last week naka-interview kami kay Provincial Vet Dr. Plas Dalimana. Ang populasyon sang ido sa Bilog Negros Occidental, including ng mga layaw, kag ini mga pet kajay, mga ginahigtan, sa balay, mga 270,000. Baw, kadamo. Kadamo-damo. Sa 270,000 guro katungas na diri or sobra layaw. Mga layaw. Mga layaw kag kusati mo simple aksidente gakatugas ng dalan may nagkakadtan nga nagkakalamatay bangod sa rabes kay wala mapabaksin. Wala maatipan. Susmente mga layaw ido. Diba hindi mo bakunahan mo? Lain niya kung may owner nga pwede na madala sa vet. Or may galibot. Sa mga LGU may galibot na. Maglabay libre na. Kung ara niya sa balay mo na kurong mo daya or na sa inyong compound, pwede mo yan makuha ka mo pa-vaccine. Pero kung yung layaw ya, kabalo siya yung iyas ni, basi kung kagat ka pa ni karon kag marabisan ka. Kay ang mga LGU ganito maabot kung gi-excess pa ning pang pang dakop ido bla dog pound iya ka mga LGU ni mga layaw so na meron na mo sa mga LGU yan yung mga layaw nga ido ginapang dakop ginadala sa ilang dog pound kag ang Drigas Bacolod lastly lang daw kung may mga time na sa ginhatag kung hindi ma-claim daw ginakuha nila bla ginapatay. Meron na din sa Bacolod nga daw criticize sila to. Ginapatay mo din. Kahit iway naman yung maklaim mo. Sa pila ka binulan at mga layaw ni bala. Hindi man nila pagpaluwason. Balik na naman layaw. Siling na ton kuan man ang resgo kon damo ta asong kalye ang resgo na aksidente kagagat sa tao. Ang mga nang resgo. Kaya mo ning ginapang dakop ini mga layaw ido nga dala to sa dog pound.
sa City Vet, siguro kung may mga time na nga pila ka simana o bulan hindi maklaim, kaya may multan sila mga may ordinance sa tadi. Kung imo na ido na dakpan, kato na sa dog pound, antes mo ito makwa, bayad ka to rin si multa. Oo, kay ginpalayaw mo. Oo, kay may ordinance sa katas na, no? Muna, so doon dito tagin din minakawan ang mga layawang ido. Nabiruan pa ko sa ti, kasabla, galakat-lakat ka, may mga tinumpukan sa dalaan ba? Yung saan nang may kantuan ka, hindi mo makita. Tapos nangilagid yung higko matapakan mo, no? Di mo na, kailan mga responsible man kita no, sa aton nga mga ido. So man kailan naton kung may ido kita dapat kibalot ko na nang imuon ta, dito pagbayan, iti panonta, number 1 ang bakunahan gina siya. Ipabaksin mo gid, kay base bala makakagati, pala mungol gina. Amugid. Of course sa mga hindi capable, magsarang si ido, magsagod si ido, hindi na ko magsagod da kay duga lang mas populasyon dahil sa mga asong kalye. Askal, no? Ayning iban pa iti iring abusuhan. Meron gid ibang usay makita bla ido sa dalan. Amot, no ang pakon. Ano tripping bugid. Lay pa kondo tagulon sa bla. Yes. Nabangan ayatan sa daang lipa kuno dahil nahanuton ti ido dahil mawawaw man pasulod. Kay tendency niya sa ido nga kung di kilalang tawo, mataghol na siya. Yes. Kaya mo na ilaya mo Dennis nga ano mo. No tendency na, tigali ko sa baguro makibot na tripping la, tipingan la, ang bantay magwa mo di ko kay tapos sa ko na. Ti mo na ko sa kita balik mo ido mo. Pilaso na, piang na, ha? Kay may mara si mga tao gid lang nga daw upot kabalo man sa gurong ido, balan lang may kabuhi puti abi na, okay na niya kung makuan, napatay. Kay sapat. Oo. Pera, isang una sa amon, ng area mo Dennis, gahod, ginbasyahan niya kaininit. Uy, ang sapat na masuprer. Amugid, kaluoy. Hindi pwede basyahan ng tubig nga bugnaw, kanuntat na niya yung mga ido. Pwede lang mabugnaw, tiko malapok pa, panit niya. Dapat forever na yung jury sa lawas, sa isa kasapat. Sa gabay pa, kaya mga responsible kita nga pet owner, no? Hindi lang sa ido, hindi lang sa kureng. Kung ano mo na mga pet mo sa balay mo, no? Kaya tigin ko atos lagani as pet na to, kailan mayuman ta magsagod sila. Ha? So sa mga utod na ton, kung hindi ka mo kasarang, hindi mo balo magsagod sa ido, din lang. No? Kay kabudlay man nga may problema pa sa ato sa syudad, problema pa sa aton komunidad, ning pagdamo, padayon nga pagdamo sa mga idok naton, precisamente mga asong kalye. Naton sa Bacolod, of course, no? Sa Bugos ng probinsya sa Negros Occidental. 40 minutos na naklabay, stock na nga alas 11 sang ugto. Pabalik siyempre ito ng kwanta report, bumugay sino baton sa patro sa syudad sa Cadiz, no? Ibalon ta senaryo de sutasyon, no? Sining ilang 50th Dinagsa Festival, no? Live from Cadiz City. Nabalikan ta, makalagay lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggara. Pusang pusong magpalagad siya tuntunan Good Morning Philippines. 50 minutos na ang nakalabay sa tak na alas 11 sa aga. This time ko ang tabi report ni Bumbo Gracie Lobaton. Ang pinaka-latest nga sinaro sitwasyon ito sa Masyural San Cadiz na sining napatagan karon nga 50th Dinagsa Festival. Damo kung naginami ang chimpo sa buong bumiyaw. Yes. Dili magitama kainit. Siguro damo gini nagkadto to. Iba lang ito sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa Siyudad San Cadiz. Bombo Gracelyn, good morning, Kamin. Bombo Dennis, kag Bombo Iya. Sa tanan nga mga kabombo kasali diri sa Siyudad San Cadiz. Subong, yari kita diri sa may Old City Hall sa kilid. Ano, si Ari diri kalan. Nagkasariti nga grandstand kag sa katapusan na nga maga-perform no ang nga tribo nga ra sa tubangan naton sa Subong, Bombo Dennis, Bombo Iya. So ang tempo naton may ara sang malapad kakanom diri sa grandstand kag sige lang kay wala man sang pagpanalit nga masagan at least init pala no sa oras sang manugalas 12 na. So Bombo Mia, Bombo Dennis may ara sang 8 tanan ka mga tribo ang nag-perform kasi wala pa natapos, no? Pero hasta ang unang tribo naginate ang tribo Mahika. Tribo Mahika, magsaysay, barangay magsaysay, barangay Jerusalem, barangay Kapaog ini. Ang first tribo. Ang second tribo, ginalakipan sa barangay Tigkawigan, barangay Bangkiruhan, kag barangay Daga. Katatlong ang tribo, amo ang tribo Bukad. So ang kaduwang tribo si Bansa gali Bombo Dennis Sumamia. Katatlo amo ang tribo Bukad. Ang barangay Burgos, barangay Canis, Subieo, barangay Kaluwaan. Ang number 4 nga tribo nga number 4 sa Camina sa Sunday area 2 na naton amo ang tribo Maraynon. Tribo Maraynon Zone 2, Zone 5. No? So ang ikalima nga tribo diri amo ang tribo Sigablon 4 barangay Sigaban isa kag barangay Luna and of course barangay Zone 4. Ikaanom nga tribo Bombo Dennis Bombo Mia amo ang tribo Matinambitres amo ni ang champion nagligas nga tuig. Tribo Matinambitres sa barangay Mapini, barangay Dinampaan ko sa Lingis sa Sigubot Denver, no? Barangay Zone 3 amo ni amo ni ang or natapos lang mag-perform. Ikapito na nga grupo. Yes, ikapito nga grupo malig ni gali kasi walo lang ka tribo. So second to the last ini Bombo Dennis, Bombo Mia. So ang kapito nga tribo nakahanda na subong sa ila sa mga performance sa itong diriyo sa grandstand bali tribo Hilalon o kung munin sila ang barangay Andres Bonifacio, barangay Zone 6 ka barangay 1. Ang ikawalo na last na nakaperform pagtapos ni amo ang tribo Siwanara. Tribo Siwanara kaga barangay VF Dostilo kag barangay Celestino Villasin. Ang last na naka-perform karon subong or naka-ready pa lang ining barangay or ang tribo Hilalon no ang tribo kapituhan ni Bombo Dennis. So ang area nato diri sa market ka pasamo sa palikutan and Adri si Mayor Bading Isgalante kag pila ka mga utama naton mayara man sa mga pinta no ang mga nagtatagsa kang tarawang makita diri naton Bombo Dennis Sumamia. No, si Governor Lacson Waida. Sorry ka again. Si Governor Lacson wala. Governor UNU Bong Lacson wala pa man. Maapon pa lang. Bombo Dennis so wala pa. So
Ang ari lang dire is ang mga officials, city officials sa naton, yung paunahan ni Mayor Van Escalante sa likod kay naton, kaya dito kita yan sa tubangan, kaya siya mag-perform sa likod naton, ang mga barangay officials, mga bisita, pinagsa win, no? So, amo na. So, dito sa station yan sa kilid naton, sa may nga bahin, nga napunta mo man sa tawo, wala itong mga kapulisan, sa may kilid, pagkait naton sa may wala, namo ang tawo, dito sila sulod, entrance, bumodel. So, mag-perform na, no, ang iningat tribo, narat tubangan naton subong, no? Ang tribo, ilalon. No? So, kung madami sa pag-describe ko lang, siyempre, ni mapauli ang imahe ni Santo Niño, kag may isa diri ka nagkasao sa tubangan, kay may backdrop, ano, na 5 or 6 kabilog. So, aray na ang ilasaning grupo. Ang colors ni mostly blue-ged, yellow, and naka-brown ang mga dancers with the palda nga colorful, kag ang naton nga mga dance, no? Naga-subaybay din kag sa ilang sining performance ikapitong na tribo, most ang color gadget ang tuwing pala color, mapunetis ang beach. Lupang paswerte, no? Kag ang nagdadalas ng Santo Niño nila, lupangay pala sa Kristian, na naka-color puti lang, no? Na makita mo pala mag-isa, no? Rampan sa alsado mo na saan nagdadalas ng ilas ng Santo Niño. And may prop silang sampo, no? May ara pala bukas. So, kasi mo na din natamnan sa siyad ng Cadiz. Mostly, ang ina naman niya costume is pang Filipino, kasi may alam na siyang Filipiniana, at iya kalalaki, mo niya siya ang tabag na ito. Kaya makikita, sino, balas, no? At lagi, ang dancers, siyempre, may mga pinta, ganyan sa isa sa mga lakwas. So, itong kasi ilang mga nawag, itong puti na combination sa pinta, kag na, ang ilang mga props, mga basket, and mga world palang jar, mga no? So, ako na ang na performance nila, sa kapit mga tribo, yes, no? Nag-text din ng kilala mo, kung kilala ko man noon, yan nalamitan ka na kuno daw, ay pa? Sino man, mamodeli, sorry ka mag-isip. Sing ko, ang kilala mo, kakilala ko, nag-message, kapamangkot ko nalamitan ka na kuno dira. Wala pa ko nila nalamitan. Nalamitan sa Apple, mamodeli, nalamitan lang dire. Hindi ko mo lang sa t-shirt niya, pero tanan sa dire, wala pa pintang, iba niya na nakauna rin sa Apple. Ba't kami, no? Compound team, mabuti mo mag-answer, wala kami mga pinta. Ate, karon pa na magpuli ka mo tapos da sing street dance na competition, magpuli na mo ng lamitanay. Kung nakalakad ka mo, nag-walking ka mo, bakit da or nakaslogid patrol ta? Yes, so kasi nga patrol, may patrol na to, may pinta na yan. So, nagkakasulod na doon sa entrance, so kay crossing malapit. Ito na nagalakat ang mga tao. Meron na itong nagapang-lapsit sa pinta, nagapang-matya sa pinta. Kapag-inis, kasi ito, before dito sa grandstand, ito may kalabanan, mga puso sa mga kabataan, kalabanan, ang nagapang-lapsit sa pinta, may mga nalagat na mga battles, iban, siya lapit, basta na lang ito. Para sa saman mo, pero so far so good. Kasi ang ato sa mga kapulisan, strict ang ilan sa mga pagbantay sa sulit nga seguridad. So wala makita may record nga. And incidente, no? Baga nga ato sa mga pangsuran nga panglaghin, so magkabag nga hindi lang nanay, kakaroon lang. Okay man, support man sila, wala talaga pamilit, no? Kung di mapalagin, but mostly, enjoy ang tanan kay kalabanan nga na nagalibot, or nagadagaw, may aranalagid sang pinta sa ilan ng mga nagong lugaman sa kinikaroon, malanay, or mabasa ka, kung matama ka kinagalaw ng ulan, pero naman sa FCF, di ba niya area ko po hindi mayat sila magalaw. Sige, si Balonta na karoon ang statement ni Mayor Salvador Bading Escalante
sa ila ika-50 no, nga kapistahan sa Dinagsa Festival sa may siyudad sa Cadiz. Salamat gid Bombo Gracelyn. Yes, Bongo Dennis, Bongo Siya. May bayan na rin karoon. Pinapakakanugang ka-update sa PCL. Dinagsa Festival. Sa 2014 Shutdown Cadiz. Last Saturday, no? May Cadiz. Hindi mo mag-raise sa baton. Para sa karuan na doon sa Federation at Radyo Philippines. Basta Radyo. Bongo! Salamat kid Bombo Gracelyn no batin no pa sila ibong miyaw pa sila mapintahan na yes gid kinakasakay sila yes karon guro magpuli sila tapos ning kati ara pang state and arena dance competition ang tawar pag tutok pagtapos na karon ati amo na ang lamitan na festival na sumong Dinagsa festival na pagkaron na Lamhintaan na festival. Kamusta ba yung makabumbuha karon ha? Later pa sa mga masunod natin ng mga public affairs program, makakomenta report sa Bumbu Radio Lilo, kaya doon na chimpo tayo ha. Ibalon taman tayo kaya Lilo sa Diaman to. Dinagyang festival man to. Subong sa may sudad iya sa Iloilo. Pasalamatan nato na ibong bumiyawan. Tista mag-end sa ating program. Pasalamatan nato sining na yung bisita sa Bungaga. This is Good Morning Philippines, of course, ginati lang no, si Edsel Toledo no, sa kanya bantay dagat coordinator si Palay bago may emergency tinami matane na ang mga nagbutoto nga mga itlog sa pawikan to sa baybayon sa syudad sang si Palay. Kag si Sir Rolando Espina mo ni sila Bombo Dennis ang nagdalagan 680 kilometers sa Negros Occidental kag Oriental Bombo Dennis run for a cause para naman sa mga kids nga may mga cancer. Yes, of course, salamat man kay Sir Celestino L. Nefras Jr. Nga to Senior Educational Education Program Specialist and DepEd Bacolod sa ilasin announcement early registration no diri sa may syudad sa Bacolod na para maipurmahan taman no ang atong Amerikanan sa mga estudyante nga mag-kinder, grade 1, grade 7 and grade 11 no for the school year 2024-2025. Kag lastly Bombo Dennis, thank you man sa kay Ma'am Ay Gamboa sang Carecon Community Animal Rescue Incorporated sa iyang mga mensahe no sa mga pet owners sa Bombo Dennis, sa mga ginapang rescue nila nga mga pet sa dalanon, mga injured kag mga abused nga mga animals diri sa syudad sa Bacolod kag miyara mo kuno gina nga layo no province sa Negros. Yes. Na rescue anywhere sa province gana sa impormasyon no. So salamat kid sa ating mga bisita. Siningaga sa inyong patutunan Good Morning Philippines, last edition sa ating patutunan sa bulan sang Enero next Sunday no. First Sunday of the month, second month ng 2024, bulan sang Pebrero. So kita na kita, next Sunday naman, same time, 8:30 to 12 noon, no? Sa mga, ato naman mga matigana sa inyo, ang mga bisita, this is yung patutunan Good Morning Philippines. Sabay na kamo sa masunod nga programa, gitara sa Bombo, of course, sa pinapagid ka mga report man sa inyo na, sa Cadiz, kaya sa mga report natin sa Dinagsa sa may station natin, flagship station natin, Bombo Radio Iloilo. Inyo mga lagad, Bombo Mia May Francisco. Kag Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network na country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Good morning, Philippines! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong udto Bacolod City main udto Negros Occidental. Welcome sa aton nga programa Gitara sa Bombo. So kaupo nyo ko sa gihapon Bombo Mia May Francisco para naman niya mapabati ang mga lalantunon o kung ambahanon sang kahapon kag karon
paagi sa gitara. So halin kita alas 12 sang udto, kaupod niyo ko tubtob alas 2 sang hapon. So comment lang no mga kabombo sa Facebook o kon sa YouTube sang inyo nga mga song request kag especially ang inyo nga mga greetings sa subong nga hapon. Te, kamusta kamo dira mga kabombo? Sako bala sining Domingo kon ang iba niya nag-rest gino kuha gid nila nga tion nga magpahuway preparasyon naman niya para buwas nga adlaw Lunes kadasig lang sang inadlaw last Sunday sang bulan sang Enero tuig 2024. Te, kamusta dira? Ang iban siguro no mga kabombo naton naglinagaw siguro yung iban sa mga kapistahan na diri sa probinsya sang Negros Occidental. Maghalong ang iban nga mga nagabiyahe pakadto kung papuli man maghalong gid kag of course. Kamusta dira ang panyaga baw sana all no? May panyaga. Pero mga kabombo, sa liwat, comment lang sa inyong mga greetings, kag of course, ang inyong mga song request kay tingwaan nato ni no, nga ipabati sa subong nga hapon. Pero bago kita magkadto sa aton nga mga greetings, of course, kag mga song request, arianay, pamatian nato ng isaman kaambahanon nga permi man or kalabanan nga gina-request sa diri sa gitara sa bombo kung kisaga ni gina-request man ni sa harana no. Ari ang ambahanon nga may Tigolo Rosa sa Pandan.
ang bahanon nga may Tigulo Rosas, Pandan. Te isa man ina no ka favorite sa aton nga mga kabombo nga gina-request. Subong kadto kita sa aton nga mga first batch sa mga nag-comment no sa aton nga Facebook, haring mga greetings kag of course song request ang aton mga kabombo. Maayong ugto Bombo Mia ginatamya ko si Mama Ditik, Papa Gamik kag Chay Rindi sa Lawod kag Lanutan. Amo man si Nanay Elsa Arsenas sa Talisay kag nagapa-request sila sang Gulong ng Palad. Gapamatigid sila adlaw-adlaw Bombo Radyo Bow. Thank you so much gid. Halin kay Ma'am Ina Isabel. Una naton nga song requester Steph. Amoy ni ang Gulong ng Palad. Bombo Mia mayong hapon lang dali ko greet sa tatay ko si Amando Baygar Jr. sang Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Bombo Mia ang courage pa biyahe na kami first. Voyage kami malamig kayo sa Anchorage area. Madamo gid nga salamat Bombo Mia halin kay Leo Baygar. Sir, mayong hapon no, mayong udto gali. Halong kamo dira, medyo gani matugnaw ang panahon kagapon, hapon pa lang ya. Di daw kanami na pangrambot sang habol kay katugnaw sang panahon. Bombo Mia good noon palihog kubi balileng, ari lang kami sa Mansilingan nagapamati. Salamat gid, God bless. Halin kay Amarpel Senior Ombion. Maayong udto request lang ko Faithful Love halin kay Sonia Duco. Bombo Mia may udto request ko There's a Kind of Hush. Thank you so much. Halin kay Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Maayong hapon, may udto na sa inyo. Halin naman kay Jimmy Avelino may udto Bombo Mia request ko Forever. Bawdo ka damo gid sang request subong. Pretty Mia kaon anay halin kay Maylene Dr. Prado. Ma Maylene. Kamusta dira ang panahon? Dira sa may Hong Kong, okay lang man? Or parehos mo di sa Pilipinas, nga kabugnaw. Biskan ga init, katagi ang init, pero ang dapya kahangin, kabugnaw. Good noon, Bombo Mia, ari naman kami ni Tatay Cap, William Flores, Nanay Nelia Flores, Banako, si Sandro Gin sa tao nga permigid nagapamati sa imo kada Domingo. Request ko, Bombo Mia Baleleng. Salamat gid, God bless. Halin kay Ma'am Cora Flores Gin sa tao. Good noon, Bombo Mia watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villa Alba Lopez Flores, Talapiero family, Roland, Pamela, Maika, Roland, Rudy, kag Johnny, Taglorin. Thank you, gid. Halin kay Joseph Pacifico. Una nga request, Faithful Love, Gulong ng Palad. Kaduhaning Baleleng, Faithful Love, kag There's a Kind of Hush, kag Forever, kag madamo pagid sing masunod, no? Te ang mga favorite nga mga kanta sa ngaton yung mga kabombo at mabatian gid nila subong nga hapon. Kung kis abala hindi naton matapos ang mga song request kay kadamo. Pero ginatingwaan gid no, pero kakabasahan lang kag ginanote pero may mga iban gid nga hindi. Hindi play kay tuman kadamo. Kay karon maka-check man kita sang update dito naman nga sa Cadiz City. Ako na sa may Iloilo kami dinagyang man te i-checkero naton karon Bombo Step. Okay, dugay-dugay unahon ta ni Danay siguro ang Baleleng antes ang Gulong ng Palad nga una-una gid na request ni Ma'am Ina Isabel no. So mga kabombo, ariyan ay pamatian naton ang ambahanon nga paborito man sang mga tagapamati o tagpamati sang gitara sa bombo, ang ambahanon nga may tigulo Baleleng. Mga kabombo, gamay lang gid nga interruption. Mayara kita ya subong sa nga live nga update sa may dinagyang dito naman niya sa Iloilo City. Kaupod man nato ng aton nga mga kabombo dito si Bombo Lindsay. Update naman niya sa may dinagyang festival sa Iloilo City. Kamustahon sila naton to? Bombo Steph, okay na?
Ara sa piyak nga linya, Bombo Lindsay, please come in. Yes, Bombo Mia, happy dinagyang, viva Santo Niño live kaya dari subuang sa may syudad, San Iloilo, direkta dari nga nag-report para nga tiyatag mo nato ang itas na mga information na nag-iitan dari sa may Iloilo sa mga kita subong ang nagaselebra sa highlight dinagyang festival 2024. Dari subong sa may syudad sa Iloilo, madamo kaya sa mga tao nagulong dari sa may syudad sa may downtown area sa Quiapo, bangod nga subong ginang highlight no sa ginagyang festival 2024. Pero ang ining mga tribes naton bangod nga subong kay ina sa aga ng umpisa aton nga ati tribe competition alas 8 sa aga inakaina pero ti subong alas 12:30 na sa hapon Bombo Mia, pero ti padayon sa gyapon ang mga performance na nagapakita sa ilatag sa no ka mga performance diri sa mga judging area sa syudad sa Iloilo. We have four areas sa Mia, namely Iloilo Freedom Grandstand, amo na ang aton na judging area number 1, ang bahin sa area number 2 diri sa Iloilo Provincial Capital. Judging area number 3 sa Mabini Delgado Street, kagang judging area number 4 amo sa may Quezon Ledesma Street. So diri subong carousel type ini siyang pagpatigayon sa performances sa ni mga tibo naton diri no sa subong nga mga tinion. So buot sa lingon kung maguntat na sa mga judging area tapos naman sa iban nga mga judging areas kay tiway nang nila ginulat pabla ang iban nga mga ang iban nga mga tribo naton nga mga kamo pagpadulong sa isa ka sa judging area kundi ululupod ini nga nag-updanay start ini galayon simultaneous yung pag-start nila sa pag-perform sa mga tribo diri sa may direkta sa may mga judging areas naton namon diri sa may syudad sa Iloilo. We have 8 competing tribes Bombo Mia diri sa may syudad sa Iloilo kaya mo ni ginabantayan gid ang ati tribe competition nga ginakabig nga highlight sa festival celebration. So ang ining 8 ka mga tribo nga ini halin ini sa nagkailain nga mga eskwelahan mga high school diri sa may syudad sa Iloilo. Kung matandaan naton last year wala sa school-based nga mga tribes nga nag-perform or nag-upod abi no kay bangod man abi sa pagwa man mandato sa Department of Education, pero maayo subong ipahanugutan sa Department of Education nga magpartisipar ang aton nga mga estudyante sa ning ati tribe competition. Alin sa umpisa nga performance Mia sa mga tribo naton wala nagakubtan sang palakpak, wala nagakubtan niya sa wow grabe balang nga mga pagdayaw sa mga tumalaw naton dari especially dari sa ako na kinahamtangan niya dari sa may Iloilo Provincial Capital tanan nga mga tribo at ginpakita nila ang ila tagsa ka mga ikasarang tagsa ka mga best kagkilain-lain manabi sa ila nga mga tema kung paano nila ni-execute sa maayo nagkalain-lain nga mga costumes ang ipakita dari ipakita so may mga essence balagati ang matibot na lang may bago naman wala sang wala gid sang boring nga performance sa mga tribo nga nag-perform diri sa subong nga mga tinion sa diri sa mga area sa syudad sa Iloilo. After sa Bombo Mia, after sa ati tribe competition bangod nga tiduha naman lang diri ka tribong ginahulata yung mag-perform sa mga pagka na-stress karon sa hapon may aral na paghiwaton nga sad-sad sa Cagliari. So sa sad-sad sa Cagliari, mag-aupod ini ang aton nga mga pwede ka-upod ang publiko, agod natin magsaot-saot sila, mag-upod sa aton nga mga tibo nga nagasaot-saot man sa dalan. So pwede gid sila nga mag-enjoy diriya sa may downtown area sa syudad sa Iloilo. Magluwas sina ang ginakalangkagan man nga mga pagkaon diri sa syudad sa Iloilo nga ginabida diri no sa tagsa ka mga food festival. Bangod padamo sa diri sa mga food festivals Bombo Mia. Pinapahampang diri sa may syudad sa Iloilo, especially sa likod sa Iloilo Provincial Capital nga pud out Ilo River nga pud sa diti amo man isa sa mga nanamian ang aton nga mga bisita nga kon nagakaon sila makita dira nila ang Iloilo kung gusto pag nila nga tidid ko gid sa may downtown area may ara madamo man to sa mga kiosk naton ang napahamtang sa may dalan Delgado may ara man sa dalan Solis kag tandiin nga dalan diri may ara sang kiosk sa diri para sa aton nga mga tumalanaw para sa aton nga mga bisita especially sa mga local na diri nga mga tourists and foreign tourists Bombo Mia. So ginalauman diri nga karon sa gabi ang awarding ceremony man sa tanan nga mga giniwat nga events diri halino sa may kahapon abi
anuhanan plus illumination nga tinatapos so card competition kami masasadsad sa Kalye Real. So amo na mga barangkayan dali nga mga events direkta dali sa may syudad sa Iloilo, Bombomia. Wow, daw ka nami, no? Maduagon kag magahod kag madako nga festival dira sa syudad sang Iloilo, Dinagyang. Ate makitaan man naton sa buong mga kabombo, bawdo kadamo gid ni sa mga tumalanaw kag kadamo sa mga bisita kanami da sa nga pagkaon dira sa Iloilo, no? Kadamo sa mga free nga mga stalls dira Bombolinse. Yes, insakto gid na mo na kanyang baldari sa iban bisan di ka na madala kwarta ang imo na lang didalon kau galingon mo lang galingon mo na lang kadi ba mo diri sa mga pites mga libre nga ti pwede mo bisan dra ka na lang magtambay-tambay sa mga libre sigurado pag huli mo busog ka na Bombomia, hindi ka lang magtambay sa mga elimnon kasi syempre pag huli mo kita kabalok kung kapuli ka pa magtapos kaya nang inom sa mga free taste dari nga mga elimnon dari sa may bahin sa syudad sa Iloilo siguraduhon lang ati pagkapadulong mo dari sa syudad bisan tuod nga ti white na sang garastuhon pero sikapon mo man nga ti may may mga bilin-bilin ka man dara nga kwarta bisan coins lang para nga ti kaso makabunggo ka dire bala sang manibla mamalayran ka pa aw. Yes, eksakto gid no, Bombolinse te. Paghalong lang gid no sa mga kabombo naton yang party or maga-celebrate man da sang Dinagyang Festival dira sa Iloilo. Madamo gid ni salamat Bombolinse. Sige, para sa Dinagyang coverage 2024, ini si Bombo Lindsay. Orbitan nyo ba? Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo, viva, Senyor Santo Niño. Mga kabombo, nabatian nato no live dito sa may Iloilo City, sa may Freedom Grandstand. Para naman niya sa Dinagyang Festival coverage dito sa may syudad sang Iloilo. Di kung naga-celebrate man diya ang probinsya sa Negros Occidental sa mga nagkalain-lain ng mga festivals. At mayara man dito sa piyak nga bahin no, sa Tabok. Dito sa may Iloilo City. Madamo, ibig salamat no kay Bombolinse. At least, nakita naton kung ano man ang sitwasyon dito sa nga ilayang mga kapistahan. At madamo gid nga salamat sa update. Bulubantayan man na naton kay karon mo update man ang Dinagsa Festival kaupod ang aton ng mga Bombo News Team kanday Bombo Gracelyn Nalbaton, Bombo Denver Quijano dito naman niya sa syudad sang Cadiz. At mga kabombo no, nautod kay na. Si Baleleng ginuna ko actually kay gina si Baleleng Bombo Steph. Pero ang una-una gid nga song request mo ini ang Gulong ng Palad. Pero padayunon ko ni si Baleleng kay base magsunggod Bombo Steph nga ginotod naton siya kay na para sa update sang Dinagyang no. Pero mga kabombo, tingwaan naton no nga ma-play ang inyong mga song request sa before subasa ang inyong greetings. Unahan ta danay ang ambahanon nga may Tigolo Baleleng.
Ang bahanon nga may tigulo baleleng, no? Natapos gid. Natapos gid si baleleng. Ang sunod naton, Bombo Steph, amoy na ang gulong ng palad. Good PM, Bombo Mia. Greet ko kay Perla Gamboa, Florenda, Salvador Limco, Elsie, Elmer Lupo, Beverly Nones, Maria Desiree Resco, Violeta Solina, kag Inday Gamay, kag request ko Faithful Love, ukon I Miss You So. Salamat gid, Bombo Mia. Halin kay Anesita Gamboa. Pwede ka request Desert Moon, kag dedicate ko sa akon nanay Nelly Docto, Elisa Samiliano, kag sa akon magulang Francis Docto, kag iya wife Alita Belnas Docto, sang Tabuk Suba Kawayan. Thank you gid. Halin kay Ma'am Eileen Docto Prado. Okay lang kami di, Bombo Mia Macy Francisco, mayang hapon gid. Patamyaw naman, happy birthday kay Josephine Aranda sang Talisay City, kag lihog patukar, ikaw ang ligaya ko. Halin kay Elmer Garde. Mayong to, Bombo Mia, watching live gitara sa bombo sa Meadows of Camelot, Barangay Estefania. Halin naman kay Sol Galvez. Hello, maayong udto sa inyo da. Pamati lang ko sa gihapon, halin gina sa Sunday Mass hasta now. Halin kay Ma'am Maylin. Oo, ma'am, no? Nabtano kami gili sa Good Morning Philippines. Hasta subong diri sa gitara, no? Bombo Mia, pa-request ko Inday ng buhay ko. Halin gapon kay Sol Galvez. Sige, i-take note ay na. Bombo Mia, mayong udto. Ginatami ako gali si Ralph Mondihar kag John Lester Gregorio dira sa Barangay Kalumangan. Bombo Mia, pwede ka request TL. Ako sa iyo, madamo gid nga salamat. Halin kay Nemiver Alcazaren. Mayang hapon, Bombo Mia, request lang ko The Wonders of You. Thank you gid, Bombo Mia kag Bombo Kim. Bombo Step, subong nga tunupod, no? Halin kay Milo Sobre Peña. Mayang hapon, Bombo Mia, pwede pa-greet Fuentes family sa Gay at sa Talisay. Watching live here in Melbourne, Australia. Halin kay Randy. Bao ka namin, no? Kalabot kita sa Melbourne, Australia. Kamusta dira? Nga panahon, naga-snow bala dira? Kay diri sa Pilipinas daw mabatsagan ginamo ng katugnaw. Bombo Step, okay na daton gulong ng palad? Okay, mga kabombo. Okay na kuno, no? Ang aton nga gulong ng palad. Una, gini nga request ni Ma'am Ina Isabel. Ari kag aton nga pamatian.
Ang bahanon nga may tigulog gulong ng palad. Kanami no, ka-nostalgic pamatian sa nga gulong ng palad nga gitara. Kabugnaw sa dilunggan. Ti kung patuyo-tuyo kaya subong ti daw matulugan kagid subong nga hapon. Ang sunod naton Faithful Love, pero bag-o kita magkadto sa Faithful Love basahon to ni Danay ang mga greetings kag request ang aton nga mga kabombo. Bombo mia tami ako kay Teresita Lamayo kag kay Jesus Lamayo nga permi nagapamati sa imo watching live from Talisay City, Negros Occidental. Thank you kag pa-request one-way ticket halin kay D. Redubla. Halin naman kay Jojeline Halandoni Season. Hello, Bombo Mia, mayong udto. Present naman kami kag Palihog Greet Season Family of Barangay Mabini, Pulupandan. Request ko gugma sa idalom sang kahoy nga lawaan. Madamo gid nga salamat and have a wonderful Sunday. Sir, may hapon, ay sir, mamayang hapon kayo sa inyo, no? Thank you, Gid. Kay present na naman ka masubong nga Domingo. Halin naman kay Borgs, asa may udto, Bombo Mia. Hello, may udto. 11 degree, Pretty Mia, matugnaw. Matugnaw ko no sa may Hong Kong. Bado ka namin, ito tayo pa ma-share ba? Halin kay Mama Eileen, Dr. Prado. Bombo Mia, thank you for playing sa gwapa nga host ng Bombo Gitara. Halin kay Amrapel Senior Umbion. Wow, madamo. Ganyan salamat, sir, ha? Sa pagtawag gwapa. Hindi. Sa pag-comment sa inyong mga requests, of course. Maing udto, kag maing hapon, Bombo Mia, lihog lang ko great kay Mama Maria Feliz Puerta Kimba, kay Papa Moroy nga nagapanyaga kag kay Lola ko Maring dira sa Kalong 2, Barangay Singkang Airport. Request lang ko mutya mo baleleng. Salamat gid. God bless. Halin kay Nene. Good PM, Bombo Mia, request kami Blue by you. Monitor lang, Barangay Tampalon, si LC Tupas ni. Hello, maayong hapon. Mayong hapon, Bombo Mia, patamyaw lang kay Mara Gereza. Advance, happy birthday. Kaglihog, patukar, Chacha on the Rock. Haling kay Sir Elmer Garde. Kadamo sa request na Sir Elmer ba? Mayong udto, Bombo Mia, sa tanan nga nagapamati. Request lang ko Hungarian Sonata. Salamat watching from Baguio City. Halin kay Antonio Marita Sait. Wow, labota sa Baguio. Titugnaw mo to siguro sa Baguio, no? Kung summer, actually, feeling ko namin nadakadtuan. Kaya medyo mainit diya sa Bacolod. Dito ko rin sa Baguio. Do ka bulubugnaw, no? Kanami explore sa city. Kag sa bazaar dito kung gabi. Mga kabombo, padayon lang sa gihapon sa pag-send sa inyong greetings. Kag of course, request. Kag bag-o kita magbasa na naman sa mga sang ikapila na, ka-third na guro nga batch sang greetings. Kag sang request, ari pamatian tanay. Ang isa man, ka-perme nga gina-request ang aton nga mga kabombo. Ang bahanon nga may tigolo, Faithful Love.
Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo faithful love. Balik kita no sa aton nga mga greetings. Halin naman kay Teddy Tokire, maayong hapon Bombo, Inday, Mia May. Gapamati kami di sa Barangay Sagasa, Tamyaw, Senaida Suspen, Onggok Suspen, Tom Sancho, Noli Anayan, kag-request lang La Paloma. Salamat gid. Hello, Bombo Mia, watching live with you. Request please, Obladi Oblada. Thank you, Bombo Mia. Halin kay Joey, Sarge Amodente. Summer pa dito ngayon, Bombo Mia, pero mabugnaw pag-abot sa hapon hasta kaagahon. Halin kay Randy. Si Sir Niguro ang sa Melbourne, Australia, no? Summer, te, ano ayhan ang sitwasyon kung summer dito ya sa Australia, kay diri sa Pilipinas, ya wala tatang aton parik-parik sa bye-bye. Bombo Step, ang sunod gali naton palihog ko bid, there's a kind of hush. Good PM, Bombo Mia May listening right now while eating our lunch here in Victoria City. Plus, please greet Nelly Pilayo and the Baños family. Salamat nga madamo halin kay Rene Brinques. Ano, maayo lang da nga pagpanyaga sa mga kabombo nato na samtang nagapamati sang bombo ay sang gitara sa bombo rather, no? Kanami lang sang ilakaon. Happy Sunday, Idol Bombo Mia, and sa mga listeners patamyaw akong parents sa Barangay Concepcion, Talisay, si Mama Lydia and Papa Gario Licuan, also sa brother ko Dodong Licuan sa Tinihaban 1, Barangay San Jose, Ibi, Magalona, nga tune in man subong. Hello, maayong hapon sa inyo. Halin kay Lee O. Licuan. Bombo Step, ang sunod. There's a kind of hush. Okay, preparado. No? Hari mga kabombo, kag aton nga pamatian.
there is a kind of hush kanami sa nga ambahano, no? Ang sunod naton, Bombo Steph, palihog ko be forever. Forever request man sa isa naton ka-avid listener diri sa Gitara sa Bombo. Balik kita no sa aton nga greeting sa Good PM Bombo Mia, tamyaw ko lang ang mga batang yagit. Popot, Janjan, Oni, kag Banban, lihog patukar sang kasi bata, atubang pitsaro turo-turo sa banwasang San Enrique, halin kay Arnold Zamora. Grabe man yung pangalan sa inyong grupo kay mga batang yagit. Abaw, perte no? Salamat gid, wala ka na utang sa ako, napatukar mo na. Halin kay Ma'am Sonia Duco, grabe, may utang gid ko gali no, nagliligad. Kadamo sang utang ko nga mga sonata nga wala na patukar, no? Pasensyahan nyo lang gitong wala na oras. Tingnan natingwaan man naton nga mapatukar sa oras no nga hasta alas 2 nga patukaranay naton sa mga song request galing kis atuman kadamo. Kag of course mayara man kita sa mga updates nga mga balita. Good PM Bombo Mia, shout out ko lang gali ang family Tanalyon sa Barangay Villamonte kag Eroreco Subdivision kag kay Papa Rolando Tanalyon nga nagapamati subong kag request lang ko it's a beautiful Sunday. Always kami gapamati di sa Barangay Canladog, Murcia. Halin kay Linlin Macarayo Tanalyon. Hello, maayong hapon sa inyo. Kanami no, it's a beautiful Sunday. Kabay pa nga mangin beautiful Sunday inya. Bombo Mia, pa-request please, happy Sunday. Salamat gid. Super fan mo si Mamang Lydia, kagwapa gid si mo hambalya halin. Kylie o Likwan ba, madamo inyo salamat ma'am ha. Pero tingwaan tani nga ma-play inyong mga song request no. Medyo madamo-damo subong ang aton nga mga song request. Kamusta ka mo mga kabombo? Okay pa? Kaya pa? Matukudan pa man ang katayo sang mata. Ang aton nga sunod, forever. Bombo Steph. Kadamo, balas ang kanta nga forever, pero sana all no, my forever. Kadamo sang aton man gali nga mga greetings gali sa Facebook. Ambot wala ko na check yar sa my YouTube. Pero Bombo Mia, patamyaw ko kay Mama Teray kag Papa Jesus Lamayo nga nagahigda pamati sa imo kag especially sa tanan nga listeners sang Bombo Radio Pagritman ko family Batangas kag sa ako ba na nga mapisan. Si Jos Red Redubla watching live from Hacienda Gusa, Barangay Matabang, Talisay City. Lapit lang Halin kay D Redubla. Kadasig lang no sang oras Manugala una na isa na lang gid ka minuto. Alauna na. Kag tubtob kita alas 2 sang hapon. Tingmoan nato no nga maka patukar sa inyo nga mga song request. Kay basi dugay araman si Bombo Gracelyn Lobaton, update naman niya sa Dinagsa or 50th Dinagsa Festival dito sa May Cadiz. Last year nakakadto ko to baw. Doon na ayaw-ayawan, gid ko paligo sang pinta. So yan ko kay nila, kayang nila hambal, do wala ako naglamhitanay, kundi nagpaligo, gid ko ya sang pinta. Ambot mo niya nga, amo mo tayo nadangtan ako niya man. Pero kasadya, no? Ari, ready na ko no mga kabombo ang forever. Ari kag aton nga pamatian.
Ambahanon nga may tigulo forever. Ang sunod nato na Bombo Mike, kasi Bombo Mike naman ang aton kaupod sa bungo. I miss you so. Para naman aya sa mga kabombo naton nga may mga nahidlawan nga mga loved ones nila, no. Pamati lang ko sa imo, Pretty Mia, through Bombo mobile app. Salamat sa inyo ni Sir Steph. Halin kay Mama Eileen, Dr. Prado. Kanami man wala subong kay even though ang aton nga mga kabombo nga mga OFW wala diya sa Pilipinas, di makapamati sa gihapon. To feeling nila ya every Sunday or every day. Ara lang sa gihapon sa syudad sa Bacolod o kung sa province, no, sa Negros Occidental. Ti mayo man nga naga-improve na ang technology nagiging mostly ang nagaran sa pungsod, hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa iban pagid nga mga lugar. Ti kanami, no, kay may mga na-program sila nga mga applications nga pwede lang nga maka-tune in, pwede lang nga kapamati or pwede ka lang nga makastorya sa imo mga pinalangga even though layo anay kamo. Good PM Pretty Mia, per request naman Hotel California, madamo gid nga salamat. Halin kay Armando Guardiano. Kamusta ka mo da? Okay pa? 5 minutes ang nakaligad sa takta ng alauna. Ready na ang I miss you so. Perte kadasig kay Bombo Mike, no? Ari mga kabombo kag aton nga pamatian. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo, I miss you so. Ang sunod nato na Desert Moon. Mga kabombo, no? So standby lang ato nini nga pamatian pagkatapos gid lamang sa mga importante nga mga pahanumdom. Standby.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad Minutos ang nakaligad sa takna nga alauna sang hapon. Kamusta kamo dira mga kabombo? No? Balik kita sa aton nga patuntunan na gitara sa bombo. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Anisita Gamboa kay napatukar ko kuno ang iya nga song request. So you're welcome Ma'am Anisita no. So ginatinguan naton nga patukar of course ang inyong mga ginapang request sa diri sa gitara sa bombo kag halin kay Sir Emilio Segumpan. Good afternoon, Bombo Mia. Please greet ako Mrs. Nenita. Bata ko nga si Jenny dira sa Victorias. Likewise sa akon mga kumare Gloria kag kumpare Bert Bitar. Lihog patukar, I only live to love you. Thanks, Bombo Mia May. Hello, mayang hapon sa inyo. Kanami isang imo request, I only live to love you. Wow, kanami, no? Pero, antes na, kadamo pa sang mga song request halin sa aton mga kabombo. Ang sunod is Desert Moon of Bombo Mike. Okay, ready na ko ng mga kabombo. Ari kag aton nga pamatian.
Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo, Desert Moon. Ang sunod naton, Bombo Mike nga request, Ikaw ang ligaya ko. Bombo Mia, request ko bakya ni Neneng kag Inday ng buhay ko. Salamat gid, halin kay Sol Galvez. Kag mayong hapon mga kabombo, ginatamyaw ko ang akon pamilya Florendo sa Banwasang San Dionisio. Halin kay Lauren Florendo. Hello, maayong hapon sa inyo dira sa Maya Banwasang San Dionisio. Hello man gali no? Sa kay Tita Feli Hinoblaza, upo dia si Gio Hinoblaza. Thank you so much sa pag-atipan. Mayang hapon, kamusta kamuda? Tani okay lang kamuda no? Kag of course, ang mga kabombo naton doon naglinong. Kag kabay pa nga ang mga kabombo naton nga nagabiyahe kung sa diin man pakadto, kabay pa nga mga halong no? Ang mga ga-drive bala, ti dapat ara gid sa kondisyon ang kaugalingon. Kag of course ang sarakyan daw may ara kuno sang gamay nga pagdabo-dabo, ti may galom no didto man sa Cadiz kay na may ara man kuno sang galom suno kay Bombo Gracelyn. Pag-update naton kay gina siya ti kabay pa nga hindi lang gid magtudo ang ulan baw, kay may pinta nga daan sila ti pagpuli na nila kung gainulan na ti sa jagit. Pero last year actually nag-inulan gito ya. Ti imagine ang imo nga itsura no. Puno ako sang pinta ang akon buhok, wala gid kaluwas. Gaskwila ko last year ang akon nga buhok may mga pinta sa gihapon balanon gid nga halin ko sa Cadiz. Salamat gid Pretty Mia kag Sir Mike sa pag-play sa akon nga request. Halin kay Ma'am Maylene Dr. Prado. Thank you man ma'am no, kay ara pa kamo sa gihapon nagpamati sa gitara sa bombo. Okay na? Bombo Mike, ang ikaw ang ligaya ko, ari kag aton nga pamatian.
ambahanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. Baw daw ka nami lang gid no, kung ako lang yang ligaya mo. Pati. Mga kabombo, ang sunod naton nga ambahanon or song request, Inday ng buhay ko. Bombo Mike, if mayara tada sa ato mga gitarista, no? Special thanks man sa ila, of course. Sa ila nga skills kag talents nga share para makapamati ang aton mga kabombos ang ambahanon paagiya sa gitara kay of course makapamati man ta music sa karon pero kalabanan niya may mga drums kay may mga iban pagid nga mga instruments ti kung gitara ya ti daw talagsa lang gid. Kadamo pa sang aton nga song request no may arap pa na ta sa ika-10 actually nga song request ti pila na ay ano na oras subong 33 minutes ang nakaligad sa takna nga alauna. Te, hasta lang talas dos. Tinguan nato no nga ma-play ang iban pagid nga mga song request. Inday ng buhay ko, preparado na ri kag aton nga pamatian. Inday ng buhay ko. Wow, grabe nga mga titles ng kanta. May ara man ni Guro, tuto ng buhay ko. May ara gani Inday. Ang sunod naton nga song request, Bombo Mike, TL ako sa'yo, palihog ko be. TL ako sa'yo. Kang sunod sina, one-way ticket. Ang TL ako sa'yo, dumduman ko ni isang gamay ko kay kakabati ako na si mama nga nagakanta, no? Ambot, pero ang TL siguro, confirm ni no nga true love. True love ako sa iyo. Do ka laway man. Sang true love ako sa iyo, pero feeling ko lang ha TL true love. Okay na? Okay, ari na. TL ako sa iyo, ari kagaton nga pamatian.
L ako sa'yo. Ang sunod nato, no, Bombo Mike, one-way ticket. Wow, mga kabombo nato, no, tulugan na. Lapit na lang, no, mag-alas 2, ti kung bugnaw ya sa inyo nga lugar, ti ang iba niya nato nga mga kabombo, tulugan na. Ang iba naman niya, ti sige, sa gihapon, ang panyaga or ang iba niya, pamahaw na gani. As of 1:40 sang hapon, alauna 40 sang hapon niya, ang iba niya, pamahaw na. Pero ang iba niya, wala pa kapanyaga. Ang iba naman niya, nagapanyaga pa lang, no? Te, daw kanami lang kung isaya kung nagalantaw ka lang sa Bombo live, no? Sang mga song request ang aton ng mga kabombo, kadamo. Mayari pa sang gugma sa idalom sang kahoy nga lawaan. Lawaan niya kung lawaan. Hindi ko nikilala ang kahoy, no? Wala pa ko nikakita. Pero may nadumduman ako sa may Don Salvador, may mga pine trees dira kanami gid sang mga pine trees, actually mga amo ni oras or mga alas 3 sa 4 sang hapon kanami dira magtambay kay babugnaw, tas kanami magpicture. Pero ambot subong kay wala na ko kabalik. Ambot kung okay pa na da picturean sa gihapon. Pero feeling ko na okay pa na da sa gihapon, maglagaw-lagaw da aton nga mga kabombo. Okay na, Bombo Mike? One-way ticket, ari kag aton nga pamatian. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo. One-way ticket baw daw kanami mani pamatian sa especially sa mga natuyo naton nga mga kabombo, no, daw ka baskugya pamatian. Ang sunod, Bombo Mike, gugma sa idalom sang kahoy nga lawaan. Base mayara kita da sa aton nga mga gitarista, nga mapisan nga mga gitarista, no, nga naga-share padayon sang ilay nga talento kag skills, no. So, next Sunday, tingwaan ko ang nga makagitara ko, no, diri sa programa naton nga gitara sa Bombo. Kaya actually, kabalo ko magitara, pero hindi kitanto. Pero tingwaan naton, Mayang hapon, Mamiya, pwede ka request Obladi Oblada, watching from Singkang Airport, Bacolod, pa-shout out, Mamiya, halin kay Helen Vidal Belarmino. Hello, mayang hapon sa inyo. Mayari na kita actually na note ko na ding Obladi Oblada. Tingwaan naton, no.
nga mapa-play ang inyong mga song request ni nga hapon. Okay na? Gugma sa idalom sang kahoy nga lawaan. Amuyad to ang ambahanon nga may tigolog gugma sa idalom sang kahoy nga lawan. Ang sunod, Bombo Mike, palihog ko be Blue by You. Good afternoon, Miss Mia, pa-request Europa. Thank you, Ged. Halin kay Joey Perales. Good afternoon, ma. Mayong hapon. Patamyaw sa akon nga amay nga nagapamati gid sa imo kada Domingo. Melvin Tropa. Pa-request na din Baleleng, ma'am. Thank you and more power, Bombo Radyo. Halin kay Leonard Canizares. Na-play na ang Baleleng kay na. Mugid na ang una nga kanta, no? Nga gin-play diri sa gitara sa Bombo. Madamo gid nga salamat sa pagpamati. Kag mayong hapon diri sa inyo. Okay na, Bombo Mike? Blue by You? Okay, ari kag aton nga pamatian.
by You. Kanami, no? Kanami isang rhythm sang kanta. Ang sunod, the Bombo Mic, Cha-Cha on the Rock. Baw ka na mo. Padigay sa mga pahabol nga greetings. Song request. Kagwapa, gali sa imo, Mamiya. Halin kay Helen Vidal Belarmino. Baw, thank you. Good, ma'am, ha? Hindi, dutay lang. Dutay lang. Pati, Mamiya, natukar na gali ang baleleng. Pwede gulong ng palad na lang. Salamat na rin kay Leonard or Sir Leonard Canizares. Sir, actually, una, ginpatukar ang baleleng, tapos ang ikaduha, gulong ng palad about it. Wala mo ginabtan. Pero actually, pwede mo lang abalikan sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Happy Sunday, Bombo Mia. It's always so nice listening to your program, Gitara sa Bombo, our stress reliever every Sunday. As usual, I would like to take this opportunity to greet our beloved Tatay Quintin Sopera Senior, Quintin Sopera Junior, Quintin Sopera III, kag CTI Diding. Wow, grabe ba? Sequelan and Eric, a very warm afternoon. We always enjoy listening to the music you play. Thank you and God bless. Halina manina kay Kinlo Crabasilia Sopera. Kanami, no? May the third, may junior, may senior, kompleto ba? Okay, ang sunod, Cha-Cha on the Rock, ay kagaton nga pumatian.
Cha-Cha on the Rock. Bawdo na pasaburan. Gid niyang Cha-Cha on the Rock, no? Ang last na lang giguro naton, Bombo Mike, amo ini ang Hungarian Sonata. Last na lang, no, nga song request kay ang oras, ho, malapit na lagi alas 2, 3 minutos na lang ang nabilin, no, bago magdangat sa alas 2 sang hapon. At iba matian nato ni ang last naton nga song request, Hungarian Sonata. Madamo gid nga salamat, Miss Mia. Halin kay Sir Elmer Garde. Wow. Welcome and thank you man as well sa pagpamati kag of course padayon nga paglantaw sa Bombo Radio Bacolod nga Facebook, no, live. Good afternoon. Halin kay Joe Art Mandagi Tones. Hello, mayong hapon. Bombo Mike, okay na? Hungarian Sonata. Ang sunod actually, La Paloma, Obladi, Oblada daw, hindi gid makasulod. Kasi bata. It's a beautiful Sunday. Kagkadamo, no? Ari, pamatian naton. Katapusan nga song request, Hungarian Sonata. Hungarian Sonata. So, mulan to no, dito lang gidasta ang aton nga song request. Though may harap ko di utang sa mga kabombo naton. Nga perti pagid kadamo iya nga mga song request. Pero thank you so much gid sa mga kabombo naton nga nagpumati no. Halin alas 12 tub-tub
alas 2 sang hapon sa programa naton nga Gitara sa Bombo. Kita naman kita sa next nga Sunday. Sa mga kabombo naton nga papuli o kun diin man da magkadto ti paghalong gid no. Magasunod na ang programa nga Duralex kaupod nyo si Bombo Faith, no? Maga-standby lang kamo da mga kabombo. Sige pa dayon, sa gihapon sa pagpangalagad sa Gitara sa Bombo, ini si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon Western Visayas, mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, kag bilog nga kalibutan. Welcome sa programa nga Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Ang inyong nga temporary nga makaupod subong nga hapon, si Bombo Glory Faith Alchario. Updin nyo ako subong nga hapon, aton nga istoryahan ang prenuptial agreement. Aton hibaluon, kung ano bala ang prenuptial agreement? Ano ini ka-importante para sa mga tao nga kalaslon? Para sa dugang nga impormasyon, aton makaupod, karon si Attorney Marvin Tanyada, agod nga ipatpat sa aton kung ano ka-importante ang prenuptial agreement kag kung sa diin ini nga layi nga nakasaad diri sa aton sa Pilipinas kag ano ang kaundan sang prenuptial agreement. Kag sa aton dira nga mga tagpalamati kun kamo mayaraman sa mga pamangkot, mahimo gid kamo nga mag-comment sa aton nga comment section dira sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kag aton ni nakuhaan sang dugang nga paathag gikan kay Attorney Tanyada. So ano bala? So, subong nga hapon, ara na sa piyak nga linya ato na makaupod si Attorney Marvin Tanyada para aton nga istoryahan ang prenuptial agreement. So sa piyak nga linya, ato i-welcome si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, maayong hapon, kaupod mo subong si Bombo Glory Faith Alchario. Maayong hapon si mo Bombo Faith. Yes, Attorney, maayong hapon. Palamati sa Bombo Radio. Sa aton dira nga technician on board. Maayong hapon sa inyo tanan, ang inyo abogado sa kangin na Attorney Marvin Tanyada.
anda na magalagad sa inyo, Bombo Faith. Yes, attorney, mayong hapon sa liwat. Salamat sa imong ation nga sa pag-upod sa aton diri. Attorney, aton subong nga istoryahan, ano bala ang prenuptial agreement, attorney? Kag ano ini ka-importante sa mga tawo nga kalaslon, kag ano bala ang kaundan sa ginatawag nga prenuptial agreement? Ang prenuptial agreement, tamo ni siya ngalan, kisay na tawag man ni siya nga antenuptial agreement or marriage settlement. Okay. Ini siya, isa ka kontrata nga gina-execute sang kalaslon, lalaki kag babae. Bago sila kaslon, kung gusto nila yung may sila property regime nila, pag-govern sa ilang ginagrihan, mahimo sila sang kontrata bago sila kaslon. Kagina nga kontrata maging effective upon celebration of their marriage, Bombo Faith. Yes, attorney. So, sa dira nga kontrata, kay diri sa aton sa Pilipinas, Bombo Faith, ang property regime diri nga ginasunod dato ng pinaka-popular, amo ang absolute community property, amo ang conjugal partnership of gain, kag ang absolute separation of property. Kag may mga sa ang aton iyang mga indigenous nga kauturan, may ara sila nga local customs. Kung anong local customs nila, pwede man na nila iya nga ibutang sa kontrata nga mo nila sundon nga mga govern sa ila nga property regime, Bombo Faith. Karon, kung ang ilay ang ang ilay ang intention amo nga ang property regime nga mag-govern sa ilay nga relasyon, property relation, ang absolute separation property. Kay masun na mo na ginahimo sang mga kalaslon nga ang ginahimo nila ang prenuptial agreement nga absolute separation of property, Bombo Faith. Thank you, attorney. So, bali, attorney, lain man niya ang diri sa aton, no? Ang ginasunod bala nga conjugal property. Pero sa akon nga pagkaintindi, ang mga propiedad nimo nga yung single kapabala, attorney, how nga for example, maging baka single ka, maging bakal ka nga duta. Tapos asang nagsulod ka mo sa prenuptial agreement, dito nyo ginbutang ang amo ning propiedad, ang bata mo lang be makapulos, hindi ang imong asawa. So amo man ng isa ka example, attorney, nga pwede ibutang sa prenuptial agreement. Di kan put any provision provided din nga provision hindi contrary to law sa customs, public policy, nga govern diri sa aton na Bombo Faith. Yes. So pag gusto sila, but it is not contrary to law. It is not contrary to customs and usage. It is not contrary to public policy. So, attorney, maghambal ka nga not contrary sa aton nga layi. Ang example sina attorney nga pwede nila mabutang sa prenuptial agreement. Ano abi, attorney? Parehas abi karon may aton kita yang lahi diri sa Pilipinas, ang aton constitution nagadumili sa paghatag sa pagpanagiya sa mga foreigner sang real property diri sa Pilipinas except by succession. Karon hereditary succession now karon kung imo iya nga butang nga ibutang ninyo abi nga isa sang property nyo yatag sa foreigner, that is contrary to law. Okay. So bali, attorney, kung for example, lagi mga papamana is foreigner, pero foreigner siya tuod, pero ang iya nga parents nga Filipina, abi ang iya nga nanay, tapos si nanay niya maginhatag sa nga property sa imo nga pamamana nga ang foreigner siya, kay ti ang iya nga tatay is ang hindi taga diri, taga iban nga pungsod. Ang amo na iya, attorney, pwede yan na nga ibutang nga hindi
nga hindi niya pwede niya mabutang sa prenuptial agreement nga amula na nga property pwede niya na ihatag sa iya nga bata pero hindi sa iya asawa. Again, hindi Attorney si asawa pero yatag sa bata. Bata. Oo. Sige, example, ang example na to, specific example, ang babae, single mom. Yes. Pagkatapos nag-asawa siya. So sa ilang prenuptial agreement, ginbutang niya, ano ang ginbutang sang asawa? Ang may propiedad siya nga ang hereditary attorney nga may ginhatag siya ang iyang parents tapos ang iyang mapamana is foreigner. So ang iyang ginbutang dito sa prenuptial agreement sa nga mo na nga property nga halin sa iyang mga ginikanan hindi pwede mahilabtan sa iyang napamana nga foreigner nga diri na nag-istar sa Pilipinas kay ang ina nga property para lang sa iya bata. Yes, it can be done, no? Kaya man hindi man na iya contrary tuloy nga sa iya nga bata sa iya kabataan. Kung magsigot, pero usually ang opening sa among agreement nagapili sila kung ano ang property regime nga magagovern sa ilang property relation. Magsilin sila, okay, mahimo kita sa prenuptial agreement nga property regime naton is conjugal partnership of gain. Sa conjugal partnership of gain, kung ano ang namando sang lahi sa property regime nga conjugal partnership of gain, amo ina ang sundon Bombo Faith. Okay, attorney. Kaya, say for example, kung mag-asawa ka mo, sa conjugal partnership of gain, ang property iya sa babae pagkasal nila, iya gina sa babae. Okay. Ang property iya sa lalaki, pagkasal nila nga dua, iya ginaigapo sa lalaki, bisa nasaway na sila. Ang fruits lang, o ang bunga, o ang renta sa mga property, amo yung pag-gamito niya sa conjugal partnership of gain. Pero the title of the property remain at the respective spouses. So karon, kung magsiling sila nga conjugal partnership of gain, therefore it follows nga ina nga property pwede niya mahatag sa nga babae sa iya nga anak sa iya nga pagkadalaga bugboy. Okay, sige attorney, thank you. Pero kung attorney silabi nga single parent siya no sang sila nagkilala na isang iyang partner tapos nagkabata sila to sang iyang napamana pwede man na ibutang ni wife nga kung sino man niya ang ila nga mga bata sa iya nga subong nga current partner nga ginpakaslan niya na bala attorney sang naghimo sila sa prenuptial agreement mangin isa sa beneficiary sang iyang nga property. Sa aton diri sa law on succession mayara nga lahi nga nagamando nga ang property sa ginikanan mapanubli ina sa kabataan depende sa modo kung ina nga pa kung ang ginikanan napatay nga mga naghimo sa last will and testament mayara man nga formality siya nga ginamando ang lahi nga pagasundon. Kung ang ginikanan napatay iya nga wala sang last will and testament may araman mga formalities nga ginamando sang lahi nga aton pagasundon. So bisan from my prenuptial agreement kamo as long nga kung it is contrary to what the law mandates then it is not valid. Okay. Say for example kung nagsiling kamo nga ang inyo nga property regime is absolute separation of property. So kung mag-absolute separation of property, then you cannot, ang inyo nga property, kanya-kanya na dira ka mo. Ang inyo lang nga gasto, ina siya, pati daw ninyo prorated. Kag ang ato niya nga kasugoan diri sa Pilipinas, nagasiling, nga ang mag-asawa hindi maka-donate sa
isa kag isa during the existence of marriage sa Bombo Faith. So may mga formalities kita mandated by law nga dapat naton pagasundon. Okay, attorney. So, attorney, since nga amo naman ni aton nga istoryahan ng prenuptial agreement, attorney, paano ni ang process ng prenuptial agreement kinahanglan inibala nga i-register sa local civil registrar kag ang paano siya mahambal, attorney, nga valid ni ang inyo nga gin-agrihan nga duwa antes ka mo ginkasal? Hindi man kaya, say for example, ikaw, dalaga ka pa o may asawa na? Dalaga pa, attorney. O, dalaga ka, okay. So, gusto ka magpakasal, agree ka mo, anay sang imo yung fiancé, kung ano yung inyo nga sundon nga pag-ano ni nga property regime. Now, if you cannot understand, then you go to a lawyer para nga ma-explain sa inyo kung ano ang mga available nga mga property regime nga inyo pagapilian. As I have said earlier, pwede ka mo sa absolute community property, pwede ka mo sa conjugal partnership of gain, or pwede ka mo absolute separation of property, or any property regime nga accordance to the local customs nga gusto ninyo pagkasundon, kung diin ka mo nag-star o kung diin ka mo nag-plano nga mag-star. Amo nang inyo nga pagaymoon. Then, kung naka-agree na ka mo, gadto ka mo sa abogado. Kagang abogado, muna may mo sa inyo nga kwan, nga prenuptial agreement, kay man ina nga prenuptial agreement dapat notaryado siya. So, you need also the assistance of counsel, Bumbuki. Okay, attorney. So, paano, attorney, no, ng 'di ba na ano na siya na form na to, na notaryuhan na to, pero galing there are instances, attorney, nga wala nga kinahanglan gid ni attorney no nga i-register sa local civil registry or hindi man ang aton nga ang ginatawag nga prenuptial agreement. Yes, kung nag-execute ikaw sa prenuptial agreement mo, Buffet, so both parties should adhere and comply with the provisions sa inyong prenuptial agreement. Otherwise, kung ang isa dira iya makakuan, mag-violar, that is an actionable yang violation ang ginhimo sa isa sa mga esposo. What do you mean? Ang prenuptial agreement, you want it to be registered? It should be attached sa inyo nga kwan, marriage contract. Okay. Or sa inyo nga certificate of marriage. Okay. So, attorney, diri bala, may ginambal, di bala, attorney, nga ang prenuptial agreement, kano, attorney, amo na ang mangin safety net ninyo, nga ang safety net ninyo nga mag-asawa in case nga ang inyo nga marriage life hindi mangin successful, attorney. Depende. Magtikadamo mo sa mga nakita naton nga may mga prenuptial agreement ang tino ka-successful man sa ilang pag-inupdanay. Although, ang ilang ginagrihan niya, absolute separation of property. Di ang ni pagtawag, inang prenuptial agreement, it is really indeed a safety net. Kung ang say, for example, ikaw yabi magpakasal ka, damo kaya property, damo ka kwarta. Ang imo yung imo nga para manon niya wala si property. So you have to remember that here in the Philippines, in this jurisdiction, kung ang mag-asawa wala sa prenuptial agreement, automatic ang mga govern sa ilay yung property relation or property regime is absolute community property. Kung ikaw bubupit, tamo ka property, ang imo pa naman wala gidya, he has nothing except the thing hanging between his two legs. Okay. Pagkakasal na ninyo ang imo nga property, tunga na nakamo automatic. Okay. That's why that is a very, very effective safety net sa mga fiancé
nga kalaslon iya nga may property kag ang isaya wala ba Bombo Faith. So okay, attorney. Free, pero attorney, ano na de, ng example, ikaw single ka, nagkuha ka sang insurance abe. Tapos, sangging kasal ka mo, automatically, ang mangin, for example, wala taman ginapangayo, no? Ang worst things happen, mayara natabo sa imo. Ang mangin beneficiary mo, attorney, automatic, amo na nang na imo nga napamana, di ba? Well, ang loan sa insofar as the loan insurance is concerned, Bombo Faith, ang insured iya pag gusto niya kung sino nga giyan mo beneficiary nga gina-prohibir sa lahi. Say for example, ang mga kabit mo ni mga beneficiary hindi na pwede. So, ang kinanglan ang mga beneficiary are those beneficiaries allowed by law. Bata mo, asawa mo, nanay mo, otod mo, pwede na yan mo maibong beneficiary Bombo Faith. Okay, so wala siya. Except sa SSS iya, kay the law requires ng beneficiary na nimo yan, legitimate wife mo kag legitimate children. Okay. So, automatic na yan sa may SSS, if bisan may ginbutang ka dito, attorney nga mangin beneficiary sang imo nga SSS, if in case nga kung ano man matabo sa imo, pag ginkasal ka, automatic, si legitimate wife or si legitimate husband na ang mag-benefit sa imo nga SSS. You have to execute sang E4. I think E4 na ilakan kung may mga changes ba sa imo nga kung may iwan ka. Sa iwan nimo dara nimo ginabutang ang imo nga beneficiary sa imo nga SSS. If anything happens to you. Say for example, dalaga ka, namana ka na. Under the law, ang imo yang beneficiary, your legitimate husband or legitimate spouse and legitimate children. Kinanglan para nga maano ni ma-update ang imo nga records sa SSS kag maka-enjoy man ang imo yang esposo or esposa. You have to update ang imo yang beneficiary sa imo nga SSS benefits sa Bombo Faith. Okay, thank you, attorney. So diri bala attorney, ang sa may balik kita sa may prenuptial agreement. Ang attorney, ang prenuptial agreement pwede ni siya mabakod ini nga basehan, for example, kung may matabo nga annulment. Prenuptial agreement once that it is the marriage is dissolved, then mo ta nakatimik, ang prenuptial agreement will just cease to operate. Okay. So kung nakabutang to ya sa imo nga prenuptial agreement nga ang imo nga husband, kung mag-separate ka mo, ang since nga kalabanan diri sa nahambaman nimo kag gina-attorney nga absolute separation, tama attorney? Absolute separation of property ang kalabanan niya practice dire. So kung ano man yang imo nga propiedad sang ikaw nga dalaga, amo man gyapon ni imo nga propiedad kung ikaw mangin separate kamo nga duha nga mag-asawa. I say for example, you're saying ang inyong sa prenuptial agreement, you agreed nga ang mag-govern sa inyong property regime is absolute separation of property. Yes, attorney. So, wala sa kwan, as if natin insofar as the property is concerned, nadalaga pagkagyapon despite the fact na you are married. Kaya ang imo nga estate will not go to your husband, but it will go to your children. Okay. So, attorney, ano niya nga, sang ulan ni attorney nag-umpisagid sang nga gina-practice nga ang conjugal property bala attorney. Dugay na ni attorney no nga ang imo nga gina-practice sa mag-asawa is ang conjugal property, like kung ano ang property nga nabakal niyo within the marriage, amo man na ang maging property sang isa kag isa sa inyo
nga mag-asawa, pero may ara attorney no nga instances nga sang dalaga siya may property siya nga naging conjugal property Manila sang sila na ang mag-asawa. Excuse me. Question is, ano ang inyong property regime under the prenuptial agreement, Bumbo Faith? Amo na to attorney inang sa may ano bala attorney ang question ko lang is ang ginakalabanan nga gina-practice di sa aton sa Pilipinas is ang conjugal property. So, di ba ang conjugal property attorney ma-fall siya kung dira na kamo sa marriage na, nakasal na kamo. Kung ano man ang inyong aginbakal nga mga propiedad, conjugal property yun na within the marriage. Pero may instances attorney nga before kamo nagpakasal, mangin conjugal property nyo man, nga pwede nyo lang na siya nga amo na matabo kay nabutang ninyo sa may prenuptial agreement. Excuse me. Okay, attorney. Ang prenuptial agreement is conjugal partnership of gain. Okay. Okay. Then pagkatapos, ano ang ginbutan nyo sa inyong agreement? What stipulation did you make? Kung ano man ang property sang single pa siya, ma-fall man siya sa conjugal property attorney. Yes, because under the law, under the conjugal partnership of gain, those properties acquired during the marriage will become the property of the will belong to the conjugal partnership. Meaning to say, it is owned by both spouses. Ang wala lang yan sa conjugal partnership of gain, ang imo lang yan nga propriedad siyang pagpamana nimo magapabilin nga maging imo ina siya. Kagariya sang bana mo kung anong property niya before the marriage, maging iya na siya. Okay. Ang bali ang bunga lang, ang renta o kung produce ang amoy nga property, amo ang pag-enjoy sa conjugal partnership of gain. Okay. Pero during the marriage, kung kamo nga duha nakabakal sa property, automatic inyo na nga duha yung nga property. Bisan pa butang mo pa abi kay palangga mo ba na mo, butang mo abi ang ngalan sa property, iyalang ngalan, wala ka, under the law, inyo managyapon nga duha. Okay. Sige, attorney. So, paano biya attorney kung may mga loans ka na before ka mo nagpakasalbe? May mga loans ka na bala attorney, like may mga utang ka na before pa ka mo ginkasal. So bali, pwede mo na siya nga ibutang nga kung sino lang to yung nag-loan, amo lang na ang mabayad bisan ka mo ang kasado. Sa inyo nga prenuptial agreement? Oh yes. Why not? Okay. You can mabutang nyo na sa inyo, you can stipulate sa prenuptial agreement yo. Ngati ang utang mo sa dalaga mo, ikaw na yung mabayad from your own funds. Kag ang ang bana amuman. So say for example, nagbutang ka mo sa inyong prenuptial agreement nga ang imo nga utang sa dalaga ikaw lang mabayad, imo na ya utang. Karon kung ginsukot ikaw sang ginutangan mo, kag wala ka kwarta, ang conjugal partnership property, amo ang mabayad sa imo nga utang, pwede man na. Okay. Pero ito nga amount nga ginbayad sa imo nga utang mo ina sa conjugal partnership of gain. So kung i-dissolve ng inyo nga marriage, during the liquidation, bayaran mo gid na ang utang mo iya sa conjugal partnership, Bumbo Faith. Okay. So pwede man sige. For this attorney, ang attorney ang ginambal nila balang mayara silang pwede nga mangin co-owner attorney for sa mga
ang ano attorney, for example, ang mag-asawa be nang may mga former sila yang nga mga partners. Dili ang Previous marriage, you say? Oo, may mga previous marriages sila. May previous marriage sila, attorney. Ti paano na attorney ang ila nga ano man, paano na ang ila nga arrangement be kay let's say butang na annulled ng ila to nga kasal sa previous marriage nila. Ang 'di ba may mga properties na attorney nga ang sila dito sa previous nila nga marriage. Ano na matabo attorney man kung for example be ang na-consider na to nga conjugal sa piyak nga property pero ang kung panumdumon siya gid na ang nagapanag-iya ang imo nga ang isa sa inyo be. Ang audio medyo daw nagkuhan siya. Daw wala sa nag-sunod. Daw may interference. Pwede mo ma-repeat ang imo nga question liwat. Ang kuhan mo nga nun ang preliminary mo statement kagang imo nga question. Could you kindly repeat? Yes, attorney. May ibutata attorney amo ni naman niya ang case. May previous marriage ang previously nakasal ang imo nga pakaslan subong. Pero ang iya nga may mga kabataan siya didto. May previous marriage. Oo, may previous marriage siya. Okay. May mga kabataan siya. Okay. Tapos ang property niya didto i-inherit sa mga attorney. May interference wala may nagakwan nagano ni. May interference, may naga-impede sa imo nga audio, hindi ka sulod. But nevertheless, daw ma-idea ko, siya ang imo nga pamanon, may previous marriage, tapos may kabataan siya. Under the law, ang iya nga property na iya sa previous, dira na yung makadto sa iya nga kabataan na Bombo Faith. Okay. So, ang mangin bata niya sa attorney sa imo nabi nga kamo na maging kasal na kamo na may bata na kamo ang imo nga mga ikaw bi nga bata may ara man nga right sa property sa imo nga amay sa imo nga mga step brother and sister. Ang kung kasal ka mo, pag kaanak ka mo, tingin inyo nga property during the marriage mo na yung mapanubli sa inyo nga bata. Kag ang those property acquired by inheritance or donation during the marriage by either spouse, amo na yung ang ma-inherit sa mo yung bata. Okay, sige attorney. So, attorney, diri sa aton sa may Pilipinas, madamo na ni naga-practice ang ginatawag nga prenuptial agreement o kung diri abroad lang ni nila sa abroad ni kalabanan attorney gina-practice. So, hindi man kay man may mga kamo lang sa aton kauturan nga di are not aware nga may prenuptial agreement gali. Okay. Pero may mga kauturan man nga di are aware iya, especially sa kalabanan ang mga nagapay mo sa prenuptial agreement inibla ang gihab children sa previous nila sa previous partner to question mo kay na protection na nila, that's why prepare sila sa prenuptial agreement. So of absolute separation of property para nga ang iya nga property iya sang asawa hindi makuan bala siya. At least ang iya nga bata sa previous hindi ma-jeopardize ang iya nga interest ng bata iya sa previous marriage or sa partner niya during her kung single mom sabi.
So attorney, ang masudod na dire ang natawag nga ano man gid nga protection gid man siya attorney kay gida protect mo man ang rights sang imo nga previous nga mga kabataan attorney. So for this attorney bala no nang ano ang imo nga mensahe o kon ma-advise sa mga plano nga magpakasal abe in the future attorney? Para sa ako, it is always wise nga ikikot ka mo sa prenuptial agreement para both spouses will be aware kung ano ang obligation sa marriage. Kung ano ang ilang kinamatarong, kung ano man iyang obligasyon sa ilang marriage and so far as the property is concerned, and so far as the income is concerned. Kaya kung hindi, kung kaisa mo na, masakit man ang balon, pero in most cases, ang ginawayan sa mag-asawa, kwarta. Yes. No? Except abiya sa panimon, sa pagsilos, ang ginawayan sa mag-asawa, kwarta. So, kung ma-minimize sa pag-away sa mag-asama sa kwarta, mas may prenuptial agreement, kung mag-absolute separation property na lang kamo, para nga, bayranay na lang kamo kung anong gasto, prorated na lang kamo nga duwa. Kaya mo man ang ginamando sang lahi, nga kung absolute separation of property ang property regime, kinanglan nga ang gasto sa sulod balay, prorated lang na siya. Maghambal ka attorney nga prorated sa aton nga limans nga pag-intindi ano na siya attorney? Yes, depende sa inyo nga income. Kung ang income abisag isaya, ang prorated nga ginatawag na siya, nang daw kuan bala na, nang prorata. Ginabayin-bayin, hindi equal. Depende iya sa depende iya sa kapasidad. Say, for example, income sa babae, 100,000. Ang income sa lalaki, 50,000. Karon, ang ilang ang ilang i-prorate mo na siya, 50,000 times 50,000 times 150,000 amo na siya divided by 50 divided by 100,000 divided by 150,000 amo na inyo nga share sa gastos Bombo Faith. Specific example, tikabudlay kay mag-compute kasi mo sinita prorated ining ang iyayang kita sang lalaki 50 mil lang. Ang kita isang babae 100 mil, daw dako ya ang party sang babae nga sa galastohon o kon say for example, ang ato na yang bayad ta sa Sinico. Okay? Bayad sa Sinico abi 10 mil. Okay? 50,000 times 10,000 over 150,000. Amo na da ang kwansa 50,000 times 10,000 nga mo nang gaston ta sa Sinico. Over 150,000 ay siya sa lalaki pila siya sa lalaki. O sa 10 mil, 3 mil, 3,333 lang. Ang iya sang babae sa 10 mil, bali 6,667. Amo na siya. Kung ang sweldo sang maid, abiya 5 mil, iya mo man na siya. Ang pangkuanang iya sang babae is 1,000 pila lang na, 333 divided by 2. Pila na siya? 1,600. Sa 5 mil nga sweldo sang sang inyo nga maid, ang iya sang lalaki 1,666 lang. Ang iya sang babae, bali 3,000, pila na siya?
333.4. Oh. Kaya mo na siya. Magwa na siya nga 5 mil. Okay. So, bale... Ang amo na ang ginagawa nga prorated. Kung dako ang sweldo mo, ni pagtawag, dako man mo balayran. Kung dako ang sweldo mo, dako man balayran mo. Kung may sweldo mo, kamay man balayran mo. So, so amon gid na attorney sa inyong sa marriage life nga sa galastuhan, ang ni attorney amo man nga sa may kalabanan di sa aton, ang gid attorney no ng sa Pilipinas bala kalabanan damo gid sa aton nga housewife. So kung ang gina-practice naton nga prorated, di syempre mas dako pa ganito ang lango-lango laman attorney no nang sa may marriage life kuno kung housewife ka, dako dapat ang isweldo sa imong abana sa imo kay wala ka pahuway. Kag ang mga lalaki kuno nga nagaobra, dapat hindi na nila pag itumboyo ng mga babae nga ay housewife ka lang, diri ka lang sa may balay. Kay kung panumdumon mga attorney sa ginatawag nga labor, mas dako ang ilang bayran. Usually, Bumbo Faith, sa mga instances like those, wala na sila yung mga prenuptial agreement. So, kung wala na sila prenuptial agreement, and then tunga man na sila gyapon niya sa property nila. Say, for example, lalaki lang nagapangita. Ang pobriya nga asawa, ralas na balay, gumantay bata, luto, apang laba. Ang ilang inakita, tunga man na sila gyapon. Okay. Kung i-dissolve ang ilang i-dissolve ang ilang yung marital relationship, tunga na sila sa propriedad nila yung bubukay. Amo na ang lahi diri sa Pilipinas. Kung wala ka mo nga makasal nga duwa, tunga man na kayo gapon ko ownership ang inyo da nga ko ownership ang inyo gapon nga ang inyo nga pag-updanay gina-govern sa ownership Bobo Faith. Meaning to say nga bisan di ka mo kasal, ikaw nga babae, mayara ka gyapon share iya sa ginakita sa lalaki kung kung eventually nga magbulagay ka mga duwa. So, bisan naga-live-in lang ka mo, attorney, amo ni attorney, no, ang mga naga-live-in, ang ginatawag nila nga common law wife or common law husband. Yes, common law wife or common law husband. Okay, so kung... kay inaya, that is only true kung ang lalaki wala siyang asawa. Okay. Kay kung may asawa siya, ang i-legitimate na yung ilang i-legitimate na yung ilang relationship. It's not a common law. So, kung sa amo naman ng case attorney, ang bantog yapon nga legitimate wife, ang may right sa iya nga mga property, bisan tuod nga naga-live-in sila kay wala sila proper separation. Yes, ang share kundi sa pamilya yung mga to. So, okay. So, attorney, sa diri nga salamat gid sa imo nga pagpaathag sa amon kag ang diri nga aton nga nakuha kun ang mga prenuptial agreement diri sa may Pilipinas commonly attorney himo siya kun ang ang mag-partner is my previous marriages, attorney, tama? Actually, if you will observe, mga celebrities natin, they are observing, they are practicing this prenuptial agreement. Parang lesser ang away bala sa property sa uli, Bumbo Faith. Okay. Sige, attorney. So, attorney, thank you, attorney. So, attorney, ang imo na lang mensahe sa aton nga mga tagpalamati. Salamat gid Bumbo Faith. We enjoyed our discussion this afternoon with you, although this is the first time nga nag-tandem kita. Yes, attorney. Madamo nga salamat sa aton nga technician on board. Madamo nga salamat. Yes. Kag sa aton nga mga followers ara sa Facebook, kadamo sa naga-follow sa aton sa Facebook, kag sa aton nga mga listeners sa radio, si Sir Joseph Pacifico, si Sir Joseph Sabido, kag mga Luston family San Enrique, of course, si Sir
Figueroa. Vice Mayorin ko, iara na siya sa inuman kasi Dr. Limpiaco. Then to all the rest, madamag nga salamat. Ang inyong abogado sa kanginan, Atty. Marvin Tanyada Nagasling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Madamo nga salamat sa aton nga abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada. So ang 52 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 2 sang hapon. So gintalakay ni Attorney Tanyada ang about sa prenuptial agreement. So, kabay pa nga kamo may nakuha man, although commonly, wala man gid ni siya na practice gid diri sa Pilipinas, kay sa nahambal kanina Attorney Kaina, hindi man tanan kita nga nagapakasal aware nga mayara nga o kung nakahibalo nga ay nakikinanlan nga may prenuptial agreement, kag base man kung sa aton nga i-observe diri sa aton sa Pilipinas ang kalabanan nga mga practice is ang mga celebrities kung sa diin mayara sila nga mga properties, may mga kalabanan daan sa mga celebrities man dire, mayara nga mga hindi lang isa sila magpakasal, mayara sila nga mga ginapakaslan nga second marriages nila or third naman gani kung kaisa para nga prevent na lang gid o kung mapungga na lang ang mga pag-aawayan sa in the future. So amo na nga nagahimo sila sang prenuptial agreement. So para nga may ginagrihan sila sang iyang current wife nga kung ano man ang mga properties nga pwede lang sa ila nga kung baga hindi nila pag-iawayan kay ang amo na nga property ara na to sa may iyang mga kabataan previously or kung ano man dira nga mga ginagrihan nila both parties. So sa subong mabuya ta danay Michael sang mga importante nga pahanumdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams sang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. 2 minutos ang nabilin antes ang alas 3 ang takna sa hapon. So, panumbalik diri sa aton nga programa ang Doralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. So, ang aton nga ginistoryahan subong nga hapon about sa prenuptial agreement. So, kung ano ni bala ang mga ginatawag nga prenuptial agreement, amo ni ang ginaagrihan sang both parties kung ano lang ang rights, ano ang kinamatarong mo financially, ang responsibilidad, ang boundaries sa tunga sang mga kalaslon. So kung diri sa may Pilipinas sa pag-observe man, hindi man diri commonly gid na practice ang mga common nga mga spouses kay ang kalabanan ni nga naga practice is ang mga celebrities na nahambal naton kaina nga may mga previous marriages to protect man sang ilang mga property nga pag-aawayan sang ila ang mga kabataan or mga asawa in the near future. So wala na kita sang nabilin nga oras. Salamat gid sa nagupod sa aton sa diri nga programa sa Doralex Sedlex kag kita ay naman kita sa dason nga Domingo para sa ini nga programa nga Doralex Sedlex. Agud nga may baluan naman nato ng iban nga mga legalities sa mga topiko nga aton diri nga pag-istoryahan. So ini inyo nga nangin kaupod, Bombo Glory Faith El Shario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna ng alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa atong programa sininga hapon ang Dr. Bombo diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequencies sa inyong mga radyo. Subong nga adlaw Domingo, Petsa 28 sa bulan sa Enero, tuig 2024. Ang sininga hapon ang inyong mangin kaupod si Bombo Macy of Famen. Mga kabombo, subong nga hapon ang aton nga topiko amo na hanungod sa ginatawag nato niya Japanese encephalitis virus. So kung nadumduman ninyo mga kabombo, sang nakaligad lang ginya Domingo no ang aton tuyang topiko about sa ginatawag nato niya chikungunya. So it was about sa lamok nga nagadala sang virus which is ato nagalapta sa gikan sa lamok. Kag hindi niya makalalaton kung ikaw bala nakagat sa iya sa kalamok nga infected, hindi kaya makalaton sa iban, pero ang lamok sadto nga infected ya amo ang makalaton sa iban, especially if nakadtan kanya kag magkagat pagid siya sa iban man niya tao. Pero subong hapon hatagan taman ni sang pagtamod ang ginatawag nato niya Japanese encephalitis virus. Pero ato nini kilalahon kag dugay-dugay mangin kaupod naton si Doc Cesar Yap. So tagaan niya kita sang mas madalo nga pagintindi kag ano ayhan ang ginatawag nato yung Japanese encephalitis virus at the same time. Anong mga ang cause sini, anong ginhalinan sini? Is it also, may kaangay, minisabla sa ginatawag nato niya, nagligad niya, chikungunya, and kano ay ang mga prevention nato niya mahimo para makalikaw kita sini. And also, mga kabombo, hibaloon taman karon kung may-ari na ni Ayhan sang treatment o kung may-ara naman nibala sa ginatawag nato niya vaccine against sa aton sa Japanese encephalitis virus. So, mga kabombo, ang Japanese encephalitis virus o kung ginatawag nato niya JEV, isa ka virus nga related sa dengue nga galapta pamaagi sa lamok. Kung ikaw makagat sang lamok, posible mas manami nga makilala mo kung anong klase nga infection ina ang mayara. Sa because mga kabombo, damo sang klase sang virus or infection nga gikan sa lamok. So kung kabalo kaya kung ano na iyang ginasuprer mo da, mas makabalo ka kung ano ang mahimo mo nga mga treatment. So ang JEV ang nagapanguna nga rason sang viral encephalitis sa pila ka mga pungsod sa Asia sa kapin sa 68,000 clinical cases kada tuig. And also, gali mga kabombo, no, pamangkuton tabi karon dugay-dugay si Doc Cesar Yap about sa ginatawag nato niya encephalitis because gali, kaya ang ining ginatawag nato niya Japanese encephalitis virus, kung makagat kagali mga kabombo sa ining alamok nga may amo ni nga virus, posible nga
makaapekto sa imo nga utok. So paano no? Paano ay hanya kung makagat ka sang lamok, anong ginabi nga klase sang virus ang mayara siya nga makaapekto sa imo nga utok, makaapekto sa imo nga pamatasan, and karon may baluan ta gina dugang gikan kay Doc Cesar Yap. And also sa 24 ka mapungsod sa Southeast Asia kag Western Pacific regions, may yara sang JEV transmission. Kung sa diin masobra sa 3 billion ka mga tao ang may risgo sa ini nga infection. So hindi sa gali lahog-lahog lang mga kabombo. Kay nagalapta sa nga nagalapta, gadako pagid no ang mabiktima sini kay ti ang iya nga pag-transmit is that lamok no, makagat ka sa lamok, de makagat pag ito sa pihak, te galapad ang iya nga ano nga nasakupan iya ang mabiktima. So, reho, ano ayhan, may cure bala o kun wala ang Japanese encephalitis virus. O kun may ara man siguro, no, sa matawag nato niya treatment o kun vaccine. Pero sa siling diyo mga kabombo, may ara sang treatment ko no, nga naga-focus ya sa pagbulig sa pasyente nga mabatuan ang infection. Pero ayhan, may ara gid sang ginatawag nga bulong nga makapabulig lang nga cure gid balahaw para sa Japanese encephalitis virus. So mga kabombo, may ara man sang safe kag effective nga mga vaccines nga available na. So pamangkuton ta karon si Doc Cesar Yap kung matuod gid bala kung may ara na. And also mga kabombo, nung pinakauna nga kaso gali sa Japanese encephalitis viral disease ang nadokumento sa Japan sang 1871, humakol mo na 1871 pa to, pero subong tuig 2024 na ta. Sa 2023 gani may mga kaso na siniayhan pa no. Sa 2024 ti mas mayo yang nga ma-prevent ta nga mangin makabaluta kung ano ang ginhalinan sini, anong mahimo naton kag paano ang treatment. So mga kabombo, yara sa piyak nga linya mangin kaupod naton subong nga hapon si Doc Cesar Yap. Hello Doc, maayong hapon. Yes, may hapon man, bumumesi, may hapon sa tumaplaga di palamati, labin sa doon sa DYWB ang bumbo sa Bacolod City. Kumusta akong sunod bumumesi? Okay, Doc, ang aton niya linya. So, Doc, subo nga hapon, Doc, no, aton storyan. Ano ini, Doc, ang ginatawag naton niya? Japanese encephalitis virus. Pero first, Doc, pwede mo, Doc, ma-explain sa mo na ginatawag bala nga encephalitis? Yes, salamat kid. Masinitang encephalitis, no, encep, no, ang imo na utok, no, amo na siya ang igo, ang nagahubag, no, imo nga brain. Subot silingon, naghubag na siya kay tungod sang mosquito bites nga halin sa Japanese encephalitis nga virus. So, dapat mo sang chikungunya sa gigat to bala, no, galing ang chikungunya sa mga joints sa ilang igo. Kung sa dengue naman niya, sa lamok man na siya, ang platelet naman ay groon mo na nag-hemorrhage, no? Sa Japanese encephalitis naman niya, ang paborito mga katuan sa virus siya, ang utok, bumamais. So, Doc, kung ang sa Japanese encephalitis virus bla, if maapektuhan ang imo nga utok, Doc, ano ayhan ang mangin ang mangin resulta bala sa biktima? Yes, so pag naigo ang utok nimo, pilayo lang, no? Maghubagan nila siya to kalabanan sa sila disoriented, no? Butilingon, hindi sa kabalo kung din sila nga lugar, hindi sila kakilala sa ilang tao nga ka-istorya, hindi sa kabalo kung ano na nga oras, doon na confused sila tapos naga-delirious sila, daw gaturong ilang mata, kag naga-convulsion, no? Pag nag-amo na gani na, medyo kaladogan na sa bumumesi. So grabe gali, Doc, no, because sa kagat lang yan sa lamok, it's not lang yung mambal kabi doon nagabatsyag ang imo nga lawas, pero at the same time ang imo mismo nga utok apektado. Hello, Doc. So mga kabombo, no, lato-lato tadanay si Doc Cesar Yap. So silingan ni Doc Cesar Yap ang sa chikungunya. Yes, nabo. Hello, Doc. Sige. So, hello, Doc Cesar Yap. Okay, Doc, ang linya, Doc. Okay. So, ang mga kabombo, no, wait lang gida, dugay-dugayan no nato na linya sa kay Doc Cesar Yap. Pero ang ginhamba ni Doc Cesar Yap, mga kabombo. Yes, magkakwa ng signal ito doon. Data. Sige. Liog ko, sige. Yes, labo mo yung signal. Doc, okay na, Doc. Okay ang sulod. Okay.
So, may problema na dagora sa signal. Wait lang, get. So, kayo, tadadanay. So, ang chikungunya, gali ko ng siling ni Doc Cesar Yap, is that nag-aapekto siya sa joints sang tao. Ito bala siling ta nagligad, bala mga kabombo, nga makagat ka sang lamok, nga muna makakuha kayo sa chikungunya nga virus, ang joints mo yung nag-sakit. Well, sa dengue, ang imo nga dugo. Pero, ang sa Japanese encephalitis virus, iniya maka-apekto sa imo nga utok. So, hello, Doc. Okay. So, sila ni Doc Cesar Yap gani, ang Japanese encephalitis virus, kung case ako yun, mapektuhan mo, duga ka confused ka, wala ka kabalo sino ginastorya mo, wala ka kabalo ano na da nga oras. So, grabe mga kabombo. Lamok lang na ang nagkagat mo, pero apektado ang imo nga utok. So, ready na Yes, no? Ito. Hello, Doc? Yeah. Okay. So, Kung ang ego ito dito tuod sa imo nga Sige. So, tawagan ito na garo si Doc sa iya nga number. So, mga kabombo, no, baliktad di danay. So, Japanese encephalitis virus. Dugay-dugay naman na si Doc Cesar Yap. So, ano ay no, ang mga symptoms sinibala nga makita mo. So, mayari diri kalabanan dili sa JV infections, mild lang man ko, no, kay tido ka angay lang nga mayara kas sang hilanat, sakit sang ulo, wala magid kuno sinigid nga do mga apparent di ba lang nga mga symptoms. Pero, mayara sa gali approximately no 1 in 250 infections nagaresulta sa severe clinical illness. Te humakon mo na abi mo da hilanat lang, abi mo da sakit lang sang ulo, pero severe clinical illness na gali kong kisay na mga kabombo. So maghalong gid. Of course no, mayara man sang naka-survive 20% to 30% naga-suffer gyapon sang permanent intellectual behavior nga kay amo to gani siling takagina kung makadtan ka sang lamok nga may Japanese encephalitis virus, apektado ang imo nga utok. So, posible gani mga kabombo naman suffer kagidya sa behavioral or neurological sequelae such as paralysis. So, mayara man sang seizures kag may inability to speak. Delikado gali mga kabombo. So, ang Japanese encephalitis virus, paano ni siya ayhan matransmit? So, sa 24 no, ka mga countries sa WHO, Southeast Asia, kag Western Pacific regions, mayara na ya sang JAV transmission. Kag ini ginalakipan sang masobra sa 3 bilyones ka mga tao, damo-damo ang mangin risgo sa ginatawag naton nga JAV. Ang JAV mga kabombo, makalalaton sa tao kung sila ginkagat sang infected nga lamok. Kung ang tao naman nga infected, hindi siniya mahimo nga ma-infect ang lamok kay ang virus naga-exist ya sa transmission cycle sa tunga sang lamok. Miyari di gali mga kabombo sa baboy pagid kuno kag kung kisa sa mga pispis baba mako to tabi karon dugay-dugay si Doc Cesar Yap. Hello Doc. Yes, may take kung sa Doc. Okay na Doc. So baliktad na kagina Doc. So amo to gani sini mo Doc no, ang JAV gali kung makadtan kasi ni nang ang ano niya makaapekto ini sa imo nga utok, nagahubag ang imo nga utok, dudin ka confused ka, wala ka kabalo sino ginastorya mo, way ka nakabalo na da kung ano na da nga oras or kung diin ka. So Doc, when it comes to this, paano no? Can you explain to us ano gid ang ginatawag nato niya Japanese encephalitis virus? Yes. Isa sa kabalatian sa tawag natin infection, virus na ito ng ginagalang sila, pag ang tagaw, nagkakilala na tingin labok, no? Para nga makatupa sa tabo. Pasugin na sa kapatid, ang dengue, lamok pa niya siya, Aedes aegypti. Ang chikungunya, lamok pa sa ginalinan sila ang ginagalang sa virus, chikungunya, no? Aedes lang siya kasabutikot. Pero ang Japanese encephalitis nga lamok, ang koko, no? Kinakaw na ng Pudex sa lamok, no? Nga posible na iyang makakagat, no? Sa tao, at pag naikot ka yung tao mo sa opisyomas. Pero ang medyo yung kalahin na yung Japanese encephalitis, no? Mumumiti is that, kalaban dyan, sapat ni sila yan, no? Pag ini sapat hindi nga inaikot lang yung naputo, pinapwede nga may Japanese encephalitis virus, ang mga birds, no? Mga fish,
Tapos, malasgas sila matuyok nila ang virus ang Japan encephalitis virus sa Philippines, tututo nila ang baboy, no? Tututo nila ang baboy. So, nagapon, no? Daw, igo pa siya gapon sa baboy. Karon kapis nasa timingan na niya, makaputot ang lamok sa tao, pag-igo ng tao sa makaputot ng virus, kaya mo nangyari na niya Japan encephalitis virus sa dayon immunity. So, Doc, bali ng naghalin man ni siya sa iban niya nga sapat nga makadtan sang lamok? Yes, no, kaglaban siya sa fish at sa baboy. So, nga kung lapit dito sa pigiri, may santa ba siya ang tao madalakta. Or kalabasa sa mga no? Sa mga agricultural land, sabi pa kung sa mga humay bala, sa mga rice land, no? So, kasi kung simputik alani, no, kung managtani na ganit, dahil sa nagawa ang Japan encephalitis virus sa tao nga balatian mo may Paano, Dok, nila makuha sa iba niya sapat, Dok? Is it ang ina nga sapat, may dala na siya nga virus? Yes. So, hindi nga sapat na rin, for example, aking pupot ang lamok, pati nga wala kasing, yung Japan encephalitis virus, ang lamok na, iguto dito ang antispis, no, nga may Japan encephalitis virus, so nakadto na sa lamok, no, sa dakaw. Karon, tututon lang sa lamok naman ang baboy, no, ang baboy nga walang encephalitis nga virus, makatupa sa baboy nga ina, so na-infect ang baboy, nagabulati ang encephalitis. Karon, ay na timing nga, ito karabing ang lamok na nakakutot sa baboy, no, nagkasiya ang virus, napupot yung tao, no, kita ati, no, at mo na rin nakataiko kita. O galing, ang medyo unique niya, kay kung iguon kita, ang Japan encephalitis ng virus, no, hindi masyado kadama ang virus na pinatuto, so hindi na rin makalatong yung tao sa labanan. So, valid, Doc, naghalin ang virus sa isa ka sapat, pagkagat dito siya kalamok, kagang ini nga lamok makakagat sa tao, ang tao ma-infect. Which is, galikid, kung lang tawon mo, Doc, do ka laing kiti, wala ka kabalo, kung diin to sa nga sapat, nga ang lamok ngayon, din to siya bali nagkagat, kung diin niya to nakuha ang ato nga virus. Tama gina na tuos, no? Sa kalabanan sa mga baboy, no? Sa mga pispis, sa kalabanan sa mga kaumahan, no? O sa may mga babuyan, no? So, posible nga po, lapit na sila ng lugar niya siya kawit pa konti kalani, no? Damo pispis wala sa right land, so posible nga pati maglapta ang Japan encephalitis nga virus. So, Doc, ang sa inabalahaw, when it comes naman niya sa ginambal mo nga sa mga kaumahan, sa mga talamnan, is it naman niya because may through irrigation da bibutangta? Through kamagyan, government? When it comes naman ni Doc, kay tisilim mo nang mayara sa naghalin balang virus sa sapat, how about siya, Doc, when it comes sa kaumahan or sa mga ning talamnan, Doc, paano, Doc, nga makakuha dira sang virus ang lamok? Yes, kasi sa banan sa pispis sa baboy, yung mga pispis nito, ginalakas sila karoon ng ang alam yun, may, no, di ba? So, kung nalapit yun na infect ng virus, na Japan encephalitis, no, kang makagat sa lamok, no, takat ito sa lamok ang kagaw, ang dapaw ng virus, kang nakakutot sa tao, ang tao nga nakututan, ituon ng Japan encephalitis virus. Ang masakit lang kali, kasi siyempre, kung matahingan, naman yung dimagat, magbuwa ng sintomas na severe, no, na grabe gid nga virus, kamo na, posible nga magka-komplikasyon. Pero ang pinaka-common sa bilang nga sintomas, no, sa tao, sa Japan encephalitis virus pala, ang pinaka-common yung sintomas ang wala ng sintomas. No? So, ito, bibigyan ko, lanat lang, ilanat ng gabay, wala natin siyang lawas, amuno na pala, ang sakit sa ulo, pero after that, no, wala na niya. Pero ang siguro, kung pailayo na, mga 30% lang galing, sa ibuon, ikaw yasang grabe, no? Sintomas ng Japan encephalitis virus, so magbuhat na yan, mo ito ninapalingan niya, no? Ngayon na, magka-convulsion ikaw, nagapulit sa spirit, ikaw gusto mong imumata, hindi ka na sila sa tao, tapos posible nga kamatayon pumumaisin. So, do ka delikado, Doc, no? Kaya abi mo ning kagat ka lang bala kalamok, dayon amo na inang hilanat lang kag sakit sang ulo, pero Doc, ini maka, nga ma-paralyze ka o kon seizures, be? Yes, tama din, no? Kung ang nakasurvive, nakakawala ng patay sa grabing acute
no, infection ng Japanese encephalitis virus, ang wala na patay na nakasurvive, kalabasa kami alam na nabilin na sintomas, no? So ano yung kalabasan sila, no? The paralyzed, hindi ka lakat, kalabasan sila, hindi ka kampay, nag-apat. So ang iba sila nagkabalik kailangan convulsion, umesting. So, ano na siya, Doc? If amo na balaha, kung nakasurvive sila, kay ibutang tabi doon na paralyze sila, kag doon hindi na sila mayo kaba. Is it, Doc, nga, up until the end, nang ginaya, Doc, ginaya sila? Yeah, dapat na ito their life, dapat na ito. So that's why kita nga, hindi ka malagnan sila umesting. So, kabudlay gali, no, mga kabombo, no, kabate ka mo to, kung makagat ka ni gali sa Japanese encephalitis virus sini, nang posible nga ikaw maparalyze ka, kung makasurvive ikaw, kag maparalyze ka, kag miyari, di sa nakabuta nga, do hindi ka na kuno makahambal. So, hasta sa ulihi, dala-dala mo na ni. Tama, no? Tama na po ba? So that's why nga, prevention, hindi talaga po is the best, no? Para nga, hindi na kita ito, sinigulap yan niya Japanese encephalitis po umesting. So, how about siya, Doc, paano ni sa Doc matransmit? Amo lang gito sa once makadtan ka, kag wala ni siya yan nag-transmit alin sa tao, pakadto sa iba niya tao, kundi sa lamok lang gidya. Yes, tama ka na po ba? No? So that's why nga, importante ka dyan, niya maghalong lang kita, no? Parang hindi kita po yung Japanese encephalitis nga virus po umesting. How about siya, Doc, sa mga bela nato, sa temperature? Yes, kalabanan sila, kung sa Asian country, sabi na kalabanan kita sa Pilipinas, kung hindi rin taga po yung Asian country, so kalabanan sila tuhaw na siya sa timpo nga tingilan, no? Hindi ka ba doon magkita sa labok, no? Na nagpangitlo, no? So that's why sa kalabanan sila, transmission sila kalabanan nag-outbreak is during hybrid test season, no? Na kung mag-ani na ang anay, no? Mumay, no? Ang bukas, no? Magtingala kami na galing at nagdadamo. At labi na subo nga, nag-improve ito na irrigation system, no? Nagdadamo na ito ng produkto sa mumay. So, mas positive nga, nag-expect kita nga positive magdamo naman din Japanese encephalitis nga virus na mumay. So, Doc, how about because sila mo do mas naga-intensify ni sa, especially during harvest season, paano ahead, Doc, no? Hatagan naton bisa manong aton dami mga kauturan dira nga mga once mag-harvest sila, paano sila maghalong? Yes, so the same nga po sa paghalong naton ang chikungunya sa dengue, no? Na pagkontrol sa labok o maiksi, no? So, silingon, hindi mag-social sleep at nung kita permi, palitaw sa labok. Kedua, tingin natin may secretarial kita, paggamit kita mosquitero, no? Kung may screen, wala si hindi mag-soft flowering yung mga tanong, kaya kasalanan mo sa flower garden, no? Hindi ka magpa-perfect mo tumo sa nagkaroon yung bulak, no? Sa labok, no? So, at the same time, kung pwede, pag-soft itong food, no? Ang ato lang mapangita sa umak, pag-addict sa magtanong kita, pananom, o may arig tayo nga putas. So, nga put, no? Sa katot na mataas. May So, about ito ka mga nag-istarya sa lapit dira? Yes. So, sa lapit na ang mga asok, no? Nga sa paginato na putas sa mga ruida, ng mga daan, para hindi pagluparo na ito niya nga team, no? Ay na siya, kung gusto nila, hindi sila pagputangin. Kaya man, posibilidad nga itlugan sa Singapore. Tanang yung mga lata, nga nagsalaya, tanang yung mga paya, nga nagkakaya, tanang yung malasa din mga dahon, may mga kawayan na sila, kung hindi nga ng tubig, na posibilidad itlugan, pangwakon nga siya ng vaccine. So, may ara kita, Doc, sang vaccine? Ang maraming balita, kay ang iba ng mga nagpapatong yung chikungunya, o sa vaccine, no? Ang dengue, may tingkap siya na, no? Ang Japanese encephalitis, may bacteria na bumuhigtig, no? Ang maraming balita, safe na siya, so effective, no? Kung yan yung mga kapuhan, no? Tinidial, si Julia, nakamato na yung Japanese encephalitis, mania virus, bumuhigtig. At, Doc, okay naman sila? Salamat sa Diyos, no? Kahit pa paano, no? At sila daw safe sila yan sa Japanese encephalitis virus, bumuhigtig. Pila na, Doc, ang ilang nga edad, Doc? Yes, no, siguro ang importante sa Department of Health, no? Kasi so ba si President na sa subong ganit, no? Nag-recommend ang
World Health Organization na tanan nga mga lugar nga may endemic, no? Na posible may mga encephalitis, dapat ilapot na sa ato niya na immunization program with history good yun nga pong may kasi nung pero ba ilapot na siya. Kaya nga, dito sa ato sa Western Visayas, I think like, ito yung 5 kita kang kaso, no? Encephalitis. Sa Bacolod, if I remember, last year, mga June, no? 2023, na may pulo dito nga ino-confirm, no? Kung ito yung mga diba, encephalitis virus, wala na pala akong gumutan na siya. So that's why yan ibo ka natin yung mga pinalang kami niya kung saan kung ato sa Biblia na makita ito may dapat na maghalong information community ng Japanese encephalitis virus on top of the chikungunya virus COVID-19. So mayo lagi Dok no, kay ina ba lang butanta kung may confirmed man gid ba lang nga case or wala pa or nakitaan lang bisang symptoms, wala gid sa Doc sila nga balaw nga nag-outbreak gid. Salamat sa Ginoo, no? Pero wala man sa kabalo kasi may tulad ng outbreak pero hindi lang sing grabe gid ang sintomas nga nagatulog ka naging nagatulurong mata, no? Posible ganyan nadamo puro na lasnan pero si amat ang ila the most common gid ang symptoms ang wala symptoms, no? Ilana ta siguro kaniya Japanese encephalitis virus sa gali ato ya may. So kabudlay kay wala pa dan sa siligid nga makita nga symptoms at the same time kung sa ulihin mo na lang ya mabalaan nga mo na nagaling mo nga ginasuprer dira naglapta na ya sa iban. Tama, no? Tama nila patuod. Kaya man si malaki, di ba? Parang nagkumuha ko ng grabe yung sintomas, di ba siya ulit na yung tanan po. Kaya wala niya bulong mo. Wala niya antivirus, no? Like sa mga sulalog, no? May antivirus sa kita. Ikot, no? May virus, may antivirus sa kita. Pero, ini si chikungunya, dengue, encephalitis, wala pa yung specific na antivirus para sila yung dapaw COVID-19. So since wala pa kita sinasang ginatawag wala nga antivirus, so mas maayo gid gali Dok no nang makapabaksin kaya temprano pa. Yes, I agree with you, no? I agree with you. Kaya nga, ang recommendation ng sa mga WHO is that ang pinaka-dapat si gapon yung preventive measure para di maglaptay, no? Pero di pagkali ang pagpatay sa lamok, no? Ang pagpasang ang pinaka-importante niya po ang vaccination niya po niya COVID-19. Pakuuna niya po sa Japanese encephalitis. Yes, Dok, no? So dapat i-prioritize ginagali. Pero Dok, may ara man ay handok no, nga ginahimo nga ipabaksin mo bala ang mga ambutanta, ang mga baboy or ang mga ang mga manok dabe or pispis para once bala makagat man sila bisang lamok, hindi wala sila isang virus. Yes, no, pero may studies sila nimo nga mas pwede pag-apon sa pag-vaccine sa tao kaysa sa pag-vaccine sa baboy para hindi maglapta ang virus nga COVID-19. Yes, Doc. So, mas maayo nga makapabaksin na kay te ara ya do mas makomporme ka ba. Kay te kabudlay daan once ya nga wala kaya kabalo dira kay te wala may makita niya symptoms, pag may ara na nayakag kung makasurvive ka kung kaisa may ara pa sang severe clinical illness. Yes, tama din. Yan, ang pinaka-delikado kung matuunay ko lang yung graphic kayo ng umiko sa imo, kaluluoy ka ron sa yung biktima po may. So, Doc, Doc, kung ma-diagnose balahaw, paano? Yes, salamat sa pamangkot. Kasi nga, kadamo sa nilanat, kadamo sa kisulo, kadamo sa masunaton niya na kaso, iba nga ito tulungan na mata, pero hindi ka po specific kung tuod naman niya nga Japanese encephalitis ito siya. Kung hindi natin niya tuod niya ang dugo o ang cerebrospinal fluid, no? Ano yung cerebrospinal fluid? Ano na siya ang tubig, naghahalid sa utok nato na nagalipot ato ng spinal cord, ato ng katawan, no? So that's why, between ang mawala, ang mga ang specific, ito ya, may di kung tuod niya na Japanese encephalitis na virus umiko sa mga taong hindi nga nagkakondusya. For example, no, wala mo gina kung mapamatundaan nga may antibody ang ilo nga o kung din itong tubig na rin sa utok, no? Ilang IgM na ito, okay? So, between, hindi magkakadugo na ganit, no? At panagpatilit sa IgM, posible nga may encephalitis. Pero, nagabagya po natin yung mga doktor, yung mga expert, na mas maraming diyang hindi diya specimen, hindi diya sa dugo, kundi sa tubig na rin sa utok at ang cerebrospinal fluid. Ngaman, kaya
Pag nagpa-positive ka dira sa tubig galing sa utok sa Japanese encephalitis virus na yung acute nga akari sa subong. Pwede man niya gani iya nga positive sa dugo, no, sa encephalitis na IgM, pero gani iya kagigali ka bakuna, no, sa Japanese encephalitis. Pero kagigali ka una, balatian nga hindi may grabe nga nag-ayo ikaw. So muna tawag ito nga positive, no, sa infection. Pero kung ang specimen niya nga nag-positive sa IgM, halin niya sa tubig galing sa utok, no, amo kinayang minatuloy siya ka may amo na atimpo may acute nga balatian sa Japanese encephalitis nga virus bubomectin. So, kinanlan na nagigit na once pa lang kami mapadiagnose ka na gid para ma-check gid sa. When it comes naman niya dok sa treatment, bala kay ti siling ta wala sa sang sang antivirus da pero may ara kita sang vaccines. When it comes ya kung ikaw bala may amo na be nag-supplier ikaw sa Japanese encephalitis virus, may ang treatment niya ni doc nakabutan di miara kuno nga do ka supportive lang siya kuno para ma-relieve lang ang symptom kag pa-stable lang ang pasyente. Tama kita na po. No? Support, lang siya natuod. Pag siling mo, hindi ka mamalhan, hindi ka ma-dehydrate, inom ka mo tubig, use, no? Para nga hindi ka ma-dehydrate. Kung mahilanat ikaw, inom mo lang para sa hilanat. Pero ang ato niya nga recommendation is para si tamol lang, hindi pwedeng aspirin. Kaya base abin sa Japanese, pwedeng tinggi. So, nga may antahan nga ang platelet mo matupa. So, ang aspirin, delikado sa platelet, bubomectin, no? Supportive in a way nga papawain ng pasyente, hindi na pagpapong aton, patulog kung para sa sakto, makanoon sa damang sustansiyang pagkaon, of course, pinagpatatrigya yapon, anak na kay layo lang. Inigo ka na karoon ng grabe, natulurong yung mga mata, no, nga dahil naman sa silatulaan ng paginawa, kasakaga na tupo sa pata, no, i-interpret na ikaw, itapos sa makina, sa depilator para ginamay nga makapiyang-kiyan, nga masipaman niya nga matunaw matong virus, makabato yung mga lawat, no, pag maumpawan ng sa pumuwete. So, Doc, may ari ni sila Doc nga ginahatag Doc nga nga medication balahaw para sa sinik. Kag na Doc, for lifetime na gid na? Wala ito sa mga tagi nga. Ang guro, ang imong nga permanente na gid nga nagabalik-balik ang imong nga kuyap, no, o convulsion, makatag na ito nga doktor para sinakabagay. So, amo na nga, for life na nag-check mo mga Doc, kung wala taman bala Doc ginapangayo, what if Doc, mayara bisang gintawag naton nga disease outbreak na sang Japanese encephalitis virus, ano ay handok ang mahahatag mo sa mo nga mapahanumdom? Again, white? Kung bala Doc, if ever bala wala taman ginapangayo, pero kung what if may outbreak sa Japanese encephalitis virus, ano ang matag mo sa mo Doc nga mapahanumdom? Yes, so tama ginapilitan. Samtang wala pa matuod, no? Amo nang ang nato dili sa inyo sa Dr. Bobo kay man very proactive kag diyan katam kita no nga muna pa kami ina tanong auto nang daan. So that's why subukan lang nga daan, no? Please stay strong. Kamatagin na diyan sa ligarilyo, no? Forward yung sakto, tulot yung sakto sa different hours, saod yung sustansya, sa sustansya ulang kita. Pero specifically, para sa Japanese encephalitis or any parasian nga rin sa damok, no? Ay kailangan gijaga po niya ang pag-tapna, no? Sa itlugan sa damok. No? Basta niya. So muna, no? May 4S kita, hindi lang sa dengue, kundi pati man sa chikungunya, pati man sa Zika, pati man sa Japanese encephalitis, no? Muna, seek and destroy ang tanan ng mga itlugan sa damok, ng tubig ng mga pasyente. Tapos, seek early consultation, pati pa kung mahilangan sa mga durat at wala siya po, no? And of course, self-protection. Basta gina, long sleeve, medyas, no? Boot, no? Muna. And of course, say yes, no? To paging kung may outbreak. Hindi magbalibat. So, hindi po sa gobyerno na magpaging sa mga lugar. Bumomectin. So, mangkot ko danay Doc. Sino Doc ang mas may mataas nga risgo nga makaangkon sinisang Japanese encephalitis virus? Is it Doc ang mga kabataan or ang mga adults or inabalang may mahina nga immune system? Yes, tama kita. No? Extreme to the extent of the very young and the very old ang inang mga may balatian nga mahina ang ilang system ng palimo, no? Diabetes, may cancer, may high blood, may problems, may emphysema, may asthma,
amo na sila bubo maybe ang medyo delikado nga bahin sa pupuluyo nga pag naigo sang yung encephalitis, posible nga pagdipadula sa buhi bumay. So, kadelikado gali no, especially Dok, mayara man siguro sang cases ngayon na balang pila palambing edad sang bata pero naiguan na ni saya. Yes, posible na siya. No? Kaya posible nga pati wala pa man yung antibody nga nagkatipiya na halit siya na iloy o pati wala siya na pakunahan sa Japanese encephalitis moment. But as a parent, Bidok, bilang isa ka ginikanan, tikay hindi mo man silinggit nga bilog nga oras, maupod mo yung bata mo da sa tupad mo. Hindi sila nga, balaw nga mahatagan mo, sa blasang hugot nga pagbantay. Siyempre, bilang ginikanan, hindi mo gani gusto nga makadta ni nasa lamok ang bata mo. Pero kay tikilan lang, tama na sila nga pagwaon to. Ano ay handok ang mahatag mo sa nga mga sa ginikanan para bisan pa paano bala makabulig nga ngila nga kabataan mapalayo lang. Yes, tama ginabatod no kaya alam naman mo hindi pa pagkuha ng bata kasi pa eskwela, no? Tapos mahampang, no? Iba kaya makahampang sa sunshine, no? Pero ganyan mo na, no? Antes mo pa bata, napagbuhat ko na lang sa skid repellent, na parang papakit sila, parang at least ito paano, ang lamok hindi makapalapit sila bumay. Yes, Doc. So, mayara, galit, no? Mayara na bala sa mga lotions or mga ointments yung ginabutan para, nang per safe ka. Yes, tama din. Pag hindi makapituligar nga, posible nga damo yung lotion mo, kasi mga kanal, no? Nga wala nagkahula, kung wala na sistema, o kanto sa mga rice farms, no? Rice lands, no? Halo, bitla da, ha? Pwede ako matulong ang lugar, nga namitagi niya na pupong itlog, bumay. So, sa siniguro, Dok, nga mga nalangit kami sang mensahe mo. Yes, no, tama mo, Marcy. So, sa liwat doon, nalipay na kong news now na nakapit na sa ato niya nag-develop ang anti-psychotic lawat, nabilis sa Japanese encephalitis, na puputugwit, no, kasi igubo niya ito kung nagigay ni Smana, doon encephalitis naman, gusto na naman ni Bubo Marcy, nag-aanting pagtutok, no, ay yung mga lamok, hindi yung balatian, na halik na lamok. Dengue, Zika, chikungunya, sa Japanese encephalitis. Lamok na matuod, pero pwede yung mga tipong utok. So, sa sila, no, ang mga natatong niyang lawat, ay of course, nangalari Bubo Marcy, ang natong tapos ng diway, WB, ang ubos makagsitin niyo. Then, the success study opinion, which is a very happy dinagyan. The lucky success, and advance, Happy New Year. So maybe we have a very fruitful week ahead of us. Starting tomorrow, Madam Sir Diplomatic, Basta Radio, Bumbo. So mga kabombo, no, madamo gid niya salamat kay Doc Cesar. Nalipat ko birthday gali ni Doc Yap. So happy birthday Doc Cesar Yap. So mga kabombo, amoy ni no ang mga impormasyon ni ginhatag sa ato ni Doc Cesar Yap. So kanami gali no iliwat ko gid nga ipa-dumdum sa inyo nga ang Japanese encephalitis virus mga kabombo. Delikado ni sa when it comes naman niya kay grabe ang epekto sa utok sang tao. Tikay na sang nakaligad yang ginstoriyanta ang chikungunya. So ang chikungunya virus to ya, inabala mas makagat ka sang sang lamok nga infected sang chikungunya virus, nagapalanakit na yang imong mga joints, ang imong nga muscles, lawas. When it comes sa dengue naman niya apektado sina ang imong dugo. Pero ang sa Japanese encephalitis virus, apektado dire ang imo nga utok. Kung kaisa gali mga kabumbo, no, kung ang mga nakasurvive balahaw, makon mo na nakasurvive na sila. Pero nang mayara sila Japon, yes, ang ginasasuprer nga kung kisa pa, na-paralyze, may seizure pa. So kung mapektuhan ang utok nila, kung gaka-confuse sila ko, no, wala sila nakabalo sa ginasturyada nila, sino ang ginatubang nila, wala nakabalo kung ano na nga adlaw subong, wala nakabalo kung ano nga petsa, ano nga oras. So kadelikado, mas nagid kay wala inis sang ginatawag nato niya antivirus. Yes, mayo yang balita is that may vaccine. So gani siling nila no, prevention is better than cure. So kung may vaccine ya, mas mayo nga timplano pa mapavaksin ka na. Kay para kung ano yan, butanta dabi karon may balita na may ang iba dabi nagakitaan na sang sintomas sang Japanese encephalitis virus. Ikaya bisan pa paano makahambal kaya nga may ara kaya sang kakusog bala sa kaugaling mo nga nakapabaksin ka, especially sa mga kabataan dira bala naton, no,
ipabaksin na lang gid sila sang mas temprano. Kag maghalong gid gali mga kabombo kung ikaw nagasagod sang sang baboy, sang manok, kay dira na da nagahalin ang Japanese encephalitis virus. So paano? Silingkina ni Doc Cesar Yap, once gali nga ang ina nga sapat infected, kag ang lamok nakakagat sa iya, kag ang ina nga lamok nagkagat sa imo, ikaw biktima na sang ginatawag nato niya Japanese encephalitis virus. Kag kung biktima ka da, liwat ko naman niya ihambal, delikado ina para sa imo nga utok. So mga kabombo, no, matag kita da na isang gamay lang panumdum pagbalik naton, storyahan naton liwat ang ginatawagan Japanese encephalitis virus, balikan naton ang mga sintomas sini, ang mahimo naton nga prevention kag ang mga treatment. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa